morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kagabay nga pagidait yara sa aton nga tanan, kag magpabilin ini sa aton sa bugos nga adlaw. Yari na kita karon sa ikaduha nga semana sang Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Kag aton man karon ginasaulog ang kapiyastahan ni San Marcos, Ebanghelista. Lakat kamo sa bugos nga kalibutan kag ipahayag ang ebanghelyo sa tanan nga mga tinuga. Alleluia. Mga muyo kita upod kay San Marcos. O Diyos nga maluluyon, imugin padunggan si San Marcos, sang kinpili mo siya sa pagwali sang maayong balita sang kaluwasan. Itugot nga mapuslan namon ang iya pagtulunan, agud ilugod namon sing matutom ang mga sulundan ni Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 16, versikulo 15, tubtob 20. Si Jesus nagsiling sa ila, kadto kamo sa bugos nga kalibutan, kag ipahayag ang Ebanghelyo sa tanan nga mga tinuga. Maluwas ang magtuo kag mabunyagan. Kondenahon ang hindi magtuo. Ini ang mga palatandaan sa mga nagatuo. Tabugo nila ang mga demonyo paagi sa gahungalan. Magahambal sila sa bugos ng mga lingwahe. Pagauyatan nila ang mga manog. Hindi man sila maano kung sila mag-inom sa hilo. Itungtong nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton, kag mag-aayo ini sila. Pagkatapos magpakighambal si Ginoong Hesus sa ila, nagkayab siya sa langit, kag nagpungko sa tuo sang Diyos. Ang mga gintuton-an naglakat kag nagwali sa bisan diin sila magkadto. Kabulig nila ang Ginoo nga nagapamatuod sa ila mensahe, paagi sa mga palatandaan nga nagaupod sini. Mga utod, para sa imo, paano mo mapanaksihan kag ikabuhi ang maayong balita sa imo adlaw-adlaw nga buluhaton? Sa imo relasyon sa isikatawo, sa imo nabanhaw nga Ginoo. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong aton liwat ginaabi-abi si Reverend Father John Klein Maleficiar, sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Sa liwat, Happy Easter kaninyo nga tanan. Salamat sa Dios kay Lunes na. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw, kag ang grasya sang aton Ginoo yara sa inyo. Ano ba lang epektibo nga sari sang pagwali sang maayong balita? Mayara istorya sang isa ka Katoliko nga nagaobra sa isa ka pabrika nga kung sa diin ang iya kaupod tanan mga Muslim. Pero bisan amo ini ang iya sitwasyon, sa gihapon ang Katoliko nga ini, wala ginagakalipat nga magpangadi, antes kag tapos siya magkaon. Wala siya nagakalingkang magpangadi, bisan pa kung kaisa, may mga kaupod ini nga nagasuya sa iya. Nagligad ang mga tinuig. Isa ka Domingo na sorpresa ang Katoliko nga makita ang iya isa ka kaupod sa sagwa sang simbahan sang ila parokya.
Bag-o lang ini sila tapos simba. Bangod kay magkilalahay, naghagaday sila nga duha nga magpamahaw. Samtang nagakaon, ginpamangkot sang Katoliko ang iya kaupod, kun nga nagasimba ini. Nagsabat ang iya kaupod, abyan, samtang kaupod ko ikaw sa pabrika, nanamian kag natingala gid ako sa imo. Nanamian ako kay man wala ka nahuya o kung nahadlok magpangamuyo sa amon atubangan, antis kag pagkatapos mo kaon. Natingala ako sa imo kay man wala ka nagakalingkang sa paghimo sini adlaw-adlaw. Bisan pa nga kung kaisa, may mga nagasuya sa imo. Amo ina nga naghambal ako sa akon kaugalingon nga may ara kamatuuran sa imo pagtuo, tungod kay imo giniini ginakabuhi. Ang imo maayo nga ehemplo ang nagtulod sa akon nga mangin isa man ka Katoliko. Kag malipayon ako subong kay kaupod ko ikaw nga nagasimba sa sini nga simbahan. Mga utod, ang aton Ginoo sa ebanghelyo sa sini nga adlaw naghatag sang misyon sa iya mga gintutunan nga maglakat sa bug-os nga kalibutan kag iwali ang maayong balita sa tanan nga mga tawo. Ang ini nga misyon wala gihapon nagbag-o para sa aton nga mga binunyagan kag sumulunod sang buhi nga Kristo. Isa gihapon kadako nga responsibilidad nga nagakinahanglan sang aton dedikasyon kag tagipusoon kung gusto naton ini tumanon. Modelo naton ang Katoliko sa istorya. Siya nagpamatuod nga bisan sa simple kag ordinaryo naton nga mga hilikoton, pwede naton iwali ang maayong balita. Gani ang indi naton paghuya-huya sa pagpangamuyo, antis kag matapos kita magkaon, ilabi na gid kung nagakaon kita sa karinderya o kung sa restaurant, isa ka epektibo nga pagpalapnag sang aton buhi nga pagtuo. Samtang kita nagapangadi, wala lang kita makahibalo sang ginahimo sang Espiritu Santo sa mga tawo nga makakita sa aton. Saranggid naton matandog ang ila tagipusoon kag huna-huna. Kay man, makagalanyat kung ginahimo naton ang isa ka ordinaryo nga hilikoton nga may paghigugma. Sa subong nga adlaw, aton ginasaulog ang kapiyastahan ni San Marcos, ang isa sa mga nagsulat sang ebanghelyo ni Jesus. Bangod sa pagpanikasog ni San Marcos, kag sa bulig sang Espiritu Santo sa iya, nasulat kag nahibal-an sang madamo nga tawo ang kabuhi sang nabanhaw nga si Jesus, ang bugtong nga anak sang Dios. Ang subong nga kapiyastahan isa man ka pagpanghangkat sa aton nga mga binunyagan. Kabay pa nga magpaambit man kita sang aton ikasarang, agud ibantala ang maayong balita. Kung si San Marcos naggamit sang iya kaalam kag abilidad sa pagsulat, agud mapalapnag ang kabuhi sang aton Ginoong Hesus, ikaw nga nagapamati sa sining programa, ano bala ang pwede mo ipaambit agud magpadayon ang misyon nga ini? Ano bala ang maayo mo nga himuon agud makabatyag sang presensya ni Jesus ang mga tawo sa imo palibot? Ano ang pwede mo nga ihatag agud ang kaayo ni Kristo magaluntad? Pila na lang kaadlaw ang nabilin, magahiwat na naman ang aton pungsod sang national elections. Ang aton pagboto isa man kahalimbawa sang pagwali sang maayong balita ni Kristo. Kung ikaw isa ka politiko kag wala ka nagapamakal sang boto, ginapalapnag mo ang mensahe sang aton Ginoo. Kung ikaw isa ka botante, matuod ka nga sumulunod sang buhi nga Kristo kung hindi mo ibaligya ang imo boto. Tungod nagapati ka nga ini sagrado. Kabay pagid nga ang mga botohon naton nga mga lideres ang aton pungsod may kahadlok sa Dios, mapainubuson nga nagaserbisyo, wala nagabinutig kag wala gid record sang pagpangawat. Mga utod, ginawali naton si Kristo paagi sa paghimo sang ordinaryo nga mga hilikoton nga may paghigugma. Kung mahimo naton ini, sigurado nga mangin instrumento kita sang pagbag-o sang madamo nga mga tawo,
nga wala na nagatuo sa buhi nga Kristo. Amen. Madamo gid nga salamat, Father JK, sa imo reflections nga may dala nga pagpanghangkat sa amon. Agud mapabatsyag manamon sa amon isig katawo ang bugay sang pagabanhaw sang aton Ginoo. Hasta sa madason, Father. Sa mga gusto makigangot sa mga kaparian sang brothers sang Society of St. Paul, ilabi na gid ang aton mga pamatanon nga nagabinag-binag sa pagsunod kay Kristo, paagi sa kabuhi sang pagkapari. Mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. Ukon makigangot sa sining address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 32 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya. Sa Negros Occidental, welcome na sa ato riyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Lunes naman kita sa karon nga adlaw banawapet sa 25 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia updi naman ninyo kami na tubtobal sa isang takna sumungyang aga sa pagdron sa inyo sa pila ka mariga panguna mga mainit nga balita local, national kag international. Subong mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong
man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila-pila ka marigap panguna ang mga balita. Nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day. Nga ato niya nga diskusyonan. Kaya ka marigap panguna nga mga balita ato niya ang paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Lunes. Again, naman yung edisyon sang ato niya nga paratuntunan. Sa mga balita lokal, hibaloon naton sa mga kauturan takag sa ato niya nga mga kabombo, ining pinaka-latest update sa tao naman nga gina-salvage o kung ginpatay dito sa may syudad sang Himamaylan. Kag subong man, no, hibaloon itong pinaka-latest update kay tinakilalaan na ato. And sa mga kauturan takag sa ato niya nga mga kabombo, sino naman tong suspetsado kag subong man sa mga kabombo naton ang vehicular accident kay speaking sang Himamaylan, no, ang vehicular accident duha ang patay samtang 15 naman ang pilason magtapos nga nagluntad ang isa ka self-inflicted nga vehicular accident sa National Highway sang Sitio Dungon, Barangay Talaban, Himamaylan City, Negros Occidental. Kag subong man sa mga kabombo naton sining naghilapit iya mga kabiran nga piniliay, no, ang Bacolod City Police Office nagpasalig nga ti mangin malinongged ang ato niya nga eleksyon driya sa may syudad sa Bacolod. Sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud noon nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga, no, ang COMELEC mayara iya mga kabiran sang mga paniwagyan, no, sa mga pumuluyo sa sining naghilapit iya nga eleksyon. Kag subong man sa mga kabombo naton, no, kay speaking iya sang COMELEC ang investigasyon sa sining town hall presidential kag vice presidential debate tapuson sa subong iya nga semana. Kag sa mga nagapanguna pa nga mga balita, no, ang pila ka mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun at si President Duterte may ara man niya sang panawagan, no, especially na sa problema iya mga kabiran sa tubig, no. Kag subong man sa mga nagapanguna pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan, balita nagikan sa luwasang pungsod. Ang ining kontrobersiya sa absentee voting sa may New Zealand, no, kung sa rin may ginaaligar isa ka nagbotar bala nagboto nga OFW hambal niya wala ang pangalan ni vice or ni presidential candidate Leni Robredo sa balota. So, ano ka matuod ini, no? Abe sa mga OFWs naton sa New Zealand, no, kag karon magapakig-angot kita, no, sa isa sa utod naton dito sa New Zealand sa kay Sir Tide Rogasyon. No, hibadoon naton ang pinaka-latest update, no, kag sa mga balita padugang nagikan sa luwasang pungsod mayara to Pinoy dito sa Oman nga ginaligan, no, na preso, no, sa ibadoon naton. So initanan ang aton iyang tutukan sa aton iyang pagpangalagad. No, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sa subong iyang aga, kamusta kamo dira sa aton iyang mga kabombo? Again, nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa Yudratag sa mga radio dial or nagaupod sa aton iyang mga kabiran sa aton iyang Facebook sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. So, ara na kamo, nagaparisan na kamo, aga pa. Mga utod naton iyang nagaupod man sa aton, pinagi sa YouTube, no? Sa YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Sa maayo lang pag-monitor, kag pamati sa inyo, sa mga kauturan ta, kag sa aton iyang mga kabombo. And sa subong ho, ginatanaw ko lang ang kalendaryo, Bombolito. It's, again, hambal ko na kayo na, petsa 25 kita sa bulan sa April 25, kag kung tanawon mo, para sa aton nga The Vote 2022,
May 9, local and national elections countdown. It's 14 days to go na lang mga kabiran. Kag Mayo 9, no? Nga local kag national election na! Grabe. Krasig lang, no? Kay ti final week na tita subong bulan sang Abril, kumbaga, sa last week na kita, no? And then, pagkasunod nga si Mana, Mayo na kita. So, it's 14 days to go, no? May 9, 2022, national kag local elections na. So, may napilian na kamo nga kandidato. Samtang nagahilapit sa aton all over the world, no? Sa iban man nga bahin iya mga kabiransang kalibutan, na ang mga OFWs nato naga-absentee voting na. No? Te iba may mga ga-celebra, nag-kinasadya. Ang iba nato yung mga utong nila yung mga OFWs, kalabanan dere, they're very vocal. Whom sino ila ginasuportaran nga kandidato. At okay man na. Importante way kamo gilinaway, no? Importante okay na botohon tang nga kandidato, ano? As long as imo man ay diretso. Why man na sa may naga-question sina? As long as inablang boto lang no? Why ka lang yaga pa mo yaya or pang lapak sa imos ning isig ka pareho. Why ginaya sang problema, debla? Sa mga kauturan takag sa aton iya nga mga kabombo. And karon sige lang tadugang ang ining pagpatigayon iya mga kabinansang absentee voting. Pero subong yang aga, tutukan ta na yung sitwasyon naton driya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod, kaya hambal ko na gani, no? Parte man to dito ya sa may sa mga kauturan takag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa sining allegedly ning salvage victim iya mga kabinan, no? Sa mga kauturan ta sa siyudad sang Himamaylan, no? Hibalo naton sino to mo suspitsado kay ti sa mao nakilalaan na ni iya mga kabiran ang biktima. May mga investigasyon pagid ang police station number 3 kay may mga previews pagid siya nga kaso, no? So pinang ginapadalman so karon, no? Ang kisan gakatabo sa aton malas pa lang may mga magkalasapuan sa pila naton kabahin iya sang lugar, let's say this Bacolod or kung sa bahin man iya sang probinsya sa Negros Occidental. So just like kahapon Domingo, mayara naman sini iya mga kabiran sang biktima. Suno naman ang pinakarason diri. May kaangtana naman ini sa mga ginapangatubang niya nga kaso or may kailabtana naman ini sa illegal nga droga. So, amo na ang aton iya nga hibadoon sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero this time, chikeron tabalanay ang aton iya nga sitwasyon subong sa aton iya palibot sa siyudad sa Bacolod subong iya nga aga. Chikeron naton ang una nga hugnat sa balita iya sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Subong iya nga aga hukis may mga times na dito mapakta, no? Kasi tulo ang ato niyang kalibutan, yung sa tiro, okay man, nagatilha man kita, depende sa ato niyang sitwasyon. So para nga mas may giya pagid ka mo sa mga kabombo ta, chikero nato ng ato niyang palibot sa siyudad sa Bacolod, aga pa, no? As early as 3 a.m. ang mga utod naton yung mga street cleaners yati, panilhig na, no? Makita na naton yati sa pila iya kabahin diriya sa aton man sa siyudad sa Bacolod. And of course, sa mga kauturan naton yung mga remedyo general. Aga pa ni nagamalata. Aga pa man nagabulugtaw. So, sa liwata, sa mga kauturan naton dira, no? Medyo nagabulubari utot. Pagkita, basta ganun kaagahon do ka na, may lang niya tulog, no? Nang pagkabot sa kagahon, kaya do ka tugnaw nga daan, no? So, do ka na, may lang niya tulog. Pero tekon may mga obligasyon taaga pa nga kinanglanon tang magmata temprano pa. Hatiway kita choice, mabugtaw ta. Amugin na sa pangabuhi, kinanglan may mga sacrifices kita iyang himuon, debla, sa mga kabombo naton. So, sige, chikero naton unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kaya nato na sitwasyon ta naman sa palibot sa siyudad sang Bacolod, no? Kag sa
una nga hugnat sa mga balita madulong sa aton sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. 43 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga pa kayo pero ang balko na gani kung kinanglan nga magmatake na temprano pa ati amat-amat na dira, no? Amat-amat na panghimo so amat-amat na pugtaw. Okay? Sige, kamusta nga ito niya nga palibot siyudad sa Bacolod sa piyak nga linya. Chikero naton, unang hugnat sa Balita Sang Patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Sorry, no, kita diri no sa may dalanon diri sa syudad sang Bacolod, Bomboan. Makita na diri naton nga madamo na sa mga nagapakagto pakari nga mga salakyan na tricycle diri sa dalanon sa syudad sang Bacolod, Bomboan. Subong nga so far wala kita may mabatsyagan nga pagpanalithi at dumabatsyagan gid naton subong Bomboan aga pa mapaang na no. Tiyo naman ni karon ang mainit naman nga adlaw subong adlaw Bomboan. So pero subong gatilha gid wala galom. Yes, sa Bomboan wala gid sangga kita nga makita nga galom subong nga kaagahon Bomboan o maayo gid ang ato sini nga panyempo subong nga kaagahon Bomboan. Okay. Yes, sa Bomboan ti kagapon Bomboan no. Grabe man niya ang natabo dito sa area sang Himamaylan City. Imagine Bomboan, duwa ang pilason Bomboan. Ako na duwa ang nadulaan isang kabuhi kag ang pilason sa nagdugtad nga aksidente dito sa area sang Himamaylan City Bomboan no. So ti ini grabe man Bomboan ang natabo sa pamilya man no nga nadulaan gid ini sila ya sang duwa ka persona Bomboan. So duwa ang patay no, 15 ang pilason matapos ang nagduntad nga self-inflicted nga vehicular accident sa National Highway sa Sitio Dungon, Barangay Talaban, Himamaylan City, Negros Occidental. So sa suno kay Police Captain Romulo Gipilanggo, Deputy Chief sang Police Station sang Himamaylan City, Bomboan, patay ang isa ka senior citizen nga gikilala kay Edna Tupaz, 61 years old, residente sa Barangay Poblasyon, Himamaylan, kag si Rose Bagyos, 59 years old, residente man sa nasambit nga lugar Bomboan. So ang van nga ginamaneho ni Brian Bagyos nga bata ni Rose Bomboan ang nagikan sa barangay Nabalian kag padulong ini Kuntanig sa Himamaylan City sang nadulaan ini sila sa control Bomboan. So natumba ang van kag nakabunggo ini sa railing sa higad sang dalan. So ang mga pasahero giningagaw ini dala sa ospital kung sa diin dead on arrival gid ang duwa no Bomboan kag ang isa ka senior citizen kag ang iloy sang driver Bomboan. So susubong kagapon Bomboan tinakagwa na ang napulo ka iban pang ara sa o kun na napulo o kun na ang iba nakagwa na ang iban iyara pa sa ospital sa nagluntad nga aksidente Bomboan. Ti kuday gid Bomboan no kung maglakad kita nga dapat siguraduhin nato nga ato nga ginadala nga mga salakyan na tricycle motorsiklo Bomboan dapat siguraduhin gid nato nga okay gid Bomboan no ang ato nga mga ginamaneho nga salakyan Bomboan. So ini nagluntad sa Himamaylan self-inflicted ini Bomboan. Magambal ka Bombo Carla nga self-inflicted why siya sang iban nga nabungguan ti kaugalingon niya lang abi nakabunggo sa ano to railings. Yes Bomboan no. So wala ini siya sang iban nga dadalahi nga salakyan o kung may ula sang salakyan nga nakabunggo sa iya kundi natumba ini ang van kag nakabunggo ya sa railing. Nakabunggo sa railings ti amo nang rason nga natumba siya. So bali natumba natumba ini siya and then padulong ini ako nagbunggo ini sa railings. So natumba na siya nga daan at least nakabunggo sa railings Bomboan. Oo. So nag-impact sa railings ang ining salakyan Bomboan. Anong rason Bombo Carla nga ti syempre nga natumba siya ya? I mean So, nga Bomboan, natumba sa bunggo sa railings? Yes, Bomboan, sa impormasyon naton nga nakuha sa mga kapulisan na nadulaan sang kontrol Mm-hmm. ini nga salakyan. So that's why nga natumba ini siya kag nabunggo ini sa railing sa higad sang dalan Bomboan.
Okay. So, na ano ni siya man, nabalian, ano ni tawag? Ano ni Bombo Carla? So, meaning, it could be nga ang iya nga van, mayara sang nagka-diferensya bala, Bombo Carla? Yes. Amon ang Yes. nadulaan niya sang control, kag natumba? Yes, bomboan. So, amo ni nga tun sini nga ibaloon kung ano gid ang problema sang van bomboan kung ano ni no nagpumba ini kag nagpunggo Grabe, sa no? release bomboan di Oo. base kung may yara sa posibilidad nga base kung ang brake bala sang ini nga van nadulaan ini siya sang brake o kung may yara sang Nagka-diferensya. yes, so may diferensya gid ang van Aha. bomboan. So, it could be, isa dira, basi dasig man ang maneho. Yes, amo pag inaabang mo amo pag inapagalatawon no kung dasigid ang pagmaneho sang salakyan bombo at galing ti amo na bombo ano gid Kung tan-awon siguro mo sa picture, Bombo Carla, ho, doon nagkalagupi-gupi gid siya ya. Grabing impact, ha? Yes. Yes, Mhm. na impact gid bomboan kiti way labot nga natumba na Mhm. nagbunggo pagid sa railings Mhm. bomboan dito pagid siguro pagtumba na nag-impact pagid ya sa railing. So amo ni ang rason kung ti duwagid no ang nadulaan sang kabuhi bomboan ti impact gid ang tumba kag igo sa railing sang van bomboan. Oo, kay ti imaginable yang ati sa 17 sakay, ti duha gid yang nadulaan sang kabuhi, no? Tapos kung tanawon mo, Bombo Carla, sa nauna nga bahin sang van, do nagkalagupi-gupi pagid siya ya. Yes, amo gid gani bomboan no sa lantaw naton ang natam-an gid ang sa may unahan nga parte sang salakyan bomboan no kay ti ang sa likod naggupi-gupi and then ang sa una gid no amo gid ang medyo natam-an ti for sure amo ini ang nagbunggo sa railings bomboan so that's why nga grabe gid ang damage sang nauna nga portion sang salakyan bomboan. Amo gani man. So sa kaangay sini, way man siya binungguan or way siya may nabungguan, ang kaugalingon niya na lang gid niya sang van niya. So, ti amo na amo gid ang ginahambal, Bombo Carla, kay ti dapat extra careful gid, no? Especially sa aton iya nga pagmaneho as much as possible yati kung may ginadalian kita ti nanan panumdumon ta nga basi sa sobra ta kadasig kung anong magkalanabo dira. Amo gid gani bomboan no kag isa pa dapat siguro doon gid naton ang aton sini nga ginamaneho nga mga salakyan nga dapat ang brakes okay gid buan ang kung ano pagid dira ang nangyara sa makina sa salakyan checkeron gid naton ang guma bomboan no tanan nga parts ng salakyan bomboan checkeron gid naton at least kita lakati kung kaisa bomboan ang rason pagid ni nga overload pagid bala ang sasakay amo pagid nga aton sini nga pag So ang van 17 sakay, 17, no? So sa isa ka van ti makaigo ni siya or anong paghimtang amo pagid na, no? So sa kadamuon man blasang tawo sa kapasidad niya kaya do mga among sinaya Bombo Carla, no? Kay bawti ka budlay gid tuod kun disgrasyas dalanon ang ginatawag nga ini. Amo gid gani bomboan no wala ta man na to ginapangayo no nga mayara sang disgrasya pero ang paghalong gid no ara gid dapat bomboan kita tanan nagahalong makita sa aton sini nga pagbiyahe pero dapat dublihon pa gid naton bomboan no kay para at least nga mangin safe ka makalabot kita sa aton sini nga padulungan bomboan ting iban diri bomboan ara pa sa ospital no nagamaayo sila kag ang iban nakagwa na ini sila sa ospital bomboan. Okay. Yes, sa bomboan so diri naman kita no bote aga pa iniya kagapon nasapuan ini nga biktima bomboan so nakilalaan ini no nga bangkay sang lalaki nga nasapuan sa National Highway sa Purokwan, Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan bomboan. Himamaylan sa gihapon. Pero this time ya Bombo Carla, kuha naman niya siya ya. Inablang ginhungod gid niya nga patsyon. Yes, sa bomboan ti ini kinalantaw sa mga kapulisan salvage no kay ti nakagapos ang iya sini nga kamot, ang iya sini nga tiil sang pakitip bomboan at the same time ang iya sini nga ulo gintabunan sang bonnet kag ano pagid sang pakitip din palibutan pagid sang
packing tape bomboan kag mayara iya nga nakabutang sa kilid niya nga placard nga Kap Makoy na sa iyo pala si Bebot Murillo at si Boy Tabang. See you next time by JJ. So amo na ang placard nga nakabutang sa kilid sang o sa uluhan no sang biktima bomboan kag ang biktima nga ni nakaangkon sang multiple gunshot wounds sa iya sini nga ulo bomboan no kag mayara man sa na-recover dito sa crime scene nga ang basiyo na bomboan no sa caliber 45 kag 5.56 mm bomboan. So posible nga amo ni ang gingamit nga armas tuthang sa pagpatay sa biktima bomboan kag ini siya mong kilala kay Levi Ortega nga 36 anyos kag residente ini siya sa Purok Villamar, Barangay Estefania, Bacolod City bomboan. So pila again edad niya, Bombo Carla? 36 years old bomboan. Oo, tiyang pa ino. 36. Yes. Yes bomboan kag mer makita sa information nga nabaton nga gati siya sa area sa Barangay Mandalagan bomboan. Come again, Bombo Carla, gaano siya? Yes, bomboan na may information kita nga nabaton nga taga area ini siya sa Barangay Mandalagan bomboan. So okay. Nasakupan ini siya sa Police Station 3 bomboan. So gincheckyer naton as area sa Police Station 3 kay gincheckyer man naton bomboan no ang area sa Police Station 4 kag ang Barangay Estefania. So sa information naton nga nakuha sa Police Station 4 kay Police Major Richie Gohe bomboan is sa iya ano lang nino confirmation lang niya sa Police Station 4 bomboan. So wala man sa record ini nga biktima sa area sa Police Station 4 at the same time sa Barangay Hall bomboan kamusta man naton ang punong barangay kung mayara sa record ini nga biktima. So wala man bomboan no. So sa area sa Police Station 3 no kay nga mayara sa information nga nabaton nga taga Barangay Mandalagan ini siya sino kay Police Captain Armelino Vargas bomboan. So may-ari ini siya sa kaso before bomboan nga pagbayular no ko na abuso sa mga kababaihan bomboan. So ini bomboan hindi man magtukoy kung ano ni ang living partner o kung ang asawa niya pero mayara sa ginabusuhan. Yes, sa bomboan may kaso ini siya sa Police Station 3 nga violence against women bomboan. So may bawses siya nga kaso. So, amo na ang isa sa mga background niya, Abi. So, it could be, Bombo Carla, sa ining persona nga ni, no, ining 36 anyos, nga gin-salvage, gin-higtan sang, ano ni pagtawag, packing tape, no? Ang bakba, no? Bakba niya ni. Makita na. Ano ning ginhigtan? Bali, Bomboan, gin-tabunan, ini siya na isang bonnet, and then palibutan sa packing tape ang iya sili nga ulo bomboan. So ginbilin siya sa Kilid Highway sa siyudad sang Himamaylan. So kay kung taga diri siya sa ato na confirmed nga taga Barangay Mandalagan diri sa siyudad sang Bacolod. So ginhalid gid siya sa Himamaylan. Gindala. Yes, bomboan diti kalayo iya sang iya sili nga residential ya bomboan no ti nasapuan na lang ini siya sa area sang Himamaylan bomboan di iniga kay siguro bomboan ang area kay tungod nga mayara sang ano ni diri ini siya gintiro bomboan no kay mayara sang na-recover nga o kung mayara sa na-recover nga bala o kung basilyo ang kumpad sa area no caliber 45 kag 5.56 mm bomboan ang na-recover sa crime scene bomboan. So, amo nang ginatanaw dira Bombo Carla nga dira siya gintiro patay. So gindalada siya, gindala dira siya sa area tapos dira man siya mismo ginpatay. Kay kung tan-awon mo ang area Bombo Carla ng ano siya Kilid Highway siya. Pero no, may mga katubuhan. Tapos ang sa atubang niya Bombo Carla ano ni siya patio. Yes, sa bomboan, makita nato na patio ang atubang sili no sa may area sa Barangay Agisan. Kung tingulan taw naton bomboan highway gid ini siya no. Kagalipi agahon posible kagahon ini na bomboan kag wala masyado nga white tawo. Yes, so wala tawo galabay, wala mga open masyado nga nagalabay. Yes, sa bomboan open gid ang area bomboan. So kilid dalan gid siya gintiro kag ginhaliid lang ginwigit.
sakto gina bombo di posibilidad nga kaagahon iniin na himo sa iya kay ti imposible man bomboan nga kung aadawon ginhimo ini sa iya. So may posibilidad nga makita gid kung sino ang may kahimuan sini bomboan kay ti adawon na kaga madamo sa mga salakyan gidira na daga milabay bomboan. So may posibilidad nga dulong pa ili siya yagin na patiro patay sa area bomboan kiti ini nga adalan kadaan pero may ginaagyan sa mga motorista, mga busman bomboan. Okay. Sige, no? So, isa sa mga pag-check sa background niya, kasi syempre, hibaloon tagi ng iyang mga kaso, sumayara siya sa violation against women and children, no? So, sa may vowsy siya nga kaso. So, it could be, pwede man na siya. O ang ibandra, Bombo Carla, gapamangkot, basi may kaangtanan na naman sa illegal nga droga. Yes, amo na gani atong sini nga pagka-confirmahon pagid abang kumasi kumayara sa nga kaangtanan sa illegal nga droga bomba. Susubong hindi pag kita makambal gid bomba kay di pa tayo pa ang investigasyon sa katong sini nga mga kapulisan regarding sa ini nga kaso. Kag sa placard pagid abang so kumpirmahon man na naton kung sino ini ang ginatumod sa nasulat sa placard bomba. Yes, Bambaan. So, mayari kita din, gamay nga konfirmasyon kay Police Captain Armelin Vargas. Bambaan, pamatian nato. Hindi ko naman ma-view dito sa year na siya. Ano ang latest update? So, partner niya nang yakong drive rider, asawa niya, girlfriend niya, religion niya. Ano siya mo ng violence against women? So, station naman. So, Police Station 3, Bombo Carla, no, sa kaya ang confirmation ni Police Colonel Armelin Vargas. So it could be, hambal niya, ang iya naka-encuentro driya, live-in partner sa kaso niya nga ni, no? Live-in partner niya or asawa niya or girlfriend niya. Pero why pa mahibaruan, no? Kay gina-investigate ni karon Bombo Carla, no? Kay damo nga mga gulo ang ginatanaw. Pero isa man gani dira, ining persona, ining 36 anyos nga ini, may kahilabtanan naman or may naka-enkwentro naman. Let's say, may kaangtanan sa illegal nga droga. Doon mo ginang mga pamangkot, dira, Bombo Carla? Yes, sakto gina, Bombo. So, maning ato sini nga pagka chicharot pa sa gyapon sa ato sini nga police station o kung sa Himamalan City Police Station, Bomboan, kung kamusta na ining update, no? Pagka, kung ano di ba lang rason kung agin na tiro patay ini nga biktima, Bomboan. Okay, sige. Anyway, hibaloon lang nato ng dugang nga update kag dugang nga development sina, no? Salamat gid, Bombo Carla. Bombo na mo ng report gikan sa patrol ni Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Grabe, no? Biktima naman sang salvage o kung ginpatay, no, kay sa investigation sa pinakauli, syempre taga-dre siya sa may barangay Madalagan siya sa Bacolod. Di paano nakalaboto siya sa Himamaylan, no? Ti ang isa sa mga ginatanaw, gindalato siya, ginhalid lang gito siya, ginwigit siya sa Himamaylan. Dito man siya ginpatay sa kay nakakita sang posible opportunity, no? Ang ining mga suspetsado nga ini, no? Tapos gintiro kag ginpatay or ginwigit siya dito, no? Grabe, naka bonnet pa, higdan pa sang packing tape. Amo na siya vlog. So, it could be nga ang kaso niya nga na may kahilabdanan or may kaangtanan sa illegal nga droga. Kaya ini kung tanawon naton sa mga previews nga mga kaso, labanan dra, mambal ka naman nga, basta yung mga kahilabdanan na naman sa illegal nga droga, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Anyway, sa mga kabombo naton hibaloon tang dugang nga development. Pero bombolito, pagbalik sa aton nga pagpangaragad, machikyar kita, no, sa aton nga Bombo International Correspondent direkta mismo sa New Zealand. Si Sir Ty Drogasyon, no. Kay mayara dito, may isa sa mga kontrobersiya sa aton nga mga kauturan nga isa ka OFW nagboto. And then, sa iya nga deklarasyon, sa iyaya nga aligasyon, wala ang pangalan ni, wala na include ang pangalan ni Vice President Leni Robredo
sa mga sa official ballot. Amo nang aligasyon niya, ha? So how true is this? Kay tanawon ta dito, si Sir Ty Drogasyon, yara dito mismo sa New Zealand. Mga kauturan ta, makitaan ko lang kag sa mga information naton sa social media. May mga makita naton about yung mga excited ng mga utod naton, yung mga OFWs na nga nagatrabaho dito, tapos iba nakatapos na boto, so iba ginadala sa pagtapos nila boto, ga-TikTok sila, or they are very vocal, sino ang kandidato ilagos na suportahan. Abi, ipang kwanta ni, ipang roll call ta ng mga utod, ta subong nga mga OFWs nga ga-monitor kamo sa aton subong yang aga. Tapos ka na boto, or nakaboto ka na, no? Absentee voting, una nisla kay manti. Ang mga national candidates ng ila pwede botohon. That is why yung mga kandidato, sa luwas ng pungsod, they're trying nga magpangampanya man bla, no? Para sa mga OFWs. So, pagtapos mo boto, anong mga naobserbahan mo, sino abing kandidato, ginasuportahan mo, no? So, sadya man yung mga OFWs mo, no? Mainit man yung mga hitabo subong sa luwas ng pungsod. Antes na ni-roll call ang mga kauturan naton yung mga OFWs dili sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition. Mapos lang gid kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik ta, diskusyonan ta. Ano kamatuod nga ni siya? Wala sang kamatuuran o kung may kamatuuran nga nakakas ang pangalan or wala ang pangalan ni Vice President Leni Robredo sa sining mga kandidato, no, nga sa official ballot sa New Zealand. No, so diskusyonan nato na sa aton lang nga pagpanumbalik kag amo manibala nagkakatabo din sa iban nga bahin sang pungso, sa iban nga bahin sang kaributan, no, no, diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng kida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Del Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kaya para yun ninyo ang kaupod subong iyang aga. Bombo and Sindol Sorilla. Sige, ari na ta. Na mangin kaupod naton this morning ang aton nga Bombo correspondent direkta yung mga kabinan sa New Zealand. Isa sa mga pungsod nga somehow ginatutukan man subong ningin mainit because sa ginaaligar isa ka reklamo no sang isa sa mga OFW dito nga nagbotar no pinaagi iya mga kabiran sa absentee voting. Absentee voting ginapatigayon ini siya mga kabinan no sa let's say syempre ma-advance ni sila ya boto no ginapatigayon no nga danang election sa ila kay tungod nga absentee gani no wala sila diri una best no hindi sila ya available sa adlaw gid ya sang pinilay kumbaga bala kay let's say para sa mga FWs naton no pero mga national candidates na pwede nila nga botohon so since nga mga kinamatarong nilang pagboto yara na sa idalom iya sang aton nga kasuguan nga pwede sila bagak boto. So that is why gina-facilitate sila may absentee voting. Pareho man
mga katapo naton sang kapulisan because nga like diri sa Pilipinas, no? Masisa kaso diri sa Pilipinas or sa mga men in uniform, sa mga katapos sa media, ining mga tawo yang may mga obligasyon kag alang-alang nga makaboto during the election. So gina-facilitate na siya. So isa dira ang may pribilehiyo nga magboto, mga utod nato yung mga FWs nga ato to sa luwasang pungsod. That is why nga ongoing ni siya subong. So kung makita nato ng mga friends naton sa like let's say sa Facebook, mga OFWs ta, na makita mo na dira Hong Kong, New Zealand, sa din man nga bahin sang kalibutan, gasugod na ang absentee voting. Nangin kontrobersyal ini mga kabinan ang New Zealand because mayari ni isa ka reklamo nagikan sa New Zealand nga why kuno nagreklamo siya kaya man niya why kuno ya ang pangalan no sang ni Vice President Leni Robredo nga isa sa mga nagapapili subong sa pagka-presidente sa balota kung sa diin siya magabutar no. So amo nang ginsuguran sina. That is why kita sa dugang nga confirmation, in fact kanami man kay Sir Tide kay nakasecure siya dayon sang balota man. Kag yari diri makita ta ini sa balot nga ni yara man ang pangalan ni Vice President Leni Robredo. Iba doon tabi ang dugang nga detalye sini. Si Sir Tide Drogasyon sa piyak nga linya, chekero naton ang ato niya nga bombo correspondent direkta sa New Zealand. Sir Tide, maayong aga sa imo. May aga bomboan. Yes, no. Pariho kita sir nga aga, no. Pero exactly ano oras dira subong? Subong 9:14 na. 9:14. Yes. 9:14 in the morning. Kamusta ka mo dira? I mean, sitwasyon nyo dira subong, sir. Ara ka sa duty, no? Ari ko sa Port Ma'am Gobra. Kung cleaning ko di ma'am. Alright, sige. So, earlier, nagpakikangot ako sa imo, sir, because gusto namon mahibaluan ano kamatuod ining report, ining ginaaligar, ining reklamo nga sa ongoing nga absentee voting dira sa New Zealand, wala ang pangalan ni Vice President Leni Robredo sa official ballot. But before that, para sa mga kabombo naton, before naton isa-isahon ini Sir Tide, sang saan nagsugod kag until when ang absentee voting dira sa inyo sa New Zealand? Bali nagsugod na sila padala sa postal from March, 10th of March. Okay. 10th of April hasta gid sa 9th of May. All right. So nagsugod na siya sang 10th of April. Nagpadala na sila. So which means most likely kadamaan naman sa mga Filipinos nga hindi pa mga residente dira nag-amat-amat naman boto, Sir Tide. Kay kung pa email ka, ginamail ni because, anong rason, sir? Isa sa rason, ang embassy sa Philippines sa New Zealand, duwa lang, isa sa Wellington, isa sa Auckland. Pero ang Auckland hindi na ko sure kung ga-open pa na siya. Pero ang sure nga ga-open, nga dito kami boto. Renew sa amon mga passport, tanan nga amon nga pepelermahan kung magpuli kami sa Wellington. Gina siya almost 6 hours drive from Naistaran, Subong. Oo. Sir Tide, kung magboto ka, sa imong experience, kung magboto ka, halin sang una, sa embassy gid na siya gali. Amo nang venue. Sa embassy gid if ara ka sa abroad, ho. Yeah. Ikapila mo na siya, sir, nga boto since nga ara ka dira sa sa New Zealand. Nag-abot ko sa 2015, so nag-focus ko siguro sa akong residency. Why ko kabuto sa 2016 kay Duterte, nagkampanya lang. Okay. Pero sa subong, gaulat kami kay almost nakakuha naman namon ng permanent resident and citizenship. Gaulat lang kami Japon kung makabat. Kaya nag-fill up man kami sa embassy namon. Before sang ining nga 2023. Oo, allowed paghapon, sir. Apisar nga permanent resident ka na. Yes, up until siguro nga mag-citizen kami dire. Ang imo sir, process ng imo nga residency hindi pagidya nga resident ka na. Permanent resident na kami. Okay, pero you're still
ang amon passport niya is Philippine passport pa Japon. Alright. So, it could be nga, kung mapadalan ka mo mail, ginahulat nyo na, pwede pa ka mo yung makaboto. Pwede pa. Okay, sige. You, and then, makadto na ta sa point nga, may nagreklamo. Isa sa mga OFW nga, dira subong sa New Zealand, and ginaaligal niya nga wala ang pangalan ni Vice President Leni Robredo sa official ballot nga kung sa diin amo nang ang official ballot amo ning botohan abi no kag amo ning email back ya answera niya no email. Oo. How true is this, Sir Tide? Sa iya to ma'am, hindi man kuya ka confirm and deny sa iya kun motong nabatunan niya kay waay address and waay name sang owner sang absentee voting paper. Ballot. Pero nangayo ko sa ballot. Ang nangayo ko di sa isa gidya ka tumandok naman di sa New Zealand na dugay na di sila almost 30 years. Ang nangayo ko siya sang sample kay ngiyan dugay na nagabot. Yeah. So, ma'am, sige ma'am, picture ibi kag ihatag sa akon. Di ara man ma'am. Ara man. Gin-screenshot mo kag gin-send sa akon. Amo ni siya. Yes, correct. So, pakita tabong mo dito. Ang nagkapanag-iya sini nga balota, sir, ang 30 years na dira sa New Zealand, and then gin-mail ni sa iya, naka-mail back, ginbalik niya na ni. Waya pag in Philippine, ma'am. Why niya? Oo, kay big bakante pa. So, shading ni siya, sir, no? I-shade mo ni siya, no? Kay may circle. Same shade man Japon, guro sa Pilipinas, ma'am. Yes. Correct. So, amo ni siya ang balota nga gin-send kay Sir Tide. Kay Sir Tide, why pa yan nakabaton sang mail, no? Why pa siya nakabaton. So, pakikangot ko sa iya, nagtinguha si Sir Tide nga makakuha or maka-check sa iban kay may mga kaupdanan man sila nga mga OFWs nga ara dira sa New Zealand. So kung makita ninyo sa mga kauturan ta sa number 10 Robredo Leni open parenthesis and D close parenthesis. Pulo sila president. So meaning ara ang pangalan, halin kay Abelia de Guzman, Domagoso, number 4, Gonzales, number 5, Ping Lacson, number 6, mga Dumango Dodato Faisal, number 7, Marcos Bongbong, number 8, Montemayor, Jose Jr., number 9, Pacquiao Manny, number 10, Robredo Leni. This is the official ballot, hambal ni Sir Tide, that has been gin-forward sa iya earlier, and ginsend man sa aton diri sa Bombo Radio. So, ari ha? No. So, klaro man na, Sir Tide, no? Nga ara dira ang iya pangalan. And then, amo na gani, amaboto nyo lang sa national nyo, President, Vice President, and Senator. Sa Vice President, klaro makita, dira siya ang nagapapili, no? Sa Presidente Pulo. And sa Senatoriables, 64. No? Gawa na sa page, ma'am. So, meaning, Sir Tide, anong reaction nyo sang nabatian nyo ni ang aligasyon nga ni kamo ba lang ang mga Filipinos, and I'm sure gasigulanon man kamo, ang iban wala man naka-experience nga wala ang pangalan, o ba si Wanya lang nakitaan nga sa number 10? Sa punta, si si Robredo? Pag-explain to, ma'am, sang nag-expose to, wala man gito kay Vice President ng ngalan. Oo. Ang thing lang kung i-confirm naton is kung makahatag siya sang name and lugar or lugar man lang sang absentee voting, kagdason mahatag ka sa isa ka vlogger. Oo. Or instead mahatag ka sa Philippine Embassy, diretso ka reklamo ka, and at least mapalapta sa tanan, palihog ka mo sang check sang inyo nga balot, dabas gidayaan ta. Correct. Oo, ano mo na. So, mga upod mo. Kay Leni Robredo. Yes. Mga upod mo, nga mga of the OFWs dira, wala kakabati reklamo, aside sining nagtuhaw nga ni, wala kakabati, sir? Yes. Yes, ma'am. Sa kadugay na nanginabot sa mga balota, subong lang na nag-abot. Oo. Kay kung may baluan gani naton, hambal mo yan, Sir Tide, 10th of April, amo na ning sugod sang absentee voting. 10th of April, nag-distribute sila. So, which means, subong, more or less, 2
10th, 1 week, 2 weeks, sobra na Weeks. 2 weeks. Sobra na 2 Oo, weeks. ma'am. So sa sobra 2 weeks may bag-o nga tukaw nga amo sini. So anong hambal dira sang Philippine Embassy? Nagpagwa din sila statement na I think na-send ko man da sa inyo Yes. na gina-remind nila ang tanan ding resident na botante pa sa Pilipinas na maging vigilant kung may makita sila nga may napanas. Never sila nang-mention of any presidential or any politiko. So, kaano man sila, ka-fair man sila. Kung any report gito yun sa Philippine Embassy, hindi na pagpaagi nga ipa-vlog mo pa, ipadalo mo pa sa social media. Pwede mo na marikta to and sila man ma-bring up sa national nga mga stasyon sa Pilipinas. Or if si ambassador, pwede siya karikta sa COMELEC. Ano na di, may sala na di. Oo, okay. Pareho na sa kopya mo, sir. Duwari maning pangalan. It could be, duwa malang na, kung abi, Base pwede na man, misprint man. pwede man niya nga ginhimo-himo, or nga, kung bagabla, balo ka naman subong, no? May mga propaganda, mga amusin na, or, ikadua, tsakto man ang iya nga claim, kay na pwede siya nga, pag-printing, way, nadala, do amusin na. No, pero Yes, ma'am. kung tarawon mo subong, aside from this ang iya nga reklamo, why naman dara kamuya sang reklamo nga nahibatian halin sa mga utod nyo man nga mga kaupdanan nyo man dara Sir Tide nga mga Pinoy. Wala gin ma'am kay makitaan ginanamon sa amon FB page kay ka updated sang ambassador din namon. Sang mga kakalatabo sa mga Filipino nga mga kinahanglan magpasporting. Gabutang na sila schedule sang tananda kundi kay sila na subong ma'am kakadto sa amon. If ever nga gadali ka, kadto ka sa Wellington. Pero kung if ever nga 2 years pa kag ma-expire imo passport, pwede ka makahulat sa mga lugar-lugar nga lapit sa imo or dira gid mismo sa inyo man. Okay. Sir Tide, anong kadamo ang mga Filipinos dira sa New Zealand? Mga OFWs nga nagaboto. Ang gaboto, mamoy ko kabalo. Pero Alright. ang census nila before is 200,000 plus. Damo. So maybe mga 300,000 siguro, including Grabe. students nga nagkaladto din. Yeah. So amo na kadamo ha? Damo man Pinoy sa New Zealand, no? Damo man kamo dira, sir? Gina-invite ko pagit sila kay Kajutay di tao. Oo. Mang po landa sa ano ganito hambal mo, sir? Ano to gani, sir? Sang apple kag Apple? kiwi. Apple kag kiwi, ma'am, kulang gid Kulang, no? Tani may opportunity yung mga national sa ano tabla, no? Tani may opportunity man ng mga Filipinos nga ti kabalota hindi man amo na basta-basta makasulod dira sa New Zealand mo. That is why man. Yes, But anong pulso sa mga ano dira, sir? How subong in fairness, sir, wala sang biases, pero anong pulso gida yahaw sa national candidate sa mga Filipinos kay makita mo na sa FB page ninyo or sa mga kaupdanan mo nga mga Filipinos? Like in Auckland, ang ginpangayuan ko ni sang absentee sang balot. Actually, ano ni sila ya, BBM Sara ni sila ya, ma'am. All right. Ang So, pangayuan mo ni isang balota. Yes, ma'am. Das on the 3 times na sila yan nag-parade sang ilang presidente sa Auckland. Bali init. So nagaan man ko nila t-shirt, nagaan ko nila bowler. Oo. So, bali ano gidya, sir? Ang mga kakamping da, sir, kamusta ya? Miyara man siya, ma'am. Hindi lang gid masyado ka-active siguro kasi sa abroad yan, ma'am, sako man tao obra or if sino lang available weekend, siya lang man makaupod. Or may mga kakamping man, ma'am. Pero do mas Hindi man sila dagon masiro. dagon sang pulahan. Medyo, ma'am, sa census namon Sa mga census. club. Ang mga araya kay Ping Lacson, ang araya kay Moreno, may mga amo naman na, sir? Pacquiao. Duwa lang kurong ginaawayan. Duha. Okay. Oo, kay ang mga OFWs ya do kalabanan do ano kamo do ano ni gani do gapangibabaw gid ning isa ni ka kandidato sa mga OFWs nga amo na, sir, how? What do you think? Siguro lain-lain man, ma'am, nga mga ideas and siguro sila mayara man mga tigulang nga gusto ginila kay na-experience nila na mayong experience before in Marcos time. Mayara man yung mga hubin man nga may mga programa sila nga nabatian nga mayo man sa kakamping. Oo. So
ano lang gid respect the choice of others. Correct. Mo lang gina. Mhm. Kaya at the end of the day, kung sino may distinct na gid man nga presidente sa May 10, ulaton tanan na siya kung Correct. sino gid siya. Oo, hindi Oo. na ta magilinaway. Correct. Sa makitaan gani naton, sir, quiz abala, ang pagkaaktibo ni sa mga utod naton pareho sa inyo, mga OFWs, inabalang, maski ara ka mo sa liwasang pungsod, concern ka mo kung sinong pilion nga presidente, nag-participate gid ka mo, and kanami bala nga indikasyon. Sansa nga do, wala ka na gid dya pakialam, or do wala ka na lang gid dya labot, maski kung ano man ang mga piniliay or pagpatigayan sang eleksyon diri sa Pilipinas, but kanami lang because ka-concern sa inyo, no, naga-participate gid kamo, you are very active maski pa nga wala ang presensya nyo diri sa Pilipinas, Sir Tide. Yes, ma'am. Ang dugo na mo ni ma'am Pilipino gid dya Japon. So whatever happens, mapuli gid kami na dira. May mga parente gid kami may halos damo pag kami parente nga sa Pilipinas. So importante man nga ang future dira. Magmayo man nga hindi na maglala, especially sa drugs, na siyempre expose ang mga kabataan sa gwa. Okay. Oo. Sir, para sa benepisyo, sir, sa mga utod naton nga like hindi pareho sa aton yang dialect, hindi hiligay nun, hindi mga utod ta nga nag-monitor sa aton mga sa Metro Manila, pwede mo matagalog, sir. Ang inibalang punto, sir, nga sa official ballot nga nakuha mo sa halin sa Auckland, sa isa sa mga nagboto, wala ang pangalan ni may pangalan diri si Vice President Leni Robredo, sir. Again. Okay. Yung nakuha ko na sample ballot from an Auckland resident na matagal na dito sa New Zealand, kompleto naman lahat ng pangalan ng presidente and all the candidates. And I think maging vigilant lang tayo sa pagtingin sa mga ballots na ma-receive natin, and if ever na may mga kamalian, pwede tayo magdiretso sa embahada ng Pilipinas, and it's a call away kung dito ka sa abroad, or pwede din sila mag-communicate sa social media ng Embassy of the Philippines sa New Zealand. Okay. All right. With this, Sir Tide Drogasyon, sir, sa atong Bombo International Correspondent, direkta sa New Zealand, thank you so much for your time. God bless. Thank you, ma'am. Halong kami, ma'am. God bless. Yes. Maayong aga. Sige. There you have it. So, yari sa ang nakuha ni Sir Tide nga balota, official ballot, ginamail, no, sa isa sa mga upod niya ning OFW, ginkuha niya ang kopya, kay way pa siya naubutan, no. So, ara ang pangalan, makitaan ta dere, no. Ang pangalan sang ni Vice President Leni Robredo, meaning number 10 siya, sa punta gid siya, kay TR siya, kay tikon sa balota, no, sa inyo nga balot dira, pasunod na siya ang sa apelyido bala. Pasunod na siya from A to Z. Syempre kay letter R siya. Dito siya sa punta, no? Number 10. So amo na sa mga OFWs naton, amo lang gid ila maboto ya sa national nga posisyon, sa national candidates. We have pulo ang ginapilian sa presidente, siyam sa vice presidente, and 64 o kung sa 64 sa senatoriables or sa mga nagapapili sa pagka-senador. So, klaro na siya, ha? And may claim to ya, but hindi, it could be nga basi nga ang pagprinting hindi amo, or it could be man niya abing kung wala man sang kamaturan, duha man lang na bagay mo, bombolito. Basta ya, sa dito, sa iba naton nga mga auton, nga mga OFWs, aside from to, sa tong reklamo, why naman niya sang may nagreklamo? No? Yari na aton mga sister station na mayara kita sa block time program, no, subong sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Grabe, no, nagainit na gid mangin sa luwas sang pungsod to, aktibo ni katama nga danang aton iyang mga mga OFWs. They're very active and mayo nang indikasyon inablang mas maayo gid na iya kumpara sa duway ka malang yamaan kag duway kaya labot, no. Kung may eleksyon man sa Pilipinas or waay, dira nagapakita sa pagka-Pilipino mo gid bala. Kinamatarong tanaya sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo nga magbotar kita, no. It is
our right nga magboto kita. So meaning, no, dapat lang nga ipakita naton ang aton nga pagka-Pilipino nga inabalang mapili gidaya, maboto gidaya. We have to go out and vote. Kaya isa mo ka boto, dako inakatama iyang nga bagay, no? Para nga maka-create some difference no? Kung sino naman ang aton iyang nga ibutang nga presidente, vice-presidente, senador, down to local. So, very, very important iya mga kabiran ang pagboto. As long as, muna nga rin hambal naton, hindi na kita blasagi ilinaway. Nanamian ko to sang quotation bala. Inabalang iya sang COMELEC, no? Nga ginapalabuot sa aton. Kung sino man yang aton kandidato, suportahan ta. Pero, that doesn't mean kung lain ang kandidato sang abyan mo, sang pamilya mo, sa iban to nga miyembro sang imo nga pamilya, awayon mo na siya, kay lain niya kandidato. No? Or buyayawon mo siya, or mangakig kaya sa iya, kay lain ang iya nga kandidato. No? So, hindi na siya. So, meaning to say, ang pagtutuod mo nga pagsuporta, ang matutuod mo yung nga pagsuporta sa mga kauturan ta, ipakita sa pagboto sa kandidato mo nga ginasuportahan. Not nga ipakita mo pinaagi sa pagpinangaway dira, pinagi sa pagpangakig, pagpangyaw-yaw. Hambal gani advisory sang COMELEC, don't let a presidential debate injure great friendships. We all have to live with the decision of the people come May 9, and our bets may lose the election, but we don't have to lose friends because of it. So take extra care in choosing your words when arguing your point with your friends. The candidates that you staunchly defend won't even know you exist. Thank you. Amas ang COMELEC. So meaning to say, okay lang man na nga may ginapasuportahan ka nga kandidato, pero hindi siya pagyaw-yawa, or hindi kaya maghambal nga FO na ta. Anong FO gani? Grabe no sa mga millennial. Friendship over. Hindi po tambalon nga FO na ta, friendship over na ta, kay ako ya kakamping, ikaw ya pulahan, or blue, or puti. No? Yari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. His guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Section 4, Article 7 of the 1986 Constitution provides the President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa Siniga Sadsaran, ginagdulong sa inyo ang the election of a Vice President. 15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungso. The election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alaga. Mayong aga bano ang gamhanan. Mayong aga gid Western Visayas. Kita nagahatag sang katahuran sa tagdumalahan sang Bombo Radio Philippines sa pagdulong sa nga special program sa 4 ka mga pamusod sang Kabisayan na katundan. Live kita karon, makita mabatian sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Salamat gid sa Lady Angkor sa Bombo Reports first portion sa paghatag sa aton sang 15 minutos. Aton tamyaw na mga katoto. Sa karon sa ikaduha nga semana, Lunes nga adlaw daw duhan na gid lamang ka Lunes Toto Gerson kag mag-aabot lagi kita sa D-Day nga aton ginatawag sa Mayo 9. Toto Gerson kanya. Yes, Sir Ginil, no, maayong aga sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, diri sa among sa Bacolod kag Negros Occidental kag subong man sa mga taga Iloilo, no. Kag duha na lang tuod ka Lunes ang nabilin, no. Kag sa kadto na kita sa pagdesisyon
aton rin ginaduso sa inyo ang pagka-vice presidente ni Inday Sara, that is why nga aktibo ang mga ka-toto subong, bisan pang original nga ka-toto, wala naga-absent sa namian man siya guro tamyaw-tamyawon, mantis siya ang pinaka-original nga ka-toto di Samon sa Bacolod, kag masako na ang liyong sang mga karaban ni Inday Sara from Kabangkalan down to Dumaguete, Libot, dire pa norte, amo na subong gina isa-isa na kada banwa, no? Sa bilog nga isla sang Negros daw nag-ayo ang kuan subong ni Katuto Vice Gov Jonathan sa Aklan, daw nagsanag siya, nagklaro ang banks siya, Sir Janelle. Toto Jonathan. Bangis gid niya. Yung kasanag mo na rin nakita ko sa dahi ko, no? At least may sanag, Sir Janelle, no? Toto Janelle. Kay nam daw, puro gid itom gid na makita. Puro bangis na gid. Oy, good morning mga bossing. Good morning sa aton mga pinalangga, ang mga tagparamati, mga taga-subaybay, no? Hindi lang sa Western Visayas, kundi sa bilog nga kalibutan. To na katoto Gerson kay katoto Janelle, because actually kahapon isa naman ka event, no, sa aton nga Vice Presidential Inday Sara, ang aton man nga gin-attendiran bilang isa ka guest speaker na, no. So kung sa basketball pa may last 2 minutes ti subong nga kita, no, sa unang adlaw sang last 2 weeks, no, sa pangaruyag, pangampanya, no, sa aton mga pumuluyo agud nga makuha ang pagsalig, no, sa aton nga mga kandidato, particularly sa pagka-vice presidente. Katoto Janelle, morning. Kag vice gobernador Duterte magbayat sa martilyo kag sa gibel kag magpalagapok na bla sa provincial board. Matuod din na mga kasimanwa kay tiang France, breaking news kay nasing kagahon nga si Emmanuel Macron for the first time in 20 years nga nag-re-elect sila sa isa ka presidente. Napiyadi ang bababayi nga bonggaitan man nga abogada nga si Marine Le Pen, galing far right gibla. Amo nang naguluwa gila mga French men kag French women kay ti daw di sila magtugot bala nga daw maghimo naman sang hindi maayo nga mga pulisiya dito sa France. Pangdiri kita sini mga biyan sa aton sa pungsod Pilipinas ti nag-iisip man kita sang inadlaw. Kay pagkatapos sang France ang Pilipinas sa mga sunod banwang gamhanan ginaliwat nato sa pagsiling diri nga tululupong kita tanan. Kag may mga butang to Toto Gerson kag Toto Jonathan nga hindi mabakal sang kwarta, no? Lakip din ang boto. Kung kita nagatululupong kita isa kita ka boto, kag lakip din of course ang sa likod sining amon pagpanumbalik sa waragwagan. Daw hindi gihapon mapatihan pang matud kag hindi man mabakal sang kwarta, kundi ang nagatulod gid lamang sinagugma sa isa ka Inday sang tatlo ka mga ka-toto. Di nagapanguna, no, sa policy directions kay nakita niyo diri ang nawong ni Pangulong Rodrigo Duterte ang datuhoy sa pagpadayon sa mga pagbago, mga radical reforms. Nagapanguna diri of course ang pagkaon, food security. Kaya kung food security hindi ka man pwede Toto Gerson nga mausang ka lang hindi ka magpadalon doon ang mga classic balang nga mga tuway ginisang pantola, no? Ang tobe isa inakabutang man nga dapat kaupo sa food security. Kay si President Duterte sa nagligyan gid lamang adlaw nagtambong virtually sang water summit dito sa Japan, kag way sa payan kita iya ginatos nga nagkalamatay diri sa landslide kag naglugdang ang bilog nga halos Northern Capiz kag Iloilo sa nagligyan nga agaton. Apang tinga ang ginakulang kita sang tubig. So didto nagpanawagan kag ini pagigapadayon ni Inday ang panawagan ni Presidente Duterte that to is bolder and more urgent. Butang balon nga hindi na gid pwede pa daw mapaligaran mo bla like ang kaliwa daan man namon diri sa Metro Manila NCR kay isa lamang ang water source diri kag ida amo ang Angat Dam kay madamo ang mga nanggal opener
apang sa piyak sina ikinahanglanon gid nga iduso para sa isa ka safer, affordable, and accessible water supply. Ilimnon halin sa gripo. Grip Diyos, Toto Gerson. Yes, Sir Ginil, no, matuod din nga dapat mapadayon ang ina nga mga bagay kag hindi lang sa tubig, sa bugas, kundi bisan pa sa isda. Ang sektor sang aton mga abyan mangingisda, kinahanglanon nga matagaan man naton igtalupangod di magsalig ka lang imoya sa dagat, no. So dapat ining mga fish pond naton nga mga sektor bla mahatagan kung tani igtalupangod mainis ang aton nga gobyerno mong kay manti inaya tag 3 bulan 4 ka bulan ga harvest na sila dako nga bulig para sa aton mga pumuluyo ko especially diri sa aton sa Western Visayas amon sa Western Visayas kung ma-improve kung tani ini kiting sipdik ari diya sa amon mo pero masubo man ngay hambal nga ang amon di tilapia lang daw gahalin pa dito ya sa Luzon ginapasa di sa amon sa Negros to mahal-mahal no itlog sang manok halin pa sa Luzon no ang mga karne sang subong sang manok medyo nagmahal-mahal di sa amon bungod sang birds flu nga ginbalita da sa Luzon so ang mga itlog di mga balot di sa amon kadako nga industriya sang balot di sa amon sa Negros so apektado ina tanan kag dra lang natalupangdan sang amon nga probinsya nga hindi lahog-lahog ya ang sektor sa manok balot lang may manok libod ya tag 200 ka bilog di nagaliyong sa amon kung gabi sa Bacolod ya makon mo kun wala balot amo na kadamo ang pwede madulaan sang ila palangitan-an abi kada gabi no so ina nga mga bagay among concern nga gusto naton iduso sa kay Inday Sara nga matalupangdan kag kuan bala mahatagan sang economic power ang ini nga sektor agud nga hindi kita ma-outbalance kumpara sa iban nga mga kaprobinsyana. Balokan naman sa Samos Negros ang amon diya de monocrop kam diya lamay lang. Di subong nga nagmahal ang ang abono bisan nano mo pa ka sikat daw wala gid mahimo Sir Ginel. Ati ara ina kay Toto Vice Gob sa pagpatuman sa mga pulis naggikan sini sa ibabaw. Ilabi na gid kay matapos siguro ang Negros ang all government presence sa tion sining sitwasyon nga may ginapaabot kita nga food shortage mabatyagan ang gobyerno Toto Vice Gob. Yes, Toto Ginel, Toto Gerson no actually first week last April no hindi ko magsala April 8, 9 and 10 ang first batch no sa ginatawag na Integrated Sustainable Assistance Recovery and Advancement no or ISARA program. So ISARA kung i-include mo ang letter P sa program. This is a convergence ang more than 10 no ka mga agencies ang gobyerno nga nagaululupod bala no nagululupod kay I think there were 2 meetings nga natabo sa nagligad before ini implement no nga sa mga preliminaries naka-attender kita nga ang tanan nga mga nabilin pa nga mga kinahanglan nga ibubo no nga programa kag pundo sa Duterte administration ang gingamit na no tanan pa nga mga nabilin nga mga ayuda no AX tupan depende kung ano nga department even sa ang Department of Agriculture ang BIFAR no kaga Cooperative Development Authority DSWD and other agencies no kaya nagbubo pa sa ilang nga mga nabilin nga mga programa and subong in fact speaking of that Toto Ginel ning April 29 30 no may mga series of releasing pa nga magkakatabo no sa mga identified beneficiaries. So actually subong lang kita nakakita Toto Ginel no and Toto Gerson sang administrasyon bala nga nagapatapos na ang termino pero nagapabilin pa sa mga pagkabalaka sa mga pumuluyo nga ginaserbisyuhan. In fact obvious naman no nga ang magasalo sa masulod nga administrasyon particularly ang Vice Presidente isa man gihapon ka Duterte but sa part ni President Duterte sa
subong nga present naton nga administration, gusto niya gid nga mangin sustainable ang recovery and advancement program no sa aton nga mga pumuluyo. So magabal ka nga advancement program pati naman guro ang advancement nga pagpabalo sa mga pumuluyo nga agud nga mangin sustainable ini dapat may isa pa ka Duterte nga magapadayon sa national government no kagina ang pagiging vice presidente to Jinel. No pwerte. Diba, kita mo na Toto Gerson, no? Basta gani hining-hining ang guya mo, gagata, no? Puwerte nga mga bastante ka. Bastante ka. Sa punta sang Duterte administration. Sige ang bobo sa ngayuda. Ginalantaw nato ining ang food security nagapangunagi na sa national policy decision kay di ang gitanan nagasalig ang bilog nga pungsod. Di mapati kasi nagligad nga adlaw si Widodo sa Indonesia nagdeklarar nga ipauntat ng pag-export sang ila sini palm oil. Number 1 exporter ang Indonesia sang palm oil. Critical ini nga component sa madamo nga mga manufactured foods, no? Mga pagkaon la. Kang hindi lang ini ginagisa sang ahos kag sibuyas ni Toto Gerson. Hindi lang to kinang may duhaning mga sekreto yung Toto Vice-Com. Maluwas tong soki atong bilang manogbalot no nga nagalipod siya na gabi kay man kuning ka pabaskog sang tuhod mo kag ang mga ginisa nga mga sibuyas amo pagina amo nagsekreto kun nakita mo naman nga daw running condition si Toto Gerson Kanyal apang kita kisa sa amo nga tion nga retirado na kita daw running condition binigid si Abdul nagapatamyaw gid si imo Toto Gerson at makabati na sa aton kinaistorya yang tasayas na may kape. Amo na Sir Jinel, no? Siling na nakon nga dapat ining sektor sang ining mga gagmay ba nga mga sektor. Manti ang ginasaligan sa iban ma-GO man lang sa gobyerno. Kung tani, no? Ang iba na makakulo kaswal abi sa gobyerno, pero kung wala sa mihatag ang gobyerno, dapat ang ining mga livelihood program no manuso. Kag maayo inang ginbalita sa ato ni Toto Vice-Com Jonathan nga ang tanan nga mga ahensya sa gobyerno kung ano man ang nabilin nga budget para sila, dapat uroton, no? Nga malabot sa aton mga pumuluyo sa sininagahingapos nga termino ni Presidente Duterte sa Janet. Amoged. So, diri mga abyan, natuloy sa Indonesia, kag ining ginakabalakan nga catastrophic global food shortage, diri naton ginalantaw ang pagkinahanglanon nga dapat ang mga pagbago, ang mga reforma ipadayon gid sang isa ka vice presidente na sa aton sining pagtanaw nagaisanon gid lamang nga saya ko galingon nagfile sa pagka-vice. Why ini siya ginlakip lang o kun ginpili sang iya sini running mate nga presidente kundi on her own. Kay nakita sang iya sining amay nga kulang gid ang anom ka tuig. Pag maluwas sila, siyempre may manugbantay. Agud nga malikawan ng mga Napoles scam, mga fertilizer scam, damo sa mong to nagaparidres, no? Mga tigulang na nagaparidres pa dito sa Sandigan Bayan tungod sang daw hindi mapunggan ng korupsyon systemic diri sa aton sining pungsod. Ipadayon nato dinhi mga banwang gamhanan kay sa Mayo 9 tululupong kita sa pagpili sa mga lideres lokal kag national. Ang ngalan ni Toto Gerson kag ni Toto Jonathan Vice-Com Cabrera. Ini si Toto Jinil Carbon Demorit. Madamo nga salamat. Kag maayong aga. Tubdob sa liwat tungod ang banwang gamhanan magapili sang ila naluyagan nga mga leader. Ini ang special program magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin vice presidente. The election of a vice president. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.
Alright, sige. So, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, why naman kita yung mga kabere naman niya tiyempo, standby na ha, sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka ba
bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakalipas sa takna ng alas 6 saga.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 25 sa bulan sa Abril 2022. Kaga sabayan sa aton sini The Vote 2022 Election Countdown. Mayara na lamang kita sang 14 dias nga nabilin antes siwaton ang Mayo 9, 2022 nga national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, BCPO nagpasalig nga ila tingwaan nga mapabilin ang kalinong kagkatawhay sa bahin sang eleksyon. Voting center sa May 9, pagabutangan man sa traffic enforcers. Samtang balay sa Villamonte na tupok sa sunog kahapon. Duha patay 15 pilasol matapos matumba ang van sa syudad sang Himamaylan. Sa ato nagapauna balita national, COMELEC nagpanugyan sa mga botante nga magpadulong sa local offices sa tiyon nga magwa nga deactivated ang ila sini nga status. COMELEC nagpanginwala sa report nga wala ang pangalan ni Vice President Leni Robredo sa isa ka baluta para sa overseas absentee voting. Samtang Presidente Rodrigo Duterte nagpanuwagan sa Asia Pacific nations nga pasanyugon ang water access. Sa atong balita international, masobra 100 kamatawo patay sa pagsigabong sa illegal nga oil refining depot sa Nigeria. Paghilway sa 14 ka foreigners nga napriso sa Yemen in facilitates ang Oman. Balita sa negosyo, pagwa sa resolution angon sa exemption sa fuel subsidy program, ginapadasig na sang COMELEC. Balita sa Inampang, National Collegiate Athletic Association, liwat naman nga pagabuksan sa mga fans. Sa balita sa entertainment, Jay Cuenca nagpasalig nga wala sang bitterness sa pagbulagay nila sang girlfriend nga si Kylie Versosa. Sa balitang espesyal, kwarta na, nangin bato pa. Nadagaan sa Algerian sa loto, hindi niya makuha bango din ang undocumented. Amoy ato mga kabombong aton sinima headlines kagkaroon. Lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapuna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kabombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa detalye sa ato nagapauna nga balita lokal. Nagpasalig ang director sa Bacolod City Police Office nga ila pagahimuon ang tanan agud nga mamentinar ang kaluwasan kag maga-deploy sang bugos nga pwersa sa mga personal sa palabuton nga PDLI. Sunod sa BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ila ginabutangan sang police visibility sa bahin sa mga rallies agud nga malikawan ang mga election-related incidents kag sa karon wala man sa mainit nga konfrontasyon. Nagapati si Martir nga ang mga Bacolod noon ang peace-loving. Sunod diri ila ginahimo ang bugos sila nga masarangan kag nagalaom sa pagkooperar sa mga pumuluyo. Sunod sa iya nga sa karon wala pa man sang kandidato nga naga-request sang bodyguard o kun assistance. May ginapaligayan man sila nga mga scheduled kag random checkpoints kag ginasiguro ang ilang mga paraphernalia nga natalana nga iga-deliver. Sunod sa BCPO Director, preparado ng ilang mga personal sa pag-secure sa mga election activities kag naghimo sila sang contingent bilang preparasyon in kaso ginman nga may magaluntad nga rallies sa adlaw sang eleksyon. Iga-brief man sa BCPO ang mga force multipliers nga may apolitical kag non-partisan. Sunod sa kay Martir, apisar nga magaritero na si PNP Chief General Leonardo Carlos sa Mayo 8, isa kadlaw antes ang eleksyon, wala nagakalingkang ang PNP sa pagmentenar sa matawhay nga flow sang pagpiniliay. As the election intensifies, mabatyagan tagid nga daw medyo init-init naman, but ang aton Bacolod City Police Office wala gid ka pabaya. Pinadouble gid namon ang amon effort sa visibility patrols, especially yung mga conduct sa mga rallies, kung ano man ang mga activities sa mga basta ma-monitor lang namon, gina-providean gid namon visibility patrols para ma-preventa ang mga election-related incidents. Ang kabay sa pagpahig ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pagatutukan sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ang mga eskwelahan nga mga magaserbe nga voting center sa adlaw sa eleksyon. Sunod kay bitaw Admin Chief Dennis Perma, kapit anong tutob na pulo ang mga traffic enforcers ang ila iga-deploy sa nga magagiya
sa dalanon sa atubangan sa eskwelahan. Bangod ginalauman nga dire magatipon ang madamo nga mga vehicles. Nagabiso man si Perma nga pagasiguraduhan ang dalanon kung saan nahamtang ang opisina sa Comelec Bacolod nga sakop sa Bacolod Police Station 1 sa Mayo 9. Bangod dire dispose ang mga balota. Sunod sa iya, wala na sila nag-obras ng unusual nga traffic plan para sa eleksyon. Bangod simple lamang ini katama kag sa voting station sila naga-deploy sa mga tawo. Nagpanugyan ini sa mga botante nga hindi magpanik kag lauman nga magutok ginman ang mga voting centers. Hapangyar ang mga traffic enforcers sagud mangin matawhay ang sitwasyon. Wala man gid usual nga gaubra kami traffic plan pero simple lang gid katama nang hindi gid saya apektado tanan nga dalan kay ang pinaka-usual lang gid ang katabo gabutang lang kami deploy lang kami tawo sa mga voting stations so bala mga like mga schools so wala kami gabut ka kuan kay way naman na wala actually magamuna way maginait amo sa lakyan sa mga school. Nabate na pahing bitaw Admin Chief Dennis Perma. Samtang insigida nga nabuligan ang bata nga nagasufrer sa balatian sa Atay, agon nga giliyon ma-admit sa hospital, agon nga matagaan libre nga bulig medical pinaagi naman sa opisina Congressman Greg Sataya. Nga nagaluha-luha nga nagapasalamat ang ginikanan sa isa ka 11 anyos nga bata kay Congressman Gazataya sa madasig nga paghulag sa iya sini opisina agon nga makadtuan kag makita ang sitwasyon sa ila sini nga anak nga nagasufrer sang balatian sa Atay sa may barangay Punta Taytay. Bulan sa Pebrero sa nagsugod batsyag ang bata nga amat-amat nga dako nga nagadako ang iya sini nga tiyan. Sang damlag lamang paagi naman sa Facebook page ni Congressman Gregor Sataya, nagpangay sa bulig ang pamilya kag sa makitaan sang kongresista, giliyon man ini nga nagmando ang kadtuan sa staff tubto sa natigan nga ma-admit ang bata sa hospital. Ginhatagan naman sa inisyal nga financial assistance sa pamilya agon nga maggamit sa ilang nga makinahanglan sa hospital agi pasiguro sini nga as much as possible i-shoulder sa iya opisina ang tanan nga galastuhon. Suno sa kongresista ay kayang lawas isa ka kinamatarong sa kada pumuluyo sang syudad. Bilang representante sa pumuluyo dapat gid nga sigidang iya pagbulig na binagin sa mga sitwasyon nga nagabutang sa risgo sa kabuhi sa mga pumuluyo. Isa ka balay ay totally damaged, samtang isa naman ka establishmento ang partially damaged sa sunog nga nagluntad sa Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod kahapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, ang single-story residential firehouse na totally damaged ang ginapanagihan ni alias Wawilim, kag alias Alog, nga mo ang nag-star sa pulian samtang ang partially damaged nga single-story mercantile nga JMJ sa Cycle Parts ang ginapanagihan naman ni Noel Somsyo. First alarm ang status ng sunog kag 3,000 pesos. Ang estimated nga balor sa damage. Wala naman sa may nasamaran o napilasan sa nagluntad nga sunog. Samtang dugang nga balita lokal duha ang patay kag 15 pilason matapos nagluntad ang isa ka self-inflicted nga vehicular accident sa National Highway sa Sitio Dungon, Barangay Talaban, Himabalan City, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Romulo Hepilango, ang Deputy Chief of Police ng Himabalan City Police Station, patay isa ka senior citizen, aging kilala kay Edna Tupa, 61 anyos, residente naman sa Barangay Poblasyon Himabalan, kag si Rose Bagios, 59 anyos, residente man sa nasamit nga lugar. Ang van nga ginamaneho ni Brian Bagios, nga bata ni Rose, nagikan sa barangay na Balian kag padulong kuntani sa Himabalan City, sang nadulan ni sang control kada tumbang van kada kabunggo sa railing sa higad dalan. Ginigagaw giliyon ang mga pasahero dala sa hospital kung saan dead on arrival o kung DOA ang duha. Sa karon kagwa na ang napulo kay Banpa sa hospital kada nagapabili naman nga naka-confine sa Bacolod City Hospital ang 5. Puno sa driver nadulaan sa kontrol sa Manibela, natumbang ilang van kag nakabunggo siya sa railing sa higadalan. Amo na ang rason nga ang unahan sang salakyan na nagupi. Bali ang isa ka napatay si Edna Tupa tapos si Rose Bagios. Ang kaway sa pagpay ni Police Captain Romulo Hepilango, ang Deputy Chief of Police sa Himabalan City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, patay mga ginapangita ang duwa ka mga suspitsado sa insidente sa pagpang-hold up sa tubangan sa isa ka tindahan sa Abada Street, Barangay Inayawan, Kawayan, Negros Occidental. Sino kay Police Major Roberto Indiape, hepe sa Kawayan Municipal Police Station, nagpablatter sa ila estasyon ng biktima nga si Eugene Estacion, 50 anyos, residente sa Barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod, kay isa ka sales agent sa Bacolod Columbia Marketing Incorporated akong BCMI, kaupod si Ernie Zambra, territory manager sa BCMI. Sunod kay Indiape, natabong insidente sang si Estacion, kaupod ng driver nga si Gilbert Deita kag duwa ka mga helpers nga sanay Dexter Malo kag Godfrey Duena.
Ang nag-deliver sang pila ka mga items sa Elena Stores ang nagpalapit sa mga ini ang duha ka mga lalaki nga nagasuksok sang kalo kag face mask. Hinali lang mga ginhablot sang ang isa kasling bag sang biktima. Gintagaan sila sang pusil kag nagdeklarar nga hold up. Nagkuha naman sa armas tutang ang isa pagid ka lalaki kag gintaya ka istasyon. Gilayon man ang mga ini nga nagpalagyo sa direksyon padulong sa Sipalay City gamit ang isa ka motorsiklo. Sunod sa hepe, sa tinalikdan nga tuig, na hold up naman ang biktima kag ginalantaw sini nga ang suspitsado sadto. Amo man ang suspitsado sa karon nga insidente. Hold up sila sa motorya. Sa binang disibrante na natin, ma'am, kadako sa amount na nadisibra nila nga hold up sila para sa katamaan sa mga tao. Nabatian na Paharing Police Major Roberto Indiape, hepe sa Kawayan Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunan ng mga balita national. Ginpanugyanan sa Commission on Elections sa COMELEC ang mga botante nga magpadulong sa mga lokal nga opisina sa komisyon sa tiyon nga magwa nga deactivated, no record o kung under review ang ilang sininga status sa ilang nga pagboto sa online precinct finder o kung voter verifier. Kasunod ini isang wala tuong nagreklamo nga nabaton sang COMELEC gikan sa pila ka mga botante. Sunod sa kay COMELEC Commissioner Attorney George Garcia, nagahalin ang datos nga nagakuha sa mga lokal nga opisina sa komisyon. Pahayag sini nga ang nagasumiter sa ila sa listahan sang kung sino dapat nga paluson kag hindi paluson dapat nga i-deactivate o kung reactivate amo ang mga local COMELEC. Apang panumdom ni Garcia sa mga nakabaton sa deactivated status nga siguraduhon nga nakaboto sa 2018 barangay o kung 2019 national and local elections. Payag sini nga duha ka magkasunod nga eleksyon ang kinahanglan kag kun wala nakaboto sa duha ka eleksyon, particularmente na ang 2018 kag 2019 nga eleksyon, ma-deactivate kag wala sa pamaagi nga ma-reactivate ang registration. Gani sa masunod na ang mga ini nga pinili ay makaboto. Ginapahanumduman sa COMELEC na dapat husto ang mga informasyon nga ginabutang sa precinct finder, kalikip na ang ngalan, middle name kag apelyido, kasubong ang probinsya kag syudad o kung banwa kung sa diin nagparehistro. Samtang pungsod, imbahada kag konsulado naman para sa mga overseas voters. Una naman nga ginpanumdum ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga hinali nga hindi ma-access ang precinct finder, mag-email lang sa itd@comelec.gov.ph. Ginpaginwala ni Commission on Election o COMELEC Commissioner George Garcia kahapon ng mga reports nga wala ang pangalan ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa isa kabaluta para sa overseas absentee voting. Kinatag ni Garcia ang New Zealand ang nagagamit lang sa isa ka template para sa 2022 elections. Ballots kagini ang serialized. Gani ang payag sa botante ang makabing nga fake news. Sunod diri, bisan diin lang ang fake news kag madamo na sila sa referral sa National Bureau of Investigation o NBI. Pahayag sining isa lang ang template sa New Zealand kag serialized gani kung wala ang isa ka kandidato. Hindi lang ini sa isa ka balota magagawa bangod may kapin 1,000 nga mga balota sa kada batch as ang ballot ID number. Ang COMELEC ang unang nga nag-establishar sa Task Force kontra Fake News aron nga pakigbatuan ng disinformation kag makontra ang anuman nga tinutuyo nga ma-undermine ang kredibilidad sang electoral process. Si Garcia man mismo nagapungko nga chairman sang nasabit nga task force ang overseas voting para sa 2022 polls ang nagsugod Abril 10 kag magatakop sa Mayo 9 kadungan sa election day sa Pilipinas. Samtang dugang balita masobra sa 412,000 nga mga supporters si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo ang nagtambong kag nagkalipay sa Araw Natin To rally sa Pasay sang Sabado, Abril 23. Iniman ang kadlawan ni VP Leni, gani nagpaindis-indis ang narisari nga personalidad, grupo kag bisan mga narisari man nga probinsya sa pagselebrar sa kadlawan sang naluyagan nilang masunod nga leader
sang pungsod. Nagpatigayon man sa free medical consultation ang magkatapos sa Aklanon Doctors for Lenny sa banwasang banga sa Aklan bilang pagpakikisa sa selebrasyon sa kadlawan ni Robredo. Sa Negros Occidental, nagpatigayon naman sa birthday walk ang mga volunteers ka supporters sa ginhalaran tungtong sa Silay Public Market kag Public Plaza bilang pagpakigbahin naman sa kampanya kag pagsaulog sa kadlawan sang Vice Presidente. Liwat naman nga giningganyo ni VP Lenny ang yasin nga mga supporters nga maging puno sang paghigugma ang kasakit kasi iban pa nga wala na kadesisyon o kulain pa ang pagasuportahan nga magbaylo na sa suporta sa iya kasi iya bugos nga team. Nagpanawagan naman si Robredo nga batuan ng mga fake news kag islan sa kamaturan bagod ginalauman na nga mas magalala kag magadamo pa nga mga sala nga informasyon samtang nga naghilapit ang eleksyon ang samtang nagataas man ang yasin nga numero sa mga survey. Pila ka mga opisyal sang Alpha Kappa Rho o kon ACRO ang fraternity sang Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso ang naghabuyanay sang akusasyon matapos ang Caraga chapter officers sang Frata ang ginaligar nagpabutyag sang pagsuporta para sa presidential bid ni Vice President Leni Robredo. Pila sa mga ACRO officials ang nagakusar sa frat member sang signature forging agud nga magagwa nga ginaendorso sang Caraga chapter ang kandidatura ni Robredo. Una naman nga nagpagwa sa statement kag dokumento si NIM Pilipinas sa Secretary General Elmer Arganio. Nakatapo man sa ACRO nga nagapakita nga ang ACRO convenor sa gikan sa Caraga Region magasuporta gid man sa presidency ni Robredo. Sunod kay ACRO National Council Grand Skeptron Aldwin Taggart Alves nga may isa ka signatory nga ginpiki ang perma kag ang mga nagperma sa sulat ang hindi mga officers. Si Alves ang nagatumod naman kay Danilo Victor Villalba nga nakakilala sa statement bilang convenor sang fraternity sa Buluan kag diin ang iyang perma ang kalakip man sa statement sang ACRO Caraga nga pagsuporta kay Robredo. Payag ni Villalba sa statement kag post sa iyang Facebook account nga ang perma niya ang gingamit agud mangin taga-suporta para kay Robredo nga suno sa ituman nga manipulasyon kag scam. Sa separado nga statement, si Labor Party Senator Beth Sharif Albani nga katapo man sang ACRO ang nagakusar kay Arganio sa pagsaylo sa kampo ni Vice President Leni Robredo para lang sa kwarta. Samtang sa katapusan nga balita nasyonal, nagpanawagan si Presidente Rodrigo Duterte para sa regional collaboration sa mga kabayan sa Asia-Pacific nations nga pasandyugon ang water access kag ang serbisyo padulong sa 2050 kadungan sa pag-site sa sitwasyon sa Pilipinas. Siya sini nga pagsugilanon virtually sa Asia-Pacific Water Summit sa Japan, gipaig ni Presidente Duterte nga ang Pilipinas ang padayon nga nagapangatubang sa dako nga pagpanghangkat sa pagsiguro sang universal access sa safe, barato kag accessible nga tubig. Pahayag sini nga nagakinahanglan na sa giliyon nga community action sa reyon isa ka integrated kag coherent policy as subuman ang panindugan sa paghatag sa oportunidad para sa investment kag collaboration sa technological solutions adugang pasini nga kinahanglan lamang nga makatukod sa robust regime para sa regional sustainable water management. Manumduman nga nagpaandam na sa 2019 ang presidente nga i-take over ang water service concessionaires nga Manila Water Services Incorporated kag Manila Water Company Incorporated bago sa shortage sa water supply nga naga-eksperyensyahan sa Metro Manila. Nagpahayag naman si Justice Secretary Menardo Guevara nga nagmando si Duterte nga pangunahan sini ang Metropolitan Water Works and Sewerage System o kon MWSS agon nga makanselar ang extension sang concession agreement sa duha ka kompanya. Despite the abundance of water in my country, there remains an enormous challenge to ensure our people's universal access to safe, affordable, accessible water. Now is the time for bolder vision and urgent action. We need to decide wisely for ourselves and for the future generations. Ang kabay sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang balita international. Sa Nigeria, mas sobra 100 kamatawa ang nagkalamatay sa sulod sa isa lamang kagabi
kasunod sa pagsinigabong sa isa ka illegal nga oil refining depot sa border sa river sa Nigeria kag Imo States. Gipad ni Goodluck Apia, ang State Commissioner for Petroleum Resources, nga ang pag-ibwal sang kalayo ang nagluntad sa isa ka illegal bunkering site ka nag-aapekto sa masobra 100 ka mga tao nga nagkalasunog kag hindi na makilalaan pa. Ang bunkering site ang hamtang sa Ohaji, Igbima Local Government Area sa Imo State sa Abayji Forest nga nagaserbe naman nga border sa duha ka estado. Ang kakulang sa trabaho kag kapigaduhon sa oil-producing Niger Delta ang nagtuga agud nga mangin makagalanyat nga negosyo ang illegal crude refining apang ini ang may makamamatay nga konsekwensya. Ang crude oil ang ginakuha gikan sa nagaangot-angot nga pipelines ang ginapagian sa dalagko nga oil companies kag gina-refine agud nga may produkto nga nasulod sa makeshift nga tangke. Ang delikado nga proseso ang nagatuga naman sa madamo na nga mga patal nga insidente kag nagtuga sa polusyon sa reyon kaangay sa oil spills sa mga farmland, creeks and lagoons. Ipahig sa Youth and Environmental Advocacy Center nga pila ka mga salakyan nga nakapila agud nga magbakal sa illegal nga gatong ang nagkalasunog sa amo nga pagsigabong. Ang border location isa ka reaction sa damlag lamang nga pag-crackdown sa River State Governor sa mga illegal refining sa tinutuyo nga mabuhinan ang nagalala nga polusyon sa hangin. Para sa katapusan nga balita international, sa Oman, gin-facilitate sang Oman ang pag-release sa 14 ka mga foreigners nga napriso sa Yemen. Kagin transfer sang mga inigikan sa Houthi-controlled Yemeni capital, Sana'a, padulong sa Muscat kahapon. Suna sa Foreign Ministry sang Oman, ang mga ginapagwa nga ginalikipan sang isa ka British nga lalaki, iya asawa kag bata. 7 ka Indian nationals, isa ka Filipino, isa ka Indonesian, isa ka Ethiopian, kag isa ka Myanmar national. Apang wala na naghatag sang dugang nga detalye kung ano ang rason sa ilang pagkapriso. Ginpahayag sa ministry nga matapos ang komunikasyon sa Saudi Arabia sa pag-facilitate sa isyuan sa nagakaigo nga permits. Tanan nga 14 ang gin-transfer pinaagi sa Oman Royal Air Force plane padulong sa Omani capital. Agod preparahan ang pagbalik sa mga ini sa ilatag sa mga pungsod. Ang Saudi-led coalition nga naga-interbinar sa Yemen War sang Marso tuig 2015 batok sa Iran-aligned Houthis nga nagakontrolar sa sea kag airspace ang Yemen. Ang Oman ang hindi kabayan sa nasambi nga koalisyon. Para sa atong nga balita sa negosyo, kadungan sa padayon nga pagsakas ng domestic pump prices, inpahig sa Commission on Elections sa COMELEC nga ginapadasig na nilang pagpagwa sa resolusyon nga naga-exempt sa fuel subsidy program sa gobyerno gikan sa election spending ban. Santo kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang programa sa exempted na apang ang mga bangko nag-require gyapon sa resolusyon nga napirmahan sa tanan nga mga commissioners. Antes pa man ini nga maimplementara. Sunod diri, ginbaton sa ehensya nga magapatuman ang sa fuel subsidy. Apang sa bangko ang mga ini nagaangkon sa problema bangod luyag sa bangko nga may desisyon, may resolusyon kag permado ang sang tanan nga commissioners. Dugang pa sini nga subong adlaw, iga-required na sini sa COMELEC secretary nga i-follow up kung anuman ang nagapabilin nga pending. Nahibaluan nga una nga gin-exempts ang fuel subsidy program gikan sa election spending ban. Santo sa petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa ilalim sa COMELEC Resolution 10747 ang mga aktibidad, programa kag social welfare projects and services ang kinanglan nga magsiguro sa Certificate of Exemption agud nga makapadayon. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 39 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 39 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 78 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded na gabalora sa 67 pesos tubtob 68 pesos and 90 centavos. Ang premium na gabalora sa 67 pesos and 75 centavos tubtob 72 pesos and 40 centavos. Ang diesel na gabalora sa 70 pesos and 78 centavos tubtob 72 pesos and 96 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, kadungan sa ginaantisipar nga rivalry game sa tunga sang Colegio de San Juan de Letran kag San Beda University sa Biyernes, Abril 29, ang NCAA ang liwat naman nga magabukas para sa mga fans. Ginpahayag ni NCAA Season 97 Management Committee Chairman Dax Castellano nga sa pagbalik sang liga sa Phil Oil Flag V Center, makabalik naman sa paglantaw sa stands ang mga live audience. Suno kay Castellano, sa San Beda Letran game, mayroon na liwat sa mga fans kasubong man sa play-in, kagining nagmagasigi-sige na.
Sa Tokay Castellano, ang tickets ang igabaligya sa Martes sa Abril 26. Karon nga ang liga ang magapahanugot na sang 100% nga audience capacity. Kasunod sa San Beda Letran Clash nga mag-wrap up sa elimination round, ang play-in games na mag-kick off sa May 1. Samtang ang semi-final stage na mag-umpisa sa May 8. Ang best of 3 final series na natalana sa May 15. Ini mangin pinakauna humalin sang 2020 kung sa diina ang liga magabukas ang pag sa publiko gikan sa season 96 nga nakita na ang NCAA ang nagapatigayon sang online events sa chess kag taekwondo bangod sa pandemic. Kag sabahin naman sa aton sini nga showbiz news, chika anay kita mga kabombo, gimpasalig sa aktor nga si Jay Cuenca nga wala sang bitterness. Ang pagbulagay nila sa aktres si Kylie Verzosa sa post sang Abril 23, ginpakigbayan sa aktora ang duha ka mga pictures, litrato, isa diri ang figurine niya kay Kylie kag sa ila nga ido, ang isa ang litrato sa ila sini nga nagauyatay nga kamot. Ginsulat sini sa caption nga, "This was us." Was. Kung antes pa man, ginkonfirmar nga sila ang bulagay na, gipayag pa sa aktor nga panguyatan sini ang tanan nila nga mga precious memories nga upod katagan ini sang dako nga balor. Dugang pa sini nga ang nakaliga na 3 ka tuig sa iya sini nga kabuhi, pinaka-best na para sa iya. Payag sa aktor nga proud gihapon ini sa ila bangod hindi nila luyag nga mag-break nga may kaakig kag gusto gihapon nila sa maini nga saranga makapamensar sa ila sini nangin relasyon nga wala sang kaakig, wala sang bitterness, kag wala sang regrets, kag mga maayo lamang nga memories nga iya sini nga panguyatan. Bawdo ka na man no? Payag sini nga padayon niya gihapon nga suportahan si Kylie kag ipangabuyo ang success sini. Kasubong man ila nga tapuso na ila sini nga relasyon sa kung paano sila nag-umpisa bilang mag-abyan, no? Friends. Sunod sa aktor, bisan diin man aktres ka anuman ang ginabuhat, pirmi gihapon ini nga magapadala sa pagpalangga kag positivity. Ginapanumduman sini sa aktres nga mayara sa persona nga pirmi proud sa iya. And that is Jake. Si Jake kag Kylie ang nag-umpisa sa pag-date sa late 2018 apang nangin publiko lamang ilang relasyon sa June 2019. Para sa aton nga Bombo Health News, ang madugang nga pagpungko sa isa kadlaw ang mayara sa negatibo nga epekto sa aton lawas. Ining ginalakipan sang muscle atrophy o kung paghina sa aton mga muscles. Pagdugang sa kabugaton, ilabi na sa tunga bahin sang aton nga lawas. Paghugot sang hawak kag pagsakit sang likod, mataas nga risgo sang anxiety kag depression, mataas nga risgo sang certain types of cancer, mataas nga insulin resistance o kon risgo sa diabetes, mahina nga cardiovascular health, pagbanog kag visible varicose veins, kag paghugot sang abaga kag liog. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga, dugang pang balitang espesyal naman kita mga kabombo. Mayara kita sa mabatian nga mga halambalanon sa mga katigulangan nga, oy, kwarta na? Naging bato pa? Na-imagine mo na bala nga nagdaog ka sa loto apang hindi mo makuha ang ginagaan mo? Nga kantidad bangod sa kakulang sang valid ID? Ini ang problema ginapatubang sang undocumented nga Algerian sa Belgium. Ang lalaki nagdaog sa loto apang wala giningadlan bangod sa obvious man nga rason matapos sa nagpadulong ini sa isa ka shop sa Zeebrugge, ang Belgian port city, kakilala nga transit point para sa migrants and refugees. Kag nagbakal sang scratch card kung sa diin nagbayad ini sang 5 euros ay nagdaog ini sang 250,000 euros o kung $270,000. Gikakibot niya man ini. Gani, ginpa-verify niya ang premyo sa iyang abyan kag gin-double check man ini sa tag-iya sang shop. Ininakunta ni ang kay gayunan agod nga mag-bag-o na yan sini kabuhi. Apang, uy, wala pa ini na dayon bangod ang 28 anyo sa nagdaog sa loto ang undocumented immigrant sa pungsod Belgium. Bawkanugon! Siya ang nagpadulong sa nasambit nga European country, nagikan sa Algeria nga wala sa bisan ano nga dala. Wala sang bagahe, wala sang kwarta, kag wala pa sang mga papeles. Wala ini sang dokumento nga makapamatuod sa identity sini kag mandatory nga gina-require sang Belgium National Lottery. Ang lucky card ay yara nasa painakop sang korte sa banwa sang Bruges kag nagpromisa man ang mga otoridad nga hindi man sang mga ini pagpa-deport ang lalaki nga Algerian antes man sini makuha ang premyo nga nadagan. Kung makuha sa 28 anyo sa mga identification papers sini,
kinahanglan niya nga magpadulong sa Lottery Authority Headquarters agud nga siya ang ma-verify gid. Dapat mayara ini sang bank account nga nakapangalan sa iya kag dapat mayara siya sang ginbuksan nga bank account sa idalom sang ngalan sini kag legal ang iya sini nga address. Ang scratch card ang naga-expire sa isa ka tuig gani mayara lamang sang 11 ka bulan. Ang nagdaog agud nga makompleto ang mga requisitos dalian na agud nga makuha ang premyo nga makapabag-o sa iya sini nga kabuhi. Sabay naman sa aton sining weather update ang Intertropical Convergence Zone ukon ITCZ ang makaapekto sa Southern Mindanao. Ang easterly sa makaapekto sa nabilin nga bahin sa pungsod, ang Eastern Visayas, Albay, Sorsogon, and Catanduanes ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalagitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kapag panaguob dala sang easterlies. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang Northern Luzon kag nabilin nga bahin sa pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Padulong naman sa nasilangan tubtob na aminhan na silangan nga direksyon. Ang baybayon ng mangin makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Subahin naman sa aton sini nga mga temperatura. Ang Metro Manila yara sa 27 to 34 degrees Celsius. Ang antas sa temperatura 4% ang tsansa nga mag-ulan diri. Kag ang sabahin sang hangin 11 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Legazpi, may ang antas sa temperatura 26 to 31 degrees Celsius. Ang hangin may chance sa 90%. Kag ang hangin may kabasgon nga 2.5 kilometers per hour with overcast clouds. Samtang sa Kalibo naman 26 to 30 degrees Celsius ang antas sa temperatura 83% ang chance nga mag-aulan diri kag ang kabasgugon sang hangin 7 kilometers per hour. Overcast clouds. Sa General Santos, 24 to 33 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 85% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.3 kilometers per hour. Overcast clouds. Diri naman sa atong syudad sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius ang antas sa temperatura. Kag 83% gid ang tsansa nga mag-aulan diri kag ang hangin yara sa kabasgugon nga 2.1 kilometers per hour. Overcast clouds. Sabahin sa aton siniiyang ukon ang adlaw nagbutlak la 5:37 ang takna sa aga kag magatunod la 6:12 ang takna karon sa gabi. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna la 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 25 sa bulan sa Abril, tuig 2022. By the way, mga kabombo sa aton sining The Vote 2022 election countdown, may ara na naman kita sang 14 dias nga nabilin antes sang Mayo 9, tuig 2022 nga national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports. Second edition na po naman sa kay Bombo Erlin Byronita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agi padala sa aton maukod nga tagpalabati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo, inadlaw na lang ang nabilin. Kumbinsido nagidayan kita sa aton mga kandidato nga sa pagabot sa eleksyon silang aton ibuto kung silang aton gid lamang nakilalaan sa social media nga napunan sang patalang. Sinimana na lamang ang nabilin agud nga sila ang makapakilala sang ila ginaduso nga plataporma. Mahimo ngaini ang kulang pa agud nga pagasaligan sang masa. Bangod sini nagtuhaw ang ideya pagtibong sang ilang ngalan ipagi sa social media. Dala na diri ang pagpakamalaot sa pangontra, habuyanay sang isyu nga daw sa dili magwanta. Masyado ka crucial ang subo nga mga inadlaw. Madamo pa ang posible nga magatuhaw. Para sa kadalagan ikaw dapat magapangibabaw, agud sa butuhay ikaw ang magalabaw. Ang ini ang pangunang-una ang pananawan ng inpadala ni Mario Flores sang Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
tanan. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! 7 minutos ang ganabilin, andas ang alas sa 7 sa agad. Welcome madri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes petsa 25 sa bulan sang Abril sa mga tiga 2022.
Ikaapat ang adlaw sa Lunes sa ikaapat naman ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Ginahanda sa bunga sa mga otoridad nato ng gining kaso nga violation sa Republic Act 9165 bato kadiri sini nga duwa ka mga persona nga naaresto sa ginapatigan nga bypass operation dira sa may barangay 27 and then diri sa may barangay Tangob syudad sang Bacolod. Sa piya ka linya with Bombo Carla may defensor Bombo Carla sa report kamin. Yes, Bomborni, nagpatigayan sa bypass operation ang Police Station 4 sa Purok, Sierra 1, Barangay 27, Bacolod City. Nagasuspisado dari amo ang ginkilala kay Aljun Lopez, kaga alias Rostom, 29 anyos, si Presidente sa Purok Villa, Villeta, Barangay Estefania, Bacolod City, Bomborni, nga nakuha sa iyang pag-inako, 2 ka gramo sa suspected subo kag nagabalor ini 13,600 pesos sa Bomborni. Ini nga suspetsado kaya nagpupong sa Police Station 4 for proper disposition. Samtang ang CDO Bomborni nagpatigayon man sa bypass operation sa may Purok Rojas, Barangay Tangob, Bacolod City kag ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Robert Canyaceres, alias sa Bonbon, 33 anyos, kag residente sa Purok Rojas, Barangay Tangob, Bacolod City, Bomborni. So ini siya isa ka street level individual, kag nakwaan ini siya sa nagabugat nga 17 grams nga illegal drugs, kag nagabalor ini 115,600 pesos Bomborni. Sa subong ari ini siya sa kustiya sa Police Station 8 for proper disposition na Bomborni. Way gyapon kadudlaan no mo Carl. Ako gani Bomborni no. So ini for sure I mean ground sa mga nagalanakpan Bomborni na monitoran ini no sa ato sini nga mga kapulisan kag natalana ni sila kapag pasakaan sang kaso Bomborni. Okay, sige. Thank you again, Mamo Carl. Carly na mo inang report nagikan sa patrol ni Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Ang overall number 1 sa Bacolod, that's the radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Violation na sa Section 5 or Section 11 na sa RA 9165 ang kaso. Katubangon na sining duha. Matapos ang nadakpan na sa ginapatikan nga drug bypass operation na sa aton nga mga otoridad diri sa maya syudad sa Bacolod. 3 minutos ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Atensyon sa mga motorista, buwas sa aga, mayaran na naman sa dugang lulukduhon ang mga motorista. Ang mga nagabiyahe sa mga pamubuliko ng mga salakyan, kagasamang man mga nagapanagiya sa pribadong salakyan. Nagpagwadari sa advisory ang mga oil companies, ang petroleum products. Magasaka na naman ang ilang saning presyo, hindi magnubo 3 pesos sa buwas sa aga. Iba na din ang mga oil companies magapatuman alas 12:01 pa lang sa kaagahon na Martes. Ang iba na sini alas 7, ang iba na alas 4. Sa advisory nila, ang presyo sa gasolina magasaka sa 3 pesos kag 10 centimos hasta 3 pesos kag 50 centimos kada litro. Sa liwata, for gasoline, 3 pesos and 10 centavos to 3 pesos and 50 centavos ang kada litro. Sa diesel naman, 3 pesos kag 80 centimos, tubtob 4 pesos kag 10 centimos ang dugang sa ilang presyo kada litro. But depende ina sa oil company, posible may baluan na to ng final na nga adjustment karon na sa hapon. Sa kerosene naman, magasaka sang 3 pesos kag 40 centimos, tubtob 3 pesos kag 60 centimos kada litro. Kaya po ni subong ang isa sa mga dugang naman ang palasaan doon sa mga motorista, ilabi na sa mga nagabiyahe sa pampubliko ng mga salakyan, ilabi na nga diesel, temas dako ni subong igasaka sa presyo sa diesel kung ikumparar sa gasolina banwa.
ang ining pagsaka sunod rin sa mga oil companies ang kagasubong man sa may Department of Energy bagod ini banwa sining looming pa lang nga supply chain na disruptions kung ang European Union pag-untaton nila ang pagbakal sang Russian na petroleum subong nga tuig bagod sining gyera dito sa Ukraine. Amo na sila nga naton ang presyoan na sa world market as volatile man sining ining properties bala sang petroleum products. Ginabati-bati pa lang naya, ginapasakaan na nila mo. Tindaraga niya, looming pa lang ng disruption sa may supply chain sa European Union kung untato na nila ang reliance sa may Russian petroleum subong nga tuwiga. Hindi na sila nga may subong nga bulan o kung sa masunod nga bulan, way pa ni patod kung ano gaya nga petsa. Subong nga tuwig, basta subong nga tuwig 2022 lang. Teko nini ang matabo, ang Organization of the Petroleum Exporting Countries ang nag-estimate that around 5 million oil barrels ang madula kada adlaw kag medyo makuan ni siya, medyo mabulubudlay i-fill in. Impunto alas sa siyatan na yari na ang Bombo Network News. Radio newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Abril 25 taong 2022 at sa ating vote countdown, eksaktong 2 linggo o 14 days na lamang bago ang halalan sa Mayo 9. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections binigyan ng mga kandidato sa pagkapangulo at vice-presidente ng deadline para sa kanilang pagdalo sa huling yugto ng debate. Overseas ballot naman na sinasabing hindi nakasali ang pangalan ng isang presidential bet ini-report ng COMELEC sa NBI. Sa atin pong international news, si Pope Francis muling nanawagan ng pagdarasal sa gyera sa Ukraine matapos na po ang 2 buwan. Grand solemn procession ng closing celebration naman ng 500 years of Christianity dinagsa ng mga deboto. Special Investigation Task Group binuo ng PNP kasunod ng bus bombing na ikinasugat ng 4 na pasahero sa Parang Maguindanao. Tinitingnan ng motibo daw itong rivalry dito pa rin sa negosyo. Samantala, ilan naman sa mga PDL sa Quezon City Jail nagkakasakit na dahil sa mainit na panahon. Ang BJMP-NCR tutukan ang medikal na pangangailangan ng mga bilanggo. At sa atin pong sports balita, Association of Boxing Alliances in the Philippines target na mahigitan ang nakuhang medalya noong 2019 Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Binigyan po ng Commission on Elections so COMELEC ng hanggang Abril 26, so bukas po yan, itong mga kandidato sa pagkapangulo at vice-presidente para kumpirmahin ang kanilang pagdalo sa huling yugto ng debate. Sinabi po ni COMELEC Commissioner George Garcia na kasama nila itong kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP na maghihintay sa mga kandidato sa pagsang-ayon o hindi dito pa rin sa mga kandidato kung sila ay makakadalo o hindi na po makakadalo. Sa ngayon, anya ay naniniwala ito na matutuloy ang debate sa Abril 30 at sa Mayo 1. Dagdag pa po ng commissioner na hinihiling mismo ng KBP na kung maaari ay kumpleto ang mga kandidato na dadalos sa debate dahil sa malawak ang magiging coverage nila. Kanilaan niyang nirerespeto naman ang desisyon kung anuman ang pasya ng mga kandidato sa kanilang pagdalo.
Samantala, umapila ngayon na ang Commission on Elections sa susunod na Congress na magpasa ng measure o batas para hindi na bubuwisan ng honoraria at allowances na mga guro na magsisilbi sa halalan. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na 2 beses na raw sila sumulat sa Bureau of Internal Revenue para tanggalin ang 20% tax sa honorarium ng bawat gurong magsisilbi sa halalan. Paliwanag pa ni Garcia, honoraria lang naman daw kasi ang ibibigay sa mga guro at hindi naman daw talaga ito sahod. Anya, tinaasa na raw nila ng 2,000 pesos ang matatanggap na mga poll workers sa halalan, pero dahil sa 20% na buwis ay mapupunta lamang ito sa tax. Una rito sa pagdinig Senate Committee on Ways and Means noong Webes, nanindigan ng BIR at Department of Finance na hindi nila sinusuportahan ang panukalang tax exemption dahil na rin umano sa provision ng tax code at tax reform for acceleration and inclusion law o TRAIN law. Dahil dito sinabi ni Garcia na dapat ang Kongreso at Senado raw ang gumawa ng resolusyon para pagbigyan ng hirit na tax exemption para sa election services honoraria. Base nga sa COMELEC Resolution number 10727 na binalangkas noong November 2021, ang mga individual na magsisilbi sa election-related services ay mabibigyan ng mga sumusunod na honoraria. Ang chairperson ng Electoral Board, 7,000 pesos. Ang members naman ng Electoral Board, 6,000 pesos. DepEd Supervisor Official, 5,000 pesos. Ang support staff, 3,000 pesos. Medical personnel, 3,000 pesos. Una rito sinabi ng Department of Education na mabibigyan ng karagdagang 2,000 pesos transportation allowance sa mga gurong magsisilbi sa halalan at communication allowance na 1,500 pesos. Maging ng anti-COVID-19 allowance na 500 pesos. Tiniyak naman ni Garcia sa mga poll workers na matatanggap nila ang kanilang mga honoraria at allowances sa loob yan ng 15 araw matapos ang May 9 polls. Samantala, kaugnay pa rin dito sa nalalapit na halalan, mayroon na namang sinasabing aberya, mayroon na naman pong sinasabing hindi nakasali itong pangalan ng isang presidential bet doon sa balota na ginamit po sa Ibayong Dagat. At may update dito si Bombo Dennis Hamito. Tinawag ngayon ng Commission on Elections na fake news yung lumabas na impormasyon sa internet kaugnay sa sinasabing hindi napabilang sa mga pangalang nakatala sa balota ang pangalan nitong si Vice President Leni Robredo bilang isa sa mga kandidato sa pagka-presidente. Una nga rito ay lumutang ang kopya ng naturang larawan at kumalat pa ito sa internet nitong weekend kung saan makikita na siyam lamang yung nakatala ng mga kandidato habang wala naman ang pangalan ni Robredo. Pero ayon sa Commission on Elections, kinakailangan nila ng proper information at yung mismong kopya na sinasabing wala ang pangalan ni Robredo at agad nila itong ipapasuri. Nagpasaklolo na nga ang COMELEC sa National Bureau of Investigation para malaman kung sino ang pinanggalingan ng naturang data o kaya naman ay larawan para ito'y ma-validate. Kung hindi man ay mananatili umano sila sa paniniwalang ito ay fake news o gawa lamang, maaaring in-erase at saka in-upload sa internet upang mag-create o makalikha ng takot at pangamba sa ating mga botante. Ayon pa kay Garcia, naka-template yung mga iniimprentang balota sa National Printing Office. At ito ay iisa lamang ang estilo at itsura para sa national candidates. At dumaan din ito sa proper checking, ibig sabihin ay sinuri ng mga nasa NPO ang bawat set ng mga nililimbag na balota kahit ito ay milyon-milyon. Kaya daw bahagya nga nagkakaroon ng delay sa ilang proseso. Ang layunin ay ma-counter-check kung merong mga error. Pero ito ay nakapasa doon sa ilang mga sumuri. Ibig sabihin ay walang error ang naturang balota at kung meron man daw na kung sakali na sa kalagitnaan ng set ng mga balota by volume ay mayroong hindi na pabilang o kaya naman may na-delete na portion, ito umano ay error sa balota at maaaring palitan ng tamang klase ng balota sa naturang lugar. Kaya lang, kailangan ng proper verification para ma-identify na ito nga ay error at hindi gawa lamang manipulated sa pamamagitan ng internet saka ipinakalat upang maglikha ng takot at pangamba sa ating mga botante, Bombo Gerald. At maliban dyan, may iba pang mga tinututukan din ng poll body sa mga susunod na araw. So yan
Yan yung ating tutugay-gayan dito. Talaga namang painit na ng painit yung sitwasyon ngayon sa ating nalalapit na eleksyon. Kaya na lamang tayo. Iba na talaga yung panahon ngayon na Bombo Gerald, no? Matindi nga yung init ng panahon. Tapos bigla-bigla, manaka-naka naman yung mga pag-ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan. Ito ay nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in Fortibar yan. Wala dito sa aming studio. Kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, kaugnay pa rin sa naturang balita, hiniling o may hamon ngayon itong embahada ng Pilipinas sa Wellington doon sa New Zealand na isauli itong mga natanggap na balota na hindi raw nakasali itong pangalan ni Vice President Leni Robredo na tumatakbo sa pagkapangulo. Sa isang statement, sinabi ng Embahada ng Pilipinas na nakatanggap ang mga ito ng impormasyon kaugnay umano ng kumakalat online na balotang hindi nakasali ang pangalan ng Vice Presidente. Dahil ito, hinimok na ng Embahada ang lahat ng mga nakatanggap ng ganitong uri ng balota na kaagad isauli itong buong ballot package sa embassy para sa verification. Ang overseas absentee voting na nagsimula noong Abril 10 ay humarap din sa samot-saring issue kabilang na ang pagkaantala o delay ng pagbiyahe ng mga election materials maging ang alegasyon ng pre-shaded ballots. Ilan din sa mga overseas Pilipino ang hirap na makaboto dahil pa rin sa COVID-19 situation sa kanilang lugar. Una nang sinabi ng komisyon na inaasahan daw nila na sa ngayon ay mas mataas itong turnout para sa overseas voting. Base sa data ng COMELEC, nasa 1.7 million itong mga Pinoy na naninirahan sa ibayong dagat na rehistradong botante para sa 2022 elections. Noong 2016 elections ay naitala ang pinakamataas na voter turnout na 31.25% o mahigit 430,000 na overseas Filipino workers na bumoto. Mayroon lamang 1.37 million na botante sa taong iyon. Bombo International News. Muling nananawagan si Santo Papa Francisco ng pagtatapos na ng giyera sa Ukraine. Ito ang naging mensahe niya sa St. Peter's Square. Binati nito ang mga Orthodox Christian at Eastern Rite Catholics na nagdiriwang ng kanilang Easter. Dagdag pa ng Santo Papa ng nagaganap na paglusob ng Russia sa Ukraine ay nagdulot ng pagkasira ng kapayapaan. Ito na rin ang pangalawang buwan ng lusubin ng Russia ang Ukraine na nagsimula noong Pebrero 24. Nanawagan na rin ito sa lahat na magdasal para sa kapayapaan at sana'y magkaroon ng lakas ng loob na sabihin na posible ang pagkakaroon ng kapayapaan. Narito ang payag ni Santo Papa Francisco. Not only Jesus has made the entire church a community that dispenses mercy, a sign and instrument of reconciliation for humanity. Brothers and sisters, each of us in baptism received the gift of the Holy Spirit to be a man and woman of reconciliation. Whenever we experience the joy of being set free from the burden of our sins and failings, when we know at first hand what it means to be reborn after a situation that appeared hopeless, we feel the need to share with those around us the bread of mercy. Let us feel called to this, and let us ask ourselves, at home, in my family, at work, in my community, do I foster fellowship? Am I a weaver of reconciliation? Do I commit myself to diffusing conflict, to bringing forgiveness in place of hatred, and peace in place of resentment? Jesus, or maybe I'm in a world of gossipers. Jesus wants us to be his witnesses before the world with these words, peace be with you. Inyong napakinggan si Santo Papa Francisco.
Mayroon naman po tayong good news. Asahan na raw itong 12,000 job opportunities bubuksan niya na para sa Labor Day Job Fair na inorganisa ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sa 12,000 na trabaho na i-offer sa May 1, nais nilang ma-hire kaagad dito yung hired on the spot ang 2,000 aplikante. Operational na rin daw ang Overseas Filipino Workers Hospital kasabay ng Labor Day. Anya sisimulan na rin ang operasyon ng naturang ospital sa Mayo 1 at lahat ng mga OFWs na may sakit kasama na ang kanilang legal dependents ay pwedeng magpagamot dito ng libre. Samantala, nangako naman si Bello na patuloy ang pagbibigay nila ng trabaho para sa mga unemployed Filipinos at magpapabot ng tulong sa mga OFWs, itong mga retrenched workers at mga apektado ng pandemic. Sisimula na ngayong araw ang rollout ng COVID-19 second booster dose. Pero ang pagbabakuna ng ikalawang booster dose o ang ika-4 na bakuna ay para lamang muna sa mga immunocompromised adults. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III, particular lamang na inaprubahan ito ang pagbibigay ng second booster shots ay ang mayroong cancer, HIV/AIDS at immunodeficiency, mas sumailalim sa organ transplant at sumailalim naman ng chronic dialysis. Nilinaw din ni Duque na ang mga senior citizens at healthcare workers ay hindi pa kasali sa initial rollout ng second booster dose. Patuloy pa raw kasing nire-review ng Health Technology Assessment Council ang guidelines para mabigyan na rin ng second booster shots ang mga nasa vulnerable sectors sa susunod na linggo. Una rito sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pwede na umano makatanggap ang mga immunocompromised adults ng kanilang second booster 3 buwan matapos ang kanilang unang booster dose. Pwede namang gamitin ang AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinopharm at Sinovac vaccines sa second booster shot. Sa mga sandaling ito, maki-update tayo dito sa naganap na Grand Solemn Procession ng closing celebration po yan ng 500 years ng Christianity. At ano kaya itong naging kinalabasan ng naturang prosesyon. At nasa linya na ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, dinagsa ng mga diboto ang Grand Solemn Procession dito sa lungsod ng Cebu. Ito ay bilang bahagi ng culmination ng 500 years of Christianity. Pinangunahan ng simbahang Romano-Katoliko ang seremonyas ng pagtatapos ng 500 years of Christianity na may ilang mga kaganapan, kabilang na ang Grand Solemn Foot Procession at ang Pontifical Coronation ng Patrocinio de Maria Santissima sa Bolhoon, Cebu. Ginanap ang Grand Solemn Foot Procession kahapon, araw ng linggo, at nagtapos sa isang misa dito sa Cebu Metropolitan Cathedral. Kabilang sa mga dumalo ang ilan sa mga kinatawan ng kongregasyon ng Simbahang Katoliko sa pangunguna ni Cebu Archbishop Jose Palma. Sa ginanap na misa, nagbigay ng kanyang mensahe ang Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, kung saan nakapaloob sa kanyang mensahe na wala nang mas importanteng misyonero kundi ang mga ama't ina, dahil sila ang nagbibigay hindi lamang ng natural na buhay sa kanilang mga anak, biological life, kundi nagbibigay din ng liwanag at buhay ng pananampalatayang Katoliko sa kanilang mga anak. Bombo Gerald, ating pakinggan si Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown. So for me, dear brothers and sisters, as a representative of Pope Francis, it gives me so much joy to be with you now this afternoon to celebrate this Mass in joyful commemoration of the 500 years since the arrival of the light of Christ. I ask you as a representative of Pope Francis to pray for Pope Francis. He always asks us to do that. He asks me to ask you to do that, and I do that again this afternoon. Please pray for Pope Francis, and let's remember to keep our faith strong. Let's remember that the mission of the Church, and we see these beautiful missionaries prepared to bring the Catholic faith, the light of Christ, the life of God to other places in the world. That life begins in our families.
And really, in the end, there are no more important missionaries than fathers and mothers, because they are the ones who not only give natural life to their children, biological life, but also give the light and life of the Catholic faith to their children. So parents, grandparents, remember that you are missionaries in the most profound sense of the word. Yan, Bombo Gerald, si Papal Nuncio to the Philippines, Charles Brown. Bombo Gerald. Oo, Bombo Suset, marami-rami, mga ilang libo yung dumalo dyan sa prosesyon na yan at misto lang sobrang organisado base dito sa mga pinadala nyong mga videos dito sa News Center, Bombo Suset. Yes, that's right, Bombo Gerald. Libo-libong mga deboto ang lumahok sa nasabing Grand Solemn Procession. At kasi nandyan din naman yung mga kapulisan, yung AFP at yung mga task force, ibang mga force multipliers, Bombo Gerald, ang lumahok para sa security ng nasabing Grand Foot Procession, Bombo Gerald. Oo, Bombo Zet, dahil ito yung last kahapon na araw na sa mga susunod na araw, kagaya ngayon, mayroon pa rin bang mga activities dyan na itong Cebu, Bombo Zet? Yes, may dalawa pang mga aktibidades tayo dito sa Cebu, Bombo Gerald. Ito yung Battle of Mactan doon sa lungsod ng Lapu-Lapu at itong Kaplag, Bombo Gerald. Dito naman sa Cebu City, itong Kaplag, ito yung yung nakita, yung imahe ng Senyor Santo Niño, Bombo Gerald. So, kumbaga, historical ito dito sa Cebu at saka yung Battle of Mactan o kadaugan ng Mactan, Bombo Gerald. Si Bombo Jane, may katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Oo, Bombo Zuzet, gusto ko lang malaman, ilang kilometro ba yung nilalakad ng mga devotees sa nasabing procession? Hindi natin matansya, Bombo Jane, pero mataas-taas din yung nilalakad ng mga deboto kasi from Cebu Provincial Capital ito, Bombo Jane, hanggang dito sa kinatatayuan ko, ang Cebu Metropolitan Cathedral, Bombo Jane. Mataas-taas din ang nilalakad nila sa National Highway ito, Bombo Jane. May mga politiko ba na dumalo o nakisawsaw sa nasabing procession na Bombo Suzette? Oo, wala namang mga politiko, Bombo Jane, kasi ito yung panawagan din ng simbahan dito, especially sa Cebu Metropolitan Cathedral, Bombo Jane, na walang politiko na makikisawsaw dito sa Grand Procession sa pagtatapos ng 500 years of Christianity. At kahit yung pagsusuot, Bombo Jane, ng mga kolor sa politika ay hindi, kumbaga, pinagbabawal, Bombo Jane. Oo, buti na lang dahil kadalasan yung mga festivities, mga festa, sinasakyan ng mga politiko yan. At tama ka dahil nakikita natin dun sa parade kanina, walang mga political colors na nakikita dyan. Yung mga sikat na mga politiko, yung mga kulay nila. Anyway, maraming salamat, Bombo Zuzet. Yes, live mula rito sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ito si Bombo Suzette, Bacasora Falls, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio! Boom! Sa dagdag pang mga balita, papalo na sa 212 ang bilang ng mga namatay dahil sa bagyong Agaton, base yan sa data ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Sa pinakahuling data mula sa NDRRMC, 186 sa mga fatalities ay naitala sa Eastern Visayas, 21 sa Western Visayas, 3 sa Davao Region at 2 sa Central Visayas. Sa mga namatay naman, 111 na rito ang kinumpirma ng mga otoridad at ang 94 ay mula sa Eastern Visayas at 70 naman sa Western Visayas. Nananatili namang nawawala ang 132 katao. Ang 130 sa mga nawawala ay taga-Eastern Visayas at tig-isa naman sa Western Visayas at Davao Region. 2 naman sa mga nawawala ang kinumpirma ng NDRRMC at tig-isa rito ay mula sa Eastern Visayas at Davao Region. 8 katao naman ang napaulat na nagtamo ng injury at 4 dito ay mula sa Soc-Sargen, 2 sa Northern Mindanao at tig-isa naman sa Central Visayas at Davao Region.
Nasa 6 naman dito ang kinumpirma ng NDRRMC at 4 ay mula sa Sorsogon at 2 naman sa Northern Mindanao. Samantala, nasa 2.2 milyong katao na rin ang naapektuhan ng nasabing bagyo. Kabuang 2,268,753 katao o mahigit 650,000 na pamilya ang apektado ng bagyong Agaton sa 2,670 barangay sa Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Sorsogon, Caraga at Bangsamoro. Kabuang 16,970 naman ang displaced individuals o mahigit 7,300 families ang nananatili sa evacuation centers. Sa kabilang dako, nasa mahigit 60,200 displaced individuals o 78,100 families naman ang nananatili sa labas ng evacuation centers. Naitala rin ng NDRRMC ang mahigit 16,000 na bahay ang na-damage at mahigit 14,000 dito ang partially habang mahigit 2,200 naman ang totally damaged. Kaugnay niyan, papalo na sa mahigit 1.4 billion ang pinsala ng bagyong Agaton sa agrikultura dyan po sa Visayas at Mindanao. Ayon sa NDRRMC, base sa inisyal nilang damage assessment sa Western Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Sorsogon at Bangsamoro ay nasa 1.3 million pesos na itong naitalang pinsala. Yung damage naman sa infrastructure sa Western Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao at Bangsamoro ay pumalo na sa 6.9 million pesos. Nasa 57 na kalsada naman at 8 tulay sa Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao. Ang Davao Region at Caraga ang hindi pa rin madaanan. Samantala, nasa 2,051 na kalsada at 8 tulay na dati ay hindi madaanan ang binuksan na rin ng para sa mga motorista. Tinamaan naman ng power interruption ng 76 cities at municipalities pero naibalik na ang supply ng kuryente sa 12 lugar. Nakapagtala rin ang NDRRMC ng 3 syudad at munisipalidad ng water supply interruption o itong outage. Hanggang sa ngayon ay hindi pa naibabalik ang water supply sa naturang mga lugar. Nasa kabuang 2,590 passengers, 1,124 na rolling cargos, 11 vessels at isang motor bunker naman ang nananatiling stranded sa Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga Region. Kabuang 373 naman ang naitalang flooding incidents, 104 naman na landslide, 6 na flash floods, 5 pagkalunod, 3 maritime incidents, 3 overflowing creek at isang high rising water level ang naireporta dahil sa bagyong Agaton. Hindi magandang balita naman ang sasalubong sa mga motorista ngayong linggo dahil sa malakihang oil price hike. Ayon sa mga energy sources, ang aumento raw sa kada liter ng diesel ay papalo sa 3 pesos and 80 centavos hanggang 4 pesos and 10 centavos habang sa gasolina naman ay 3 pesos 10 centavos hanggang 3 pesos 50 centavos kada litro. Ang kerosene ay mayroon ding aumento na papalo sa 3 pesos and 40 centavos at 3 pesos and 60 centavos kada litro. Ang oil price adjustment ay inaanunsyo ng mga oil companies sa araw ng Lunes ngayon at ipinatupad naman sa susunod na araw o sa araw ng Martes bukas. Samantala, hiniling ng Office of the Solicitor General sa Supreme Court na ipawalang bisa na ang Temporary Restraining Order o TRO na inilabas nito na pumipigil sa pag-aresto kay dating Palawan Governor Mario Joel Reyes. Sa 62 pahina po na komento, nais ng OSG na ipawalang bisa ang TRO na inisyu ng Supreme Court noong March 23, 2022 at agarang ipaaresto si Reyes upang matiyaka na makakaharap ito sa korte kaugnay sa kasong pagpatay sa anti-corruption crusader, environmentalist at broadcaster na si Dr. Jerry Ortega noong taong 2011. Hiniling din ng OSG na ibasura ng SC ang petition for review on certiorari ni Reyes na layong mabaliktad ang desisyon ng Court of Appeals Special Former 11th Division na nagpapatibay sa warrant of arrest laban pa rin kay Reyes. Si Reyes ay kinasuhan ng murder kabilang ang kapatid na si dating Coron Mayor Mario Reyes at 8 iba pa. Ayon po sa Office of the Solicitor General, dapat iutos ng SC ang muling pag-aresto at pagkulong kay Reyes habang nakabinbin ang final trial at resolusyon sa kaso.
Binigyan din ng OSG na may malino na basehan para maglabas na itong RTC ng warrant of arrest laban kay Reyes dahil sa lumabas na findings ng mababang korte na may malakas na ebidensya na nagpapatunay na si Reyes ang nasa likod ng pagpatay kay Ortega. Higit sa 412,000 na taga-suporta ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo ang dumalo at nakisaya sa Araw Natin To rally sa Pasay nitong Sabado, Abril 23. Ito rin kasi ang karawan ni Vice President Leni kaya pasiklaban ng iba't ibang personalidad, mga grupo at maging sa iba't ibang probinsya sa pagdiriwang ng karawan ng napupusuan nila bilang susunod na pinuno ng bansa. Marami sa mga dumalo ay mga supporters, kanilang mga pamilya at kaibigan at maging ang mga dating sumusuporta sa ibang kandidato na ngayon kay Vice President Leni na sumusuporta. Nakita kasi nila ang radikal na pagmamahal na ibinigay at kaya pang higitan ni Vice President Leni sa pamamagitan ng kanyang mga programa. Kaya nagdesisyon silang suportahan si Vice President Leni. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Samantala, nagsagawa ng campaign rally si Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio at buong unit team sa Taguig City kahapon. Mainit namang tinanggap ng mga taga San Jose del Monte, Bulacan si Presidential Candidate Leo D. de Guzman. Si Manila Mayor Isko Moreno ay hindi nagkaroon ng aktibidad kahapon. Wala ring lakad si Senator Manny Pacquiao kahapon maging ang tambalan ni na Senator Ping Lacson at Tito Soto. Mayroon na pong Special Investigation Task Group daw yung binuo ng PNP kasunod ng pamomomba po ng isang bus na ikinasugat yan ng 4 na katao doon sa Maguindanao. Ano kaya itong tinitingnang anggulo sa naturang insidente? At mariporta ang Bombo Radio Coronadal. Naka-heightened alert sa ngayon ng probinsya ng Maguindanao matapos na rin ang naitalang pagsabog ng isang hinihilalang improvised explosive device o IED kahapon alas 6 ng hapon. Sa pamumamba na sina Yes, balikan natin na itong linya ng Bombo Radio Coronadal. Medyo nagkaroon lamang ng problema dito sa kanilang komunikasyon. Samantala sa iba pang mga balita, Mombo Jane. Dapat pa rin umanong mangibabaw ang maximum tolerance laban sa mga gumagawa ng akusasyon laban sa COMELEC kaugnay ng nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang pagsasampa ng kaso laban sa mga kumikwestiyon sa integridad ng komisyon sa nalalapit na halalan ay last option lamang. Ito ang reaksyon ni Garcia matapos magbabala ang ilang COMELEC officials, particular kay COMELEC Commissioner Ray Bulay na magpasaklolo sila sa Armed Forces of the Philippines na arestuhin ang mga individual na magiging dahilan ng panggugulo sa halalan sa Mayo 9. Anya, pwede naman daw maghain ng kaso ang mga taong sa tingin nila ay mayroong problema ang komisyon sa nalalapit na halalan at pwede naman din silang maghain ng kaso sa mga taong talagang mapapatunayang mananabutay sa halalan. Bagamat inirerespeto naman daw nito ang pananaw ni Bulay, pero para sa kanya welcome naman daw ang mga kritisismo laban sa komisyon basta hindi ito fake news. Hinimok din ni Garcia ang publiko na makinig sa mainstream media at hindi wag magdepende sa mga impormasyong kumakalat sa social media. Una rito, bumuo na rin ang COMELEC ng Task Force kontra fake news para labanan ang disinformation at para maharang ang mga tangkang pahinain ang kredibilidad ng electoral process. Samantala po, pumalo na sa kabuang 3,684,500 itong COVID-19 cases sa bansa matapos makapagtala kahapon ang Department of Health o DOH ng karagdagang 205 na bagong kaso ng nakamamatay na virus. Ang active cases tally naman ay bumaba pa sa 13,660. Base sa data ng Department of Health, sa ngayon aabot na rin sa 3 milyon mahigit ang bilang ng mga nakarecover sa naturang sakit habang ang mga namatay ay aabot na sa 60,182. Samantala nangunguna pa rin ang National Capital Region na mayroong pinakamataas na kaso ng nakamamatay na virus sa loob ng 2 linggo na mayroong 982 na kaso. Sinundan ito ng Calabarzon na mayroong 405 at Central Luzon 262 po yan
Ayon pa sa Department of Health, nasa 19,592 na katao ang sumalang sa testing habang nasa 306 testing labs naman ang nagsumite ng data noong April 23. Ang occupancy rate naman sa ngayon ng mga ospital ay 16.6% o katumbas ng 5,285 beds na okupado habang bakante naman ang 26,644. Ilan sa mga PDLs daw sa Quezon City Jail nagkakasakit na dahil sa mainit na panahon. Ang BJMP dito sa National Capital Region tututukan ang medical na pangangailangan ng mga bilanggo. At sa ating police report, halos 90 million pesos na halaga ng droga na sabat naman sa dalawang magkahiwalay na operasyon doon sa Cebu at ang Association of Boxing Alliances in the Philippines. Para sa ating sports balita po yan, target na mahigitan ang nakuhang medalya pa rin noong 2019 Southeast Asian Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big Sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tunguhin muna natin itong palasyo ng Malacanang. May paalala ulit itong si Pangulong Duterte kaugnay dito nga sa mga law enforcement agency pag sapit o ito pa rin nalalapit na halalan. At sa Malacanang, si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, dahil nga 14 days na lamang bago ang halalan sa May 9 ay patuloy nga ang pagpapaalala ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang Chief Executive at Commander-in-Chief ng ating bansa. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, Bombo Jane, sa harap ng nagpapatuloy na kampanya para sa national at local elections, muli namang nagpaalala itong si Pangulong Duterte sa mga pulis na nakatalaga sa ilang mga politiko. Paalala ng Pangulo sa mga pulis na nagsisilbing security ng mga kandidato, manindigan sa kanilang binabantayang mga tumatakbo hinggil sa kanilang limitasyon. Sinabi ni Pangulong Duterte na dapat igiit ng mga pulis na hindi sila maaaring makilahok sa politika at tanging pagbibigay lamang ng seguridad ang kanilang magiging mandato sa isang politikong tumatakbo sa eleksyon. Binigyan din pa ng Pangulo na iikot lamang ang police protection ang magiging papel nila at anumang may kinalaman sa kampanya o labas sa kanilang mandato ay bawal na. Kaganito, muling iginit ng punong ehekutibo na kung higit sa 2 armadong escort ang nagsilbing bodyguard ng isang politiko ay may ito na itong private army. At yan nga yung paalala ni Pangulong Duterte sa mga pulis at gayon din sa mga sundalo na manatiling apolitikal at non-partisan sa lalapit na halalan at hintayin na lamang kung sino yung magiging bagong presidente na kanilang bagong Commander-in-Chief pagkatapos ng eleksyon. Bombo Raymond. Live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond? Yes, Bombo Gerald. Oo, pati ito bang mga pagsusuot ng mga kulay, ng mga damit, ganyan, yung mga ribbon or kung ano man, ipinagbabawal ba yan, Bombo Raymond? Or ipinayo ni Pangulong Duterte na huwag magsuot ng mga ganyan, Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Gerald. Bawal yung magsuot ng anumang, hindi naman yung necessarily kulay dahil wala namang exclusivity dito. Pwede ka naman magsuot ng dilaw, red, basta plain. Pero kapag ka may print na siguro ng pangalan ng kandidato na binabantayan mo, yun ang bawal. So bawal na in the sense na ikaw ay nagsusuporta o nagpapakita ng pag-endorso sa isang politiko, Bombo Gerald. Pati sa social media yata, Bombo Raymond, noong 2016, mayroong inilagay sa floating status dahil sa pagsuporta niya sa isang kandidato, Bombo Raymond, na pulis. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Meron ding noon, nagbigay ng parang political statement. Ito ay na-relieve, pero eventually,
naging chief PNP at ngayon ay senador pa. So, dati, nung alala mo yan, nung nag-post ang isang statement dahil parang may babala siya sa ganito-ganyan. Pero eventually, naging PNP chief pa, Bombo Geraldo. Kaya nga, Bombo Raymond, ito 14 days dito sa ating The Vote Countdown. 2 linggo na lang eksakto bago itong halalan, Bombo Raymond. Si Pangulong Rodrigo Duterte may dinaluhang campaign rally, pero ang hinihintay ng ating mga kababayan, yung i-endorso niyang Pangulo, Bombo Raymond. Hindi pa ba nagbabago yung isip ng Pangulong Rodrigo Duterte dito sa pag-e-endorso ng pagka-presidente ngayong 2 linggo na lang yung nalalabi para sa ating halalan sa Mayo 9, Bombo Raymond? Tama ka dyan. Personally, si Pangulo Duterte ay mukhang sarado na hindi siya mag-endorso ng presidential candidate Bombo Gerald. Anyway, yung kanyang partido naman na PDP Laban, meron ng inendorso, meron ng sinusuportahan na presidential candidate. So siguro sapat na yun, Bombo Gerald. So sa kanya kasi paniwala, baka raw maakusahan siya ng ibang mga kandidato na ginagamit ang kanyang posisyon, ang resources ng gobyerno sa pagkampanya sa isang kandidato, Bombo Gerald. Si Pangulong Duterte may aktibidad, may pupuntahan ba ngayong araw, Bombo Raymond? Ilang araw na rin lang bago bumaba or ilang buwan bago bumaba sa Malacanang, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, ang inaasahan lamang natin ay yung kanyang regular na talk to the people mamayang gabi unless na mayroong magiging pagbabago sa schedule at bukas. Pero for now, ay yun yung abangan natin, Bombo Gerald. At tama ka dyan, ilang halos 2 buwan na lamang dahil June 30 yung eksakto alas 12 ng tanghali matatapos yung kanyang termino bilang presidente, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, pala dahil ngayong sa Mayo 1 pala yung bubuksan na yung ospital ng mga OFWs, Bombo Raymond, hindi ba imbitado dito si Pangulong Rodrigo Duterte? Well, ang pagkaalam natin ay imbitado siya, syempre, isa ito sa kanyang mga pet program o projects actually, yung OFW Hospital, ganoon din dati yung OFW Bank, Bombo Gerald. Pero sa ngayon daw ay isinasapinal pa yung magiging schedule ng Pangulo. Anyway, 1 linggo pa naman bago ang May 1, Labor Day, Bombo Gerald. Talk to the people, Bombo Raymond, kailan? Mamayang gabi, yun ang inasahan natin. Pero yung oras ay hindi pa natin maalaman. Within the day ay maisapinal, malaman natin kung tutuloy mamayang gabi, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, Bombo Gerald, Bombo Jane, back to you si Studio. Sa iba pang mga balita, hiniling ngayon ni senatorial candidate at dating Vice President Jejomar Binay na itigil na ang palitan ng mapanirang salita sa nalalabing araw ng kampanya para sa eleksyon sa Mayo. Ayon pa kay Binay, nagiging mainit na ang palitan ng salita ngayong patapos na ang kampanya. At maging mga kapamilya at mahal sa buhay ng mga kandidato ay sinisiraan lalo na sa social media. Dagdag pa ni Binay, dapat gawing positibo ang tono ng kampanya nang sa gayon ay maliwanagan ang mga botante sa mga solusyong inihahain ng mga kandidato sa mga problema ng bansa. Si Binay ay tumatakbong senador sa ilalim yan ng United Nationalist Alliance. Narito ating pakinggan si dating Vice President Jejomar Binay. Nagiging mainit na ang palitan ng salita ngayong patapos na ang kampanya at halos araw-araw ay may nakikita o nababasa tayo sa social media na ang layon ay siraan hindi lang ang isang kandidato kundi maging ang kanilang mga mahal sa buhay. Itigil na po natin ito. Tandaan sana natin na ang panahon ng eleksyon ay sandali lamang. Ngunit ang mga problemang haharapin natin ay hindi agad mawawala. Kailangang nagkakaisa tayo sa pagharap sa mga problemang ito. Inyong napakinggan si dating Vice President Jejomar Binay. Samantala po, mariing kinundina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or itong LTFRB, itong pambobomba po sa isang pampasaherong bus sa Parang sa Maguindanao po yan nitong linggo lamang. Dahil anya sa insidente ay nagtamo ng matinding sugat itong 4 na pasahero. Ayon sa LTFRB, labis silang nalulungkot dahil sa nangyaring mga insidente sa loob ng bus. Nanawagan sila sa mga otoridad at sa publiko na agad na isumbong ito sa kanila ang pagkakakilanlan
ng mga nasa likod ng insidente. Magugulitang patungo doon sa Pagadian City, itong rural tour bus na may pasaherong 23 nang biglang sumabog po ang isang improvised explosive device o IED sa likod nito. Patuloy ang pangangalap ng mga otoridad ng pagkakakilanlan ng mga sospek na sinasabing nasa likod ng naturang insidente. Ilan naman sa mga PDL sa Quezon City Jail nagkakasakit na dahil sa mainit na panahon. Ang BJMP NCR naman tutukan ang medikal na pangailangan ng mga bilanggo. May karagdagang pag-uulat ng Star FM Manila. Nagkakasakit na ang ilan sa mga persons deprived of liberty o PDL sa Quezon City Jail dahil sa tag-init. Ito ang kinupirma ng QC Jail Mail Dorm kung saan kabilang sa mga sakit na nararanasan ngayon ng mga lalaking nakapit ay stroke, amoebiasis o amoebiasis o infection sa bituka, sore eyes at ilang sakit sa balat gaya ng scabies, bungang araw at pigsa. Ito naman ay tinututukan na ng pamunuan ng Quezon City Jail. Nagtuturo sila sa mga PDL ng tamang pangangalaga sa sarili at kaayusan sa buong pasilidad. May mga roving medical doctors at psychiatrists na rin mula sa Bureau of Jail Management and Penology National Capital Region o BJMP NCR kasama matauhan ng QC Jail Health Service Unit upang hindi na kumalat pa ang ilang nakakahawang sakit tuwing tag-init. Nakaistasyon na ang 3-stage water filtration system sa bawat dormitoryo. Mayroon ding 11 water filter system sa kabuuan sa bawat selda upang maiwasan ang mga sakit na nakakuha sa maruming tubig. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Para sa Bomba Network News, nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Balikan natin itong linya ng Bombo Radyo Coronadal dahil 4 po yung sugatan dito sa pagpapasabog ng bus patungo daw sa Pagadian City. At ano kaya yung motibo ng naturang pagpapasabog? At nagbabalik sa linya ang Bombo Radyo Coronadal. Naka-heightened alert sa ngayon ang buong probinsya ng Maguindanao sa pagsabog pa rin ng improvised explosive device o IED. Kahapon alas 6 ng umaga, kinala ang 4 na mga sugatan sa pamumomba na nasabing sasakyan na sina Faisal Kulang, 40 anyos, John Paul Capio, 17 anyos, Expedio Oxay, 45 anyos, Benjamin Wahab, 32 anyos. Sa ulat na Maguindanao PTO, galing sa Cotabato City ang rural tours bus na may body number na 10738 at patungo sa Pagadian City via Parang, Maguindanao. Pansamantala umanong tumigil ang bus sa tapat ng karinderya sa Barangay Making para kumain ng almusal ang mga pasahero ng maganapang pagsabog sa likurang bahagi na nasabing bus. Agad naman nakuha ng pulisya ang closed circuit television footage ng bus kung saan nakuha rin ang pagsabog nito. Mabilis naman na natukoy ng otoridad ang persons of interest sa pamumomba. Isa umano lalaking nakasuot ng kulay gray na sombrero, face mask, black jacket, backpack, payat na pangangatawan at nasa umigit-bilang 45 anyos at agad na bumaba ito sa nasabing bus bago pa man sumabog ang nasabing sasakyan. Sinagawang post-blast ng PNP EOD team na recover sa pinangyarihan ng pagsabog ang isang cellphone, plastic cap, mga pako at scrap metal na ginamit bilang shrapnel na nasabing pampasabog. Maliban sa bombang sumabog, mayroon ding secondary bomb na natagpuan din sa loob ng bus pero agad itong dinisrupt ng EOD team para hindi na makapaminsala pa. Sa follow-up investigation ng pulisya business rivalry, ang nasilip na posibleng motibo sa pamamamba. Agad ring bumuo ang PNP ng SITG o Special Investigation Task Group para sa nasabing investigasyon. Sa ngayon, ligtas na kalagayan na ang 4 na sugatan sa panibagong pamamamba sa Maguindanao habang napapatuloy pa rin ang pagtingin ng otoridad at pagmamanman ng otoridad kung sino at anong grupo ang kinaniban na naturang persons of interest. Yan ang ulat dito sa Bombo Radyo. Yes, Gerald. Bombo Donald, yung bus na yan, ilang oras na yung tinakbo bago sumabog itong IED na yan? Or pag hinto ba niya doon sa kakainan nila, dyan kinarga yung bomba na yan? Hindi masyado malinaw, Bombo Donald? Yes, Bombo Gerald, sa ulat na ating natanggap sa investigasyon rin ng PNP, bumaba pa itong suspect bago pinasabog itong bomba, Bombo Gerald, kung saan nakikita rin sa CCTV footage na bumaba itong lalaking suspect o persons of interest kung saan agad siyang pumalayo sa nasabing lugar at hindi siya nadala sa pagsabog. Ngunit ngayon,
Hinahanap pa nila kung anong signature o kaninong bomba yung mga grupo na gumagawa na nasabing bomba, Bombo Gerald. Oo, sabi doon sa initial na investigation, posibleng business rivalry. So mayroon bang na-establish yung PNP ngayon na ebidensya kung sakali na business rivalry at hindi ba terrorism yung tinitignan dito or dito sa issue ng election na nananalapit na rin sa Mayo 9, Bombo Donald? So far, Bombo Gerald, itong rivalry o business rivalry na issue is still scattered pa rin at hinahanap pa ng otoridad yung mga substantial evidences or pieces of evidences para mapatunayan yung kanang claims ng ibang mga tao, Bombo Gerald. At also, tinitingnan din nila yung presensya ng armed group sa nasabing lugar kung ano ang kinalaman ng ganito mga grupo sa nasabing pagpapasabog, Bombo Gerald. So far, itong business rivalry is one of the leading perhaps itong leading na mga reasons kung bakit nangyari ang pagpapasabog, Bombo Gerald. Oo, maswerte at yung bus ay huminto para kakain. Pero may mga naiwan sa bus, hindi ba natukoy kung ilan yung naiwan na sa bus dahil nasa likurang bahagi doon nilagay yung bomba at nasaan na ngayon itong mga biktima, Bombo Donald? So far, yung number of passenger, Bombo Gerald, na present nung sumabog kahapon ng umaga itong bus is kinukuha pa ng PNP. Also bine-verify yung kanilang identity para na rin makuha yung kanilang pinanggalingan at perhaps kung saan sila pupunta. Anyway, itong mga nasabing nasagbugan, yung apat na nasabugan talaga, Bombo Gerald, sila talaga yung nasa likod at doon talaga nilagay sa kanilang upuan itong IED at shrapnel na yung galing sa shrapnel yung sugat ng kanilang mga paa, Bombo Gerald. Pero nasa okay na kalagayan sa Bombo Gerald. O yung isang bomba na hindi sumabog, paano detonate or paano anong ginawa ng PNP or mga otoridad dyan sa hindi sumabog, Bombo Donald? Okay, so far, Bombo Gerald, itong hindi sumabog na bomba, itong second bomb na tinagurian ng PNP is kasi pagkatapos ng papasabog, Bombo Gerald, automatic kasi yung PNP is mandated to cordon the area and also to conduct investigation kasi pag ganyan kasi, Bombo Gerald, yung PNP hindi talaga winawala yung kumpiyansa na baka meron pang secondary na papapasabog. Ayun, yung ginawa ng EOD, sinek nyo muna yung area at binuksan yung likod at harapang bahagi ng sasakyan para tiyak talaga, Bombo Gerald, na wala ng secondary bomb. Yun, nakita nila na may secondary bomb, kaya dinisrupt at tinetonate po ng ating mga PNP, Bombo Gerald. Lastly, anong klaseng bomba yung ginamit dyan kung mayroon ng inilabas na resulta itong investigasyon ng PNP, Bombo Donald? So, Bombo Gerald, sa mga evidences na nakuha sa area, yung mga blasting caps at also yung battery na nakuha sa area ng ating otoridad is ongoing pa rin settle kasi ibang mga terorista kasi, Bombo Gerald, improvised explosive device yung kanilang ginagawa. Basta blasting cap, may wires at saka yung mga shrapnel, automatikong lalagyan nila ng cellphone para sumabog, Bombo Gerald. Pero tinutukoy sa karon ng otoridad kung anong uri ng signature ng bomb kasi yung mga DI or itong BIFF may kanya-kanya signature bomb sila sa kanilang mga bomb maker, Bombo Gerald. Yan yung sinusuri sa ngayon ng PNP at EFP, Bombo Gerald. Okay, maswerteng wala talagang binawian ang buhay dyan. Maraming salamat, Bombo Donald. Yan ang ulat mo dito sa Bombo Radyo Coronadal. Ito si Bombo Donald Pitogo para sa Pambansa Radyo Pilipinas. Basta Radyo. Boom! Samantala, bumuti naman itong fixed broadband ng mobile median download speed sa Pilipinas. Magandang balita, noong Marso po yan batay sa report ng Ookla Speed Test Global Index. Mula sa 49.10 Mbps na naitala noong Pebrero ay umakyat ito sa 52.16 Mbps, itong fixed broadband median speed dito sa Pilipinas. Ang latest download speed naman ay kumakatawan sa 6.23% month-to-month na increase sa speed para sa fixed broadband. Ang average download speed sa fixed broadband ay naitala sa 83.37 Mbps. Bumilis din itong mobile median speed sa download speed na 19.38 Mbps mula sa 18.79 Mbps noong Pebrero. Ang latest median download speed ay kumakatawan sa 3.14% month-to-month increase sa speed para sa mobile. Ang average download speed para sa mobile ay naitala sa 45.48 Mbps. Ang pagbuti ng internet speed ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na pabilisin itong mga local government units ang pag-i-issue ng permits sa mga telcos at mabilis na pagtatayo ng mga cellular towers at fibers optic network
na kinakailangan sa pagpapalakas ng kanilang serbisyo at connectivity. Samantala, ang Peace Covenant sa halalan naman nilagdaan ng mga kandidato sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Lumagda sa isang Peace Covenant ang mga kandidato sa probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi na isinagawa sa Basilan State College, Isabela City, Basilan. Ayon kay Attorney Ray Sumalipa, Regional Election Director ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Peace Covenant ay para sa sure, accurate, and free and fair election o SAFE sa May 9, 2022. Ang aktibidad ay pinangunahan mismo ni Commission on Election Chairman Saidamen Pagarungan at COMELEC Commissioner Erwin George Garcia. Kasamang lumagda din ang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Westmincom Commander Lieutenant General Alfredo Rosario Jr. na kumatawan kay AFP Chief of Staff General Andres Centino. Lumagda rin ang mga opisyal ng PNP sa rehiyon sa pangunguna ni Area Police Command Western Mindanao Commander Lieutenant General Jose Chiquito Layo na kumatawan naman kay PNP Chief General Jonardo Carlos. Sa kanyang mensahe, nagbigay pugay si General Rosario sa mga kandidato sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi sa kanilang buong suporta sa makatotohanan, maayos at mapayapang halalan. Kasabay nito, tiniyak ng general na gagawin ng AFP at PNP ang lahat para masiguro ang seguridad ng lahat sa darating na halalan. Una nang sinabi ni COMELEC Chairman Pagarungan na nasa 12 lugar sa Maguindanao at Lanao del Sur, kabilang ang probinsya ng Basilan, ang posibleng isailalim sa COMELEC control. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Halos 90 million pesos na laga ng droga naman nasabat sa dalawang magkahiwalay na operasyon doon sa Cebu. May pagulat ng Star FM Cebu. Umabot sa kabuang 13.1 kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng aabot sa 89 million pesos ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang magkasunod na anti-illegal drug operation noong Sabado ng gabi nitong lungsod ng Cebu. Unang naaresto ng mga sakop ng Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office 7 ang isang 24 anyos na food delivery rider na nakilalang si Josh Vincent Camion matapos makumpiska ang 10 kilo ng shabu sa isinagawang operasyon sa Barangay Guadalupe nitong lungsod. Umabot sa 68 million pesos ang halaga ng nakumpiskang droga. Samantala makalipas ang ilang oras, 3.1 kilo ng shabu naman ang nasabat ng Mabolo PNP mula sa isang regional level high-value individual na kinilalang si Justin Mantos, 27 anyos at residente ng Barangay Hubay sa bayan ng Liloan. Tinatayang nagkakalaga ng 21 million pesos ang nasabat na droga mula sa posesyon ni Mantos. Nahaharap ngayon ang mga naarestong suspects sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mayroon daw isang patay matapos magpaputok itong job hire doon po sa isang mayor sa Iloilo. May report ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang empleyado ng isang convenience store matapos na natamaan ng bala nang magpaputok ang job hire ng Mayor's Office ng Maasin, Iloilo, kasabay ng fiesta ng Barangay Bagakay West sa nasabing bayan. Ang biktima ay si Angelo Miro, 23 anyos ng nasabing barangay. Ang suspect naman ay si June Mascolino, 38 anyos, job hire sa opisina ni Maasin Iloilo Mayor Francis Amboy. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Jason Mausig, OIC ng Maasin PNP, sinabi nito na may nangyaring komosyon sa plaza ng barangay sa kasagsagan ng dance party kasabay na rin ng kapiyastahan sa lugar. Dahil sa komosyon, bumunot ng baril ang suspect mula sa kanyang sling bag at nagpaputok bilang warning shot. Nagkataon na umakyat din ang biktima sa bakod ng gym at natamaan ito sa ulo na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Detain na sa Maasin PNP ang suspect. Samantalang nasa kustodiya na ng kapulisan ng caliber 45 na ginamit ng suspect sa pagpaputok.
Itong suspect natin, nagkataon nandun sa lugar. Accordingly, bumunot siya ng baril galing dun sa sling bag niya. Tapos nag-warning shot siya, nagpaputok isang beses. Nagkataon yung biktima ay umakyat doon sa steel fence ng gymnasium. Pagputok ng baril, sakto na umakyat yung victim natin. Natamaan po siya sa ulo at yun po ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Si Police Lieutenant Jason Mausig. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Tinanggap na ni Marine Le Pen ang pagkatalo sa ikalawang round ng French presidential election kahit ipinagdiwang niya ang kanyang makasaysayang nakuwang marka sa vote. Ngunit ipinagkibit balikat ni Le Pen ang pagkabigo sa kaganapan ng kampanya ng kanyang National Rally Party sa Western Paris na itinuturing ang kanyang pagkatalo bilang isang tagumpay para sa kanyang kilusan at ang nakalimutan ng mga French people na bumoto para sa kanya. Hinimok nito ang mga bumoto sa kanya na patuloy na suportahan ang partidong National Rally. Bombo Sports News. Hindi lamang daw nakatutok ang mga boksingero ng bansa na makahaakot ng medalya sa paglahok nila sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sinabi ng Association of Boxing Alliances in the Philippines o ABAP Secretary General Marcos Jarwin Manalo na kung tutuusin anya ay kaya nilang higitan ang nakabit ng mga boksingero ng bansa noong 2019 Southeast Asian Games na ginanap dito sa Pilipinas. Umakot kasi ng 7 gold, 3 silver at 2 bronze medal ang bansa noong 2019 Southeast Asian Games. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 39 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos 39 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 67 centavos, habang ang euro 56 pesos at 78 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos na nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sa nga Lunes sa petsa 25 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Ika-4 ang adlaw sa nga Lunes, ika-4 ang bulan sa mga year 2022. 14 días na lang ginabanwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Sa liwat, 14 days to go before May 9 local and national elections. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa Maya Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Subong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Opta na kita hasta las 9:30 ang atak na subong aga. Sagdolong sa inyo sa kadalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pong sila subong man mga balita sa batag sa nginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa man mga tubig ko ang mangin sentro sa katanang talakayan subong aga sa mga balita lokal. Ang Comelec nagapasalig na nga ginapadasig na nila ang pagwasang resolusyon nga mag-exempt na rin sa maya fuel subsidies ang LTFRB sa election na ban. Kaya mo na gini ang ginahulat sa mga driver kag mga operator. Ilabi na nga daan na buwas sa aga magasaka na naman sa sobra tras sa kada litro sa diesel and mayara man sa pagadugang sa presyo sa gasolina sobra man 3 pesos. Tiyan mo ning isagid sa ginahulata sa mga nagamaneho sa mga pampubliko nga mga salakyan na kung pwede mahatagan na ang ining fuel subsidy. I-check na ito na karoon na kung pinanigaman ng mga nakabato na sining fuel subsidy card diri sa ito sa Maya Western Visayas with LTFRB Regional 6 spokesperson Attorney Salvador Altura. Sa iba na pang mga balita lokal, nagpadayon man na subong nga panagtagal sining fuel subsidy para sa mga nagatanom sa mais diri sa ato na sa Maya Western Visayas. Kaya kahapon sa ginpagwadari nga report sa Department of Agriculture, nagadangat na sa 2 milyones pa lang ang napanagtag ng mga fuel subsidy para sa mga corn farmers. I-check at na karon na sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, ginahibalo subong sa mga otoridad nato na kung ano na ginang background sa sining lalaki agin salvage kaga na sa puwan na kahapon sa aga dira sa may barangay Agisa na syudad sa Himamaylan. Mayara diri sa placard nga nakuha sa sining tupad nga nagapahayag nga timayara dira sa ining kang tanan or na mention abi ang ining hayo sa nga po ng barangay sa Agisan nga subong nagapadalagan bilang kongresista dira sa may Quinto Distrito. Ang biktima diri man si Levi Ortega taga barangay Stefania diri sa may syudad sa Bacolod.
But i-check na nakaroon ng latest investigation from Himamaylan City Police Station at then sa Police Station 5 Manabanwa with Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita sa ilokita sa mga balita national, aminado karon ng COMELEC nga nahuy-an sila matapos nga naisol ang ining ulihing presidential debate. But medyo kuan man ko no, ginatingwaan Manila nga masulbar na ang ining investigasyon o kung matapos ang investigasyon kung nga ang white na bayaran ang venue maning Sofitel Plaza. Sa iba na pang mga balita national, Embahada sa Pilipinas sa New Zealand nagahingyo sa mga Pilipino, ibalik lang ang ining mga flawed ballot packages. Kay may pila ka mga nag-report nga mayara toya sa nabaton nilang nga balota, why man kuno yung pangalan ni Vice President Leni Robredo. Dili posible man naguro nga pila lang ka balota darang wala kay tino tingob maning printingan ay sang mga balota. Ang Commissioner sang COMELEC Banwa nagapanindugan naman ang fake news ang ining report ang mayara sang mga balota ilabi na dito sa New Zealand nga wala sang pangalan ni Vice President Leni Robredo. Overseas voting sa Thailand kagiban pang parte sang kalibutan na nagapadayon sa Japon abisara pang timayara sang pila ka mga aberya sa unang adlaw sang OAV. Ang numero sa mga nagkalamatay diri sa paggalabaya sang Bagyo Agaton base diri sa report sang NDRRMC nagadangat na sa 212. However, mayara pa subong sang 132 ka mga persona nga missing kasunod sining bagyo. Sa balita international, US President Joe Biden magabisita sa Israel sa masunod ng mga semana kasunod man sang imbitasyon sang Prime Minister nga si Naftali Bennett. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Daw sa tanalikda na mamanig na probahan sa Commission on Elections. Ang ining exemption sa fuel subsidy program na ginimplementar sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. However, banwa, way pa sa gyapon subong sang resolution. Way pa sa ginpagwa nga resolution nga muni ang basihan sa LTFRB sa magpadayon nila sa sining programa nga nagahatag sang tag 6,500 pesos nga ayuda para sa mga operator kag sa mga driver. Subong nga sunod-sunod ang ining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Buwas magasaka na naman ang presyo sang diesel kag sang gasolina. Adugang naman ining palasanon sa mga nagabiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan, including na sa mga nagapanagiya sang pribado nga mga salakyan. But ang ginatutukan siyempre sining fuel subsidy program sang LTFRB sa idalom sang Department of Transportation ang mga PUJ drivers, mga taxi drivers, kalakip naman diri ang mga nagabiyahe sang tricycle. Kaya gina-expand ni Banwa ang ining fuel subsidy program sa ato na gobyerno kag nalakip diri ang ining mga drivers sa mga tricycle. Kahit tanan man lang nga mga nagamaneho o kon mga nagabiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan ang apektado. That is why dito sa Metro Manila ang hirit sang mga transport groups o kon ang grupo sa mga driver pasakaan na naman ang pamasahe. Kung apektado sila dito, apektado man kita diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung maghirit sila dito, pag-aprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board because hindi na niya mapunggan na ning pagsaka sang presyo sang diesel kag sang gasolina. Kaya ang subong, ang plano na naman sa mga European countries, hindi na gid sila magbakal sang gatong sa Russia kay silot ini naging patuman nila
because sa pag-invade sa Ukraine. Bot silingon, mayara na kita sang karibal sa mga ginasuportahan sang Organization of Exporting or Petroleum Exporting Countries. Magadugang na naman ang ining demand para sa OPEC kag magadugang ang dapat sining pag-suplayan sang ginakuan manaton nga mga pungsod sa Middle East banwa. Subong yang adan mas nagpanubo pagid sang 500,000 barrels ang gina-produce sang OPEC kung magkuha dito ang European countries sa banwa kay man tinagligad 70% of the oil production of Russia ang ginahatag sa Europe. So, ang ining 70% nga oil production sang Russia kung hindi na ni pagsapakon sang kalabanan sa mga country sa Europe bilang sanction nila batok sa China, ang aton sining ginakwaan damo o kon magadugang ang suluplayan nila. Subong palang gani, sungaw palang sang balita nga mayara sang looming decision ang European Union ikat nila ang reliance sa Russian petroleum subong nga tuig because sining ongoing war nagsaka na naman ang presyo sa world market. Bilang resulta, buwas sa aga, magasaka sang 3 pesos kag 10 centimos. Tubdob 3 pesos kag 50 centimos ang presyo sang kada litro sang gasolina. 3 pesos kag 80 centimos, tubdob 4 pesos kag 10 centimos sang kada litro sang diesel. Ang kerosene magasaka sang 3 pesos kag 40 centimos, tubdob 3 pesos kag 60 centimos ang kada litro. Tabo ni ang advisory sa mga oil companies wala na gid ni untat nga sa kaaya. Amo na nga ginadusuman sang mga labor groups diri sa aton sa may Western Visayas. Kung pwede, amo na giding tiyempo, amo na giding tion para nga mapasakaan ang minimum wage o kanang sweldo diri sa aton sa rehiyon. Although nga wiit man na diri ang mga kompanya o kanagyara sa may management sector, management representatives, pero ito somehow amo na gid ni ang kinahanglanon. Sa tunga-tunga sining pagsaka sang presyo sang pump prices or sang diesel kag gasolina, ang ila sining pump prices nagsaka siling diri sang COMELEC, gina-fast track na nila ang pagpagwa sang resolution nga nag-exempt sa fuel subsidy program halin sa spending ban sa tiyempo eleksyon. Kaya nagligad pa nila ginaprobahan banwa, why to yan nila ginpirmahan ang ining resolution. Ti ano man ang wasihan dira sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang resolution nga wala pirma? Hindi pwede kati karon silang mabalikan. Masiling sang COMELEC kadira nga manghugas man lang sila ya kamot, manghinaw man lang sila. Masiling nga wag nagpagwa kami resolution o kanang desisyon palang ganing anbang padayon na ninyo eh. Ti karon kung magbalik ka diri o kung mayara sang bueltada sa LTFRB, mambal man lang yung COMELEC, way pag ganito pirma resolution namon nga patumba na ninyo. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang ining programa is already exempted. Bata mga bangko nag-require sang resolution nga ginpirmahan sang tanan nga mga commissioners antes ini ipatuman. Kay nagapaniguro man lang ang mga bangko because ng ining ginahatag nga ayuda sa nga na gobyerno ginapalabay nila sa ATM card. So withdraw na dito sa operator kahit ang kalabanan na sa operator man ginahatag because sa ila nakapangalan ang ining prangkisa. Dason ang kwarta nga na-withdraw nila from this fuel subsidy card or pantawid pasada card ang igahatag sa driver para nga magamit nila dito sa mga fuel stations. Kung magpatughong sang laban-laban agad ang crude, ang diesel. Ti amo nang ginapangita sa mga bangko para nga batuno na nila
mag-assign sila dira sang Memorandum of Agreement with the Land Transportation Franchising and Regulatory Board para nga ang ining bangko nga muna dira ang partner sang LTFRB maga-issue sang ATM card nga mo naman na ipanagtaga dito kati makangalan ni nga dahil sa mga operators. So, ginbaton na sa ahensya nga magapadayon ni gyapon ang ining fuel subsidy sa ngaton nga LTFRB, mukhang dito po sila nagkakaproblema sa bangko. To quote Commissioner Garcia, yung bangko ay nagre-require na mismong gusto nila may desisyon, may resolution na permado ng lahat ng mga commissioners. Di ko ay galing na nagreklamo mga bangko, do shortcuton lang sang COMELEC. Anano COMELEC sa mga daw ginapuntariya kamo sa mga kontrobersiya. Total gindesisyonan naman lang to nila sa may COMELEC and bank. Tanigan isa na lang nagpirma na lang dayon isang resolution kay ang ayuda nga para subong nga bulan sang Abril, hindi na ni kuntani makahulat para sa bulan sang ining Mayo. Kasi number na lang nga bumulit sila ko bumulit sa number na lang. Bukas po silingan niya ni Commissioner Garcia meaning subong nga Lunes. Ginobligar na to nila ang sekretaryo sang COMELEC nga kung pwede i-follow up na. I-follow up na. So, ang COMELEC, kung balikan na to naghatag ni isang exemption diri sa may fuel subsidy program, Abril sa ISPA. Tiduhan na kasi man, dugay-dugay ang nakaligat. Ano na kita subong Abril 25? 21 days na dugay-dugay. Nga ginhatagan sang COMELEC sang ining approval o kung grant nila ang petition sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ma-exempt ang ining distribution sang fuel subsidy sa mga operators kag sa mga drivers para nga matagan at least bisan paano pamiyan-piyan na nila sining padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa idalom sang COMELEC Resolution 10747 ang tanan dapat dara nga mga aktibidad, mga programa, mga social welfare projects ka mga services dapat makakuha gid sila, makasecure sang certificate of exemption para nga makapadayon ang ining ilaya nga programa. Tiga na expectar na naman amo ni sila silingko ang panibag-o nga fuel price hike buwas ini ang sa gasolina mayo lang kung taga 3 pesos kag 10 centimos ang saka sa kada litro. Pero kung magdanggat pag inabit 3.50 o kung 3.30, depende na siya sa mga oil companies. Di kung lang tawon na ton, halin sa pagsugod sang tuig 2022, ang net increase tingob na gid nga saka sa kada litro sang gasolina 15 pesos. Sa diesel, 25 centimos kag 65 centimos, tob-tob, or kag sa kerosene, 21 pesos and 10 centavos per liter. Imagine ninyo mo ning nagdugang sa may presyo kada litro kada litro. Sunod lang gid lamang sa masyang halos apat ka semana, hapat siniya kabulan, halin sang bulan sang Enero. So mag-resume ini ang fuel allocation para sa public utility vehicle drivers and operators subject sa may strict implementation sang ini nga guidelines. Tisilingan nila diri ang petition sang LTFRB as regards sa diri banwa sa may fuel subsidy program ang nag-grant na pero may dugang nga pagidasini nga mga gina-require ang mga bangko. Kaya man tinagligad ganito sa may latest diri nga data coming from LTFRB Region 6. Ang iba na gani siniyang mga iban sini nga mga cards wala pa ya gani na release dra sa may Land Bank Bacolod. Wala pa na release sa lindra sa may Land Bank Bacolod
siguro dapat tagidari ma-communicate ang ining bangko sa bulig sa LTFRB sining mga operators. Kasi syempre hindi naman ni siguro pagpabuyan-buyanan sa mga operators kung notify na sila. Kaya mo malang ni ginahulat sa bisan sino mo. So, subject sa submission of different departments that will be implementing the said program of the LTFRB, mayara man na bisang ayuda, i-check man na naton karon kay Bombo Franz Andrew Burgos, agining ayuda para sa Department of Agriculture sa mga corn farmers naman na sila. Nagligad to na report na to ng ining exemption sa may fuel ining subsidy program sa Department of Social Welfare and Development. Kaga sa iban pang mga departamento nga sila ang ginalabayan na bala sa mga subsidy program o kon ng mga programa nga nagahatag sang kwarta bilang ayuda para sa mga Pilipino subong nga padayon man ang ining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo e nagaresulta sa pagsaka sang aton nga mga balaklon. Sa piyakalinya ang spokesperson sang LTFRB Region 6, Attorney Salvador Altura. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga, Attorney. Mayong aga sa tagpalamati ng Bombo Bacolod. Oo. Okay. So, bongga, sir, hindi pagid ka mo makaresume, no, Attorney, sa sining fuel subsidy program because wala pa, sir, sang signed resolution ang COMELEC and Bank. Oo. Amo na ang gadala-gandang istorya sa Bacolod. Kaya ang amon niya pagkabalo, as early as Tuesday last week, ang Land Bank sa Iloilo, kag iban nga land bank participating branches na mo sa iban nga probinsya, nag-release na sang fuel subsidy cards. Okay. Nag-release na sila last week pa, Tuesday. Aha. So, that is good news. But there is a land bank, Sir Bacolod, ang latest information ninyo, naka-resume naman sila. That is expected kay ang information nga nakuha namon nga ang central office sang amon opisina LTFRB nakapasa ng resolution nga nag-notify na sang land bank central office na pwede na sila ka-resume. So we expect that an order from central office ng land bank will be cascaded down to their participating branches all over the country. Okay. Attorney, land bank lang gani, sir, no? Ang partner ninyo. Land bank lang din, oo. Aha. So, this is for April, sir. May ara pa sa Mayo, no, Attorney? Oo, in fact, may additional na nga mga, kundi subong ang ginapanghatag na sa jeeps na sa vans mo. Oo, so, subsequently, ang iban nga modes of transportation, tourist, buses, iban pa, taxi, mga grab, will also be entitled to that. Okay. Pinapractice pa ang mga lain na lang nila, may mga requirements pa man na sila mag-submit sa office kag i-forward namon for validation and confirmation sa among central office. Pati mga tricycles, sir, no? Pwede na dire. Ang tricycles included na siya sa order, no? Pero ang tricycles siya bangod kay ang ila franchise is with the LGU. I don't think may participation na dang LTFRB. So, possibly the ILG ang ila, the ILG and with another government agency, probably DSWD while ago. So, subong bali, sir, ang ginabato ninyong application is for PUJ, taxi, kag ini mga TNVS. Tanan-tanan na. Oo, tanan-tanan na. Pero ang subong ang gina-release, taxi jeep lang na kag van. Okay. Oo. Ang taxi, sir, wala pa. Wala pa. Pero may ara ng memorandum circular kami nga upod na ang other modes of transportation. So we are now receiving applications sa taxi, iban pa. Oo. Grab. So, ang ma-apply dapat, sir, si operator? Oo, amo gid na. Kay sa ilang alan na magwa ang card mo. Dason kunara ng card, i-withdrawon lang nila. Wala ya, sir, no? Balitingob lang ya ang subsidy. Ibutang dira sa card ni operator para naman ina sa mga drivers nila. Oo. Pero isalot ko, no?
may mga areas nga may problem na dangang gatrack up, no? Kabalaan mo ng fuel subsidy cards, magamit mo lang ni sa accredited gasoline stations. Okay. No? So there are areas, away lang ko kabalo sa Bacolod, but here in other parts of Region 6, there are areas nga wala sing accredited gas station. So nagasulod ang posible nga mga problema parehas na wala sing accredited gas stations sa di ninyo gamiton ng ang fuel subsidy cards. So maobligar ka mo kadto sa lugar nga may ara accredited gas station. Pero hindi mo na nakadala ang jeep ko. Amo gani man? No? So what they do is dala sila ginalon nga ginalon nga sulod ng gasolina, i-transport balik sa ilang lugar. Now, when that happens, wala na garantiya itugong ng gasolina nga na o kung sa jeep. Kung sa bagay. Oo. Kaya pwede nila yung sir magamit sa iban mo. Oo. So tani, base amon nga hitabo wala bangod kay way nagakalatabo lang bangod wala man maintindihan sa mga aton local government unit, no? Kami ebulgan ninyo kami para nga bulig man sa mga operators sa driver. Correct. Ma-encourage man sila sang ila gasoline operator sa ila locality nga mag-apply for accreditation. O kaya hindi lang man si subong sa masigisigi man siguro. So meaning attorney, bali sir, hindi ni galaya ma-withdraw ang unod sang card dahil nila sa fuel station. Oo, dalon nila. Kung may accredited gasoline station, dalon nila ang salakyan sa gasoline station na dito katukuhan. Using the card. Pero kung wala, they have to get gamito lang nila ang card sa accredited gasoline stations nga wala ka sa ilang area. At least mayo subong sir na clarify kay abagin hindi gid sang kalabanan pwede ni siya ma-withdraw. Daso ni hatag lang sang operator sa driver. Hindi gali pwede ma-withdraw. Hindi. Sang una, amo na ang practice sang bago pa lang gi-implementar amo nga programa bla. Pero nakita nila nga damo regularity nga katabo kag hindi magamit sa katuyuan lang ang assistance. Yes sir. So binisla na sa una daw daw ATM card hindi wala na sila muna. Pero just the same gakrap atong problema bangod kay damo nga lugar wala accredited gasoline stations. At least balikawan na ni siyang reklamo sa pila ka mga drivers. Kaya sining nila nagligad, way kuno gapanugid ang operator nga ng fuel subsidy card, gina-withdraw nila. Ay, wala gidya bala may mapusla na ang driver. At least subong, wala na gidya rason ang operator gani niya pagyatag sa drivers niya, sir. May araw pa magid man na mga indiscriminate nga operators mapalusot din man na. Although sa programa nga may mechanism na damo kung paano pwede ka reklamo na ang driver nga apektado. Pwede sila ka reklamo kagi sa among opisina o kung pwede nila direkta sa opisina ng LTFRB main central namon. Kag i-resolve na to sang central office namon sa mga reklamo. May mga penalidad na. Ang penalidad is, ang worst nga penalty is the cancellation of the card. Okay. Oo. At least mataga ni sir sang lesson ng mga operator gaway nila ginatag sa ilayang mga drivers. So bali sir gina-check dapat sang fuel station kung ang gina-drive niya na sa mapatughong is public utility vehicle. Kay supposedly may ang card na upo na ang plate number sa salakyan. Okay. Oo. So pero may machine na daya sa mga accredited gasoline stations, may gina-install na daya nga machine na iyasang DOTR tag the Department of Energy nga amo nang makabasa sa fuel subsidy card. Dira nila i-swipe. Oo, i-swipe. Oo. So amo na nga dapat accredited gali sila sir, no? Oo. Hindi pwedeng mapagusto ka lang. Kasi din ka lang, hindi pwede kay wala sing i-swipean nga makina. Oo.
So, diri siguro sir masulod ang problema sa mga banwa-banwa bala. Nga wala yan nakapa-accredit. Oo, kay ang iban wala makaintindi. Mhm. Oo, so amo nagnambal ko kami na to your program, ma-encourage na ng atong local government officials, local chief executives nga mga gasolinahan lang nga do business sa ilang locality. Mhm. I-encourage nila nga mapa-accredit. Mhm. Oo. Sir, ang ining numbers ang cards, depende kung pila man iya unit, no? Every every operator na eh. Every operator. Oo, every operator. Subong ang operator he can have as many units eh. Oo. As many franchises sa individual na gina-issue. Oo. Oo. So, posible nga ang isang operator na pulo yan, pulo may card. Pulo man iya nga card. Oo. Okay. So, sir, bali once lang sila mag-apply. Kung approved na sila, hasta nga mayara ni isang fuel subsidy program, hindi na nila kinanglan mag-apply liwat. Unless nga may bago nga guidelines sa issue naman ang DOTR, LTFRB, at Land Bank. Okay. Oo. So, kung ang aton fuel subsidy program is for April and then May or June, kung nag-apply na sila, sir, nagligad, hindi na kinanglan nga ma-apply pa for May or June. Wala na. The card will be valid for as long as there are funds supporting the program. Oo. Oo. May mga unclaimed cards din nagligad, sir, sa Land Bank. Madamo. Ang ma-notify, sir, si Land Bank dapat. Anong mabulig dira sa LTFRB? Wala kami kabalo sina kung sino sila na card ang wala ma-claim. Kaya way man supposedly, theoretically, hatak na ang Land Bank sa information. Mm-hmm. No? Kaya isa ka faktor nga kung kaysa hindi ma-claim na ang card, kaya hindi na ginabutang na sa ngalan sa operator. Yes, sir. Oo. Nakatabo na ang operator based on our file, hindi na actual operator. Subong kay itang una, ibaligya na ng yang git. Oo. Oo. So galing, ang pag-operator remain sa amon record kay ang jeep man lang ibaligya hindi man ma-transfer ang franchise kay lain man iya hindi man ma-transfer ang franchise hindi madala sa sale. So pagbuhat sang card sa ngalan sang old operator mayo lang kung ari di siya basi mag-execute siya sa power of attorney sa nagpakal sa iya jeep. Pero kung nag-travel na abroad o kung wala na interest, so, hindi ilang na maklaim da ang card sa Land Bank. Amo na. Hindi ba, sir, maklaim habis na nagbakal mo, no? Hindi. Why na siya yung ngalan unless na he is authorized by way of a special power of attorney executed by the former operator. Oo. Pero sir, kung nabaligya niya man, and then ari man lang siya subong, for example, dari sa amon sa Bacolod, pwede gid sir, no, nga siya tuya makuha, ihatag niya sa nagbakal. Amo nang mga requirements sa mga putog na apply di sa amon, kinapamangko, one of the questions that we ask is whether he is the operator on record. Kaya kung hindi siya, we advise him to go to the operator on record and get a special power of attorney. O, amo na. Oo. May gulugasto lang sila gamay. Ang iban, hindi nakabalik, kaya hindi na ito nila matutulan ang operator on record. Wala na akong sa bagay. Kaya sir, ang card niya, namatay na. Iba nag-travel na abroad. Iba nag-away sila. amo gani man. Muna, may mga factors. Kanugon lang ni sir mga cards kung hindi sila ma-claim. Oo, amo na. Oo. So, ma-reject na lang na ito sa among central office, i-consolidate na nila, at siguro include nila sa subsequent, sa next tranches ng releases. So, ginatugyan na lang ninyo sir sa Land Bank, kahit total mga contact information man sila dara sang releasean. Oo. Pero pwede pa subong ka-apply, attorney? Oo, sige, subong bato naman sa application. Bangod kay mga silingko, ang bago nga mando sa amon nga i-include ng iban nga modes of public transport. Okay. Sige. Finally, anong mensahe nga mabilin nimo sa mga operators kahit sila gid yang nag-apply subong Attorney Altura? Okay. So sa tanan ng mga operators nga nagapalamatis sa mga programa, no? Pasalamatan nato ini nga programa sang gobyerno ang fuel card subsidy program. Kaya ini, gintukod ini para ibulig sa aton mga drivers nga naapektado sang
pandemya kag sige nga pagsaka sa bilis ng gasolina. Gamitan ninyo sing husto ang programa inay santo sa iya katuyuan. Hindi na ninyo pagdugangan ang kalisod kag problema sa atong driver paagi sa nigar sang paggamit sang fuel card subsidy pabor sa ila. Gamitan niyo sa husto. Okay. With this, Attorney Salvador Altura, sir, thank you so much for joining us sa mga aga sa liwat. Good morning, sir. Good morning and thank you also. Madamang salamat kay Attorney Salvador Altura. Ang tagpamaabaw ka ng spokesperson sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, the Region 6. Timayo gidatlis sa nagaresume na ang mga bangko diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, siguro sa iban nga mga branch sa Land Bank kamo ni ginapangayo nila nga dapat mayara gid sang written resolution coming from COMELEC nga pirmado sang mga members of the ANBAC, tanan na dirang mga commissioners nga nagapabatuod nga ginatagan na gid sila sang exemption sa spending ban. Kaya ang partner man nga diri sang LTFRB amo ni ang Land Bank of the Philippines. Tedra sa mga ginabisuan nato ni Attorney Altura nga mga operator sa balaba sige na baligya ninyo ang mga unit adante ari man ang kamo diri sa may Bacolod or Negros Occidental, kindly check sa Land Bank nga mga branches sa nila and mapasa man nga ninyo kung mayra man ang kamumayo nga relasyon dito sa nagbakal sa inyong mga units kay tamo ning laban nga mga rason nga hindi na makuha o kon maklaim dira ang card kay ang prangkisa ang nakapangalan sa lainto nga operator sa original gid pero tiba sige baligya niya mga units te ang issuehan sa nga card atong nagauyat gid sang prangkisa ti kon dire ka man lang sa may Bacolod or any part sang Negros Occidental mayo gid ati sa buligan mo maring ni mga driver bala sang nagbakal sang imong unit pero tiway ka na yan nag-serve bilang operator kay tiyadi pa man ini. So 6,500 pesos ang bulig para sa mga operator, para sa mga driver. This is just for drivers. Kay ti mga operator ay banad dira magluwas lang gid kon may operator nga siya man ya ang nagamaneho. Pero ti may madamo man yang mga operators nga nagakuha gid sila tagadamo ang ilang mga drivers ang nagabaton lang sila ya sa arkela. So, kuhaon dira sa Land Bank ang ining card and then magamit ng ninyo para sa mga accredited lang gid mga fuel stations. Ini siya gali pwede ma-withdraw which is good move sa part sang LTFRB kay nagliga na mo gining ginareklamo sang mga driver. Why nagpanugid ng operator, nakuha niya na gali ang ATM card, gin-withdraw niya pero wala gid kami may natilawan. O kung sa 6,500 pesos, bombolage, isa lang gid kalibo ang abon niya nga nabaton. Tiway ka naman sa may mahimo, kay ang card ato dito sa operator. So at least subong, mayo ini, nga tekang sang LTFRB, kag sang Department of Transportation, kag sang Department of Energy, nga pa-accredit dapat ang ining fuel station sa LTFRB o kung sa Department of Transportation or sa may Department of Energy kay hatagan na sila sang device na bala a machine nga dira mo swipe ining pantawid pasada card nga magamit mo lang ining card kung nagpatughong ka sang salakyan mo dira sa accredited nga fuel station kay sila lang ya ang may machine or gina-swipe pa na bala ang tawag sila device nga mo ni makabasa kung may unod pang card nimo or wala. Kaya ang nagligad to, nga ihatag sa operator ang card, nasun withdrawon niya, may tendency na yan, hindi na magamit niya sa tuduod nga purpose sa sining fuel subsidy card. At ang iba na dira, masiling sila damo ko units. O imagine mo, times 6,500 ang ganan, pwede na nila mabakal kung ano yung mga galamitan na nila. Tidre, hindi siya pwede mabusuhan because dapat ma-check ba na dira sang gasoline or fuel station kung ang card nga gin-presentar sa imo, nag-match man dira sa may plate number sang salakyan.
Tiko ng operator ninyo dira, may pribado siya nga salakyan, hindi niya pwede magamit ang ining pantawid pasada card ha. Kada dapat yatag mo gid sa imo yang mga drivers. Kay mansig bululigaya lang kung mayo kay ang operator palangga ka man niya sang imo yang mga driver wa man sa tinunto kag ina mayo man ang ilay ang pag-serbisyo. Sige, kabay pangati medyo mapas mapadasig-dasig kanini sa ato na gobyerno ang pag-release ng sining fuel subsidy card kay hindi na ini siguro maguntat. Siguro sunod-sunod na ni kada semana na lang magasaka ang presyo sa produktong petrolyo basi dugay-dugay tagsin na ang litro. Basta ganyan mo muli sa bike na lang kwa. No? Healthy pa ako mag-bike. Tiyan mo sila sa iba, bakal na lang kita bike. Kaya nga i-down ta guro sa motor, bakal ta na lang ni bike, gabay na lang ato sa nga dulugangan. 3,000 no, pwede mo naman down sa motor. Bumbulits, pwede na 3,000. Ang bike katag pila, 3,000, sobra, 7,000. Sobra 7,000. Pwede na 7. Oo, tidugangahan mo na lang imuinog down sa motor, bakal ka na lang yung bike. Kag matutukan mo na mga bike lane na to na diri sus pila ka milyon ang gasto naton para sa mga bike lane. Subong kinahanglan naton sang healthy lifestyle. Time na gid para magamit naton ini mga bike lane nga gastuhan sang DPWH ang minilyon. Justice siya naman naton sa Banwa ang nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton ang kaangot gyapon sa subsidy, fuel subsidy para sa mga Pilipino, diri naman kita sa fuel subsidy sa mga nagatanom sang mais. Kaya waya sang yatag fuel subsidy para sa mga rice farmers ang atagan ni mga corn farmers. Kaya mo ni ang nakabutang diri sa programa sa Department of Energy kag Department of Agriculture. Pilan na ang nakabaton sa fuel subsidy ng mga corn farmers diri sa aton sa Western Visayas. I-check natin sa pagbalik sa Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Bacolod. Number 1! Basta Radio 3 minutos na nakaligada sa atak ng Kalasan Wada Saga. Pabalikan na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Speaking ang gyapon na sang subsidy bangod na sining sunod-sunod ang saka sa presyo sang diesel kag gasolina banwa. Kahapon na ginapahayag sang Department of Agriculture 12 milyones na gid 12 million pesos ang napanagtag pa lang, nagikan sa 1.1 billion pesos nga fuel subsidy para sa mga corn farmers kag mga fisher folks, including na dalagali mga fisher folks nationwide. Para nga at least bisan paano, mapaganagan man ang impact sa ila sining sunod-sunod nga pagasaka sa presyo sa diesel kag gasolina. Siling ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes. Ang registered farmers sa idalom sang registry system for the basic sectors in agriculture o kung naman yung ginatawag nga RSBSA kag mga fishermen nga yara naman nakarehistro sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources hatagan sang tag 3,000 pesos nga fuel subsidy. However, sa explain dari sa ato nagligad ni Director Remelin Recoter ang paghatag sang ayuda pareho man sa gin-explain ka sa aton kay inabla ni Attorney Altura nga ang ining fuel subsidy ay gatag man dira sa card, so magamit mo lang inang card sa mga accredited nga mga fuel stations. Hindi pwedeng ma-withdraw ang ining unod sang ATM card. So dapat may ragid sa mga accredited nga mga fuel stations sa tagsa ka mga LGU. Tikabay pa nga mabuligan manadra sa mga local officials sa inyo yang or mga negosyante bala sa inyo siniyang banwa o konsyudad nga makaproseso sila sang pagpa-credit sa Department of Agriculture kay amo nang basihan para nga maka-avail sining ayuda kati kanugo naman lang. O di man gid siya mo na siling nga kanugon kay pwede man siya magamit sa iban nga mga LGUs pero dako walang gastuhon sang mga mangunguma kung mag-example magkato ka pa dito sa Piak Kabanwa o kung sa Piak yang syudad para nga dito ka makabakal sining krudo
nga gamiton abidra para sa mga traktura nila or sa pag arado bala, although kung ikaw yan gagamit ka man lang sang karbaw, ini ka diri qualified. So mayara gid dapat sang resibo. For example, mayara ka mo dira sang kooperatiba o kung association, pamatuod mo nga nakaranta ka sang traktora. For example, traktora dira nga ginhatag ba ni sang Department of Agriculture o kung sa traktora nga ginapanagyan man sang association. Kaya hindi ka man niya makabaton sa ning ayuda kung wala ka proof nga naggasto kag iba na tuod. Hindi ka makabaton sa ayuda kung ang imo nga gingamit sa pag-arado sang talamnan mo ang karbaw langgid. Kasi wala man na nagagamit sang fuel sa karbaw. So, may proof dapat o kung pamatuod nga nagranta ka o nagarkila ka dra sa inyo yung co-op o kan association sang traktura nga mo ning gamit nimo sa pagpaarado sang imo yung banglid para nga tamnan sang mais. Why na nabid rin na laki pangining mga rice farmers because mayaraman sila sang financial assistance sa idalom sang rice tarification law. So sa idalom sang rice tarification law, mayroon dira sang provision nga matagan ni sang tag 5,000 pesos nga financial assistance sa mga mangunguma nga nagatanom niya sang humay kung mayara sang sobra balad diri sa aton pondo nga nakuha halin sa taripa sa ginimport ang humay. Kung mayara sang sobra sa pondo, kamo gini ang mabato na nila. That is why subong ang makabaton lang gid sang subsidy mo ni mga corn farmers. Kayang ayuda nga ginabaton sa mga rice farmers sa idalom sang rice tarification law tag 5,000 pesos. So atagan diri sang prioridad ang mga nakalista na. So meaning maparehistro ka gid o ka naka-register ka sa registry system for the basic sectors in agriculture. Ti subong 12 milyones pesos pa lang ang napanagtag sang Department of Agriculture nationwide na ina. Pila pa lang ninatagan nila 400,000. So 1.1 billion pesos ang allocation para sining programa sa aton nga 2020 national budget, and then mayra man isang ginpain nga pondo nga halin na gid sa budget sa Department of Agriculture. Pila na mga nakabaton o kon mga nakaprocess ang ilang application sa Western Visayas. Bombo of France, Andre Burgos sa report. Come in. Bomberlin, yes daw ang sa ato nga latest information sa sining distribution. Wala po niya Bomberlin sa mga drivers no nga padayon pa ni gyapon nga kinapakigbato mano kon kinatinguan nga mahatag na. So Bomberlin sa bahin niya sa Department of Agriculture, which is Bomberlin sa ato nga mga sa nasakupan sa DA, which is ang ato nga mga kauturan nga mga mangunguma, kaya syempre nga ato nga mga mangingisda Bomberlin, no? Kaya because nga ipaidalom sila sa amo nga mga programs or makabaton sila sa amo nga ayuda sa gobyerno, kaya because Bomberlin may mga machines, no? O kung may mga sa Bomberlin may mga motor dras labi Bomberlin, no? Especially sa mga mangunguma dra nga ginagamit ra nila para sa panguma, kag especially sa ato nga mga mangingisda nga ginagamit sa mga motor sa ilan nga mga o kung mga motor bangka Bomberlin, no? So ang problema diri subong no pensar man isang iba naton nga mga kauturan nga mga mangunguma kag mga mangingisda Bomberlin kay because ang presyo sang gatong nagsaka no kay was law man naman ang isa naman ka big time price hike sang presyo sang produktong petrolyo Bomberlin. So mayo man sa Department of Agriculture may nila Bomberlin may initiative gid sila no kay not only sa paggamit sa bahin sa mga mangunguma bala Bomberlin nga mostly nga ginagamit naging nilang karabaw but also manpower madra Bomberlin ako tao naging mismo dra kang nagapang kungpal dra sang ilan nga mga duta dra sila nga makubahan. So kinanglan gid Bomberlin para mas madasig kag mas malapad ang mga lugar dra nga obra nila sa madaling nga panahon in terms nila ng mga pagpanguma. So kinanglan gid nila sa mga machines no kag mga pila pa gid ra ka mga ginagamit Bomberlin nga mas mapadasig kag mas mapapos
ang trabaho sa UMA. So ang Department of Agriculture nag-promisa ni Bomborlin no nga may allocated budget na sila nga for the fuel subsidy Bomborlin into 12 million pesos no. So diri na tong Bomborlin gi-check sa bahay sa Department of Agriculture Regional Office 6, especially diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Before kita Bomborlin magatag sang figure diri sa aton sa Negros sa region kita na niara ni Bomborlin sa hindi mangdubo sa 713 no. 713 ka mga corn farmers. So specifically Bomborlin, this is for corn farmers. Wala na sila nagahatagin Bomborlin sa dugang mga detalye, kundi nag-focus na sila sa corn farmers o kung sa mga manguma sa mais Bomborlin no. 713 ka mga corn farmers diri sa region ang posible no nga makabato na pag marilisa na sana sila nga fuel subsidy after sa encoding na ginaubraman Bomborlin sa regional office no sa Department of Agriculture kag may gina-target sila na not less than 173 no. To be exact Bomborlin 173 nga to be endorsed pa lang nga number sa mga farmers diri sa Region 6 no para sa fuel subsidy. But Bomborlin ang so meaning hindi ka na mo nakadamo no Fran sa mga nagatanom sang mais. Correct Bomborlin. So far ang 713 ano pala ni no to sila pala ni Bomborlin na may chance pa lang nga makabaton sa sininga ayudang fuel subsidy. Kay may 173 nga to be endorsed but ang target pag isang DA regional offices Bomborlin nga madugangan ang numbers ini no kay maybe 1,000 man siguro diri sa aton sa region ang tanong sa mais Bomborlin. But kung tanaw natin, siyempre mas damo gid ang mga mangunguma nga mga nagatanong bala sa humay. Kung i-compare mo sa mga corn farmers diri sa aton Bomborlin, pero gitagaan niya sa kay gayunan kag tsansa man nga makabaton sa fuel subsidy ang aton nga mga kulturan nga mga corn farmers Bomborlin. So balik kita sa figures Bomborlin kung diri naman sa Negros, actually Bomborlin i-provide sa aton sa regional office 6 or field office diri sa aton sa Negros nasa kay Sir Albert Barogo, muning OIC sa Regional Technical Director for Operations Bomborlin. Sa Negros is tatlo pa lang kay LGUs, no? Tatlo ka mga LGUs included ri Bomborlin sa tatlo ka mga LGUs ang hinubaan which is mayara nga 101 farmers sa Kabankalan, mayara nga 24 ka mga farmers. Kag sa San Carlos, mayara sang 40 ka mga farmers Bomborlin as of this latest nga information nga provide sa aton sang DA Bomborlin. Pero dapat nagagamit kagalisan ng traktora no Bomo France. Correct it. Kahit siyempre kun karbaw lang gamit nila sa pagarado, why man dira ginakinanglan ng krudo. Correct it. Magaling Bomborlin siyempre ang sapat ya gabatsa gid na yakapon no. Because kalapad sa naduta natin nga kinanglan niya doon, unlike sa mga traktora Bomborlin nga gasolina lang ang problema dira no, pero depende man nagro sa size ng traktura Bomborlin kay kung mas dugay kuno or mas daan ang size ng traktura masako kuno sa gatong. So tingaton nga mga kultura nga mga mangunguma wagi sila Bomborlin sa nagakaigob lang ang kwarta para igasto ibakal no o kung gasto sa pagbakal sa panibago ng mga traktura. So mas ulo agwanta na lang sila sa mga daan nga mga makinarya Bomborlin nga rada subong sa ilaning nga mga uma, no? So isa ni sa mga problema because ang litro subong di mangdubo Bomborlin ito 70 pesos ang litro sang diesel pa lang. Pero ang traktura Bomborlin do diesel ning ilang gatong no. Correct. Sa mga traktura. So medyo mulubog at kag medyo gini Bomborlin lagi nga problema man subong no wala abot sa mga transport. Masaka naman ang presyo sang gasolina kag diesel Bomondro. Tomorrow, yes, correct Bomborlin, boss, no? So, not less than 4 pesos, no? Ang sa diesel, if I'm not mistaken, Bomborlin, sa gasolina, to 3 pesos ang nadugang naman nga saka sa presyo sa gasolina per liters, Bomborlin. So, tingnan mo ni subong nga gatingwagid ang pila ka mga ahensya sa gobyerno, nga especially sa DA, nga i-release na ni Bomborlin insidida, no? Ang amuning nga fuel subsidy. Pero diri Bomborlin ginatay sa aton sa OIC Regional Technical Director for Operations nga si Sir Albert Barogo sa DA Bomborlin. Ang ilan nga mabaton, this is not for cash, no? Cash bilang nga mabaton kundi card Bomborlin, no? So ang card ngayon na may unod nga for 3,000 pesos
nga fuel subsidy para sa mga benepisyo ng mga mangunguma, Bomberlin. So, dapat may mga accredited man dira nga mga fuel stations sa ilang banwa, Momo France. Kaya hindi nila ma-withdraw ang unod sang card. Correct. So, iswipe lang na dito sa fuel station. Yes, that's right, Bomberlin. No? Kaya hindi ni siya cash ang mabaton sa aton ng mga corn farmers. Kaya because Bomberlin sa card ya, no? Sakto na, i-swipe lang pala sa mga accredited nga mga gas station para makakuha sila sa ilan ng mga gatong, Bomberlin. No? Kasi dugang silang mga concerns dire. Ang isa sa mga problema dire, Bomberlin, is ang numbers pala. Kung paano nila makontak kag mapabalo ang mga farmers nga pwede na nila makuha kag ma-avail ang nasiling nga ayuda. Because, Bomberlin, ang concern is ang wise na bala personal numbers, no? Ang mga farmers o kanang mga umuma naton kay nag-rely mas na, Bomberlin, sa ilang mga punong barangay nga numbers sa punong barangay nila kag sa ilang nga municipal agriculture office bala, Bomberlin, no? So may mga numbers dira nga amulan na ginagamit sa iban nga mga mangunguma kay sila, Bomberlin, kabalo kikita ko ano ang mga farmers man wala gid sila bala, Bomberlin, sang mga mga cellular phones, no? So wala sila nag-provide sa personal nila nga numbers kay pagdala to mismo sang DA sa central office kay Bomberlin, amo nang nakita nga problema, no? Kay may kabudlayan kay sila in terms sa pag-distribute sang nasiling nga mga ayuda, Bomberlin. Amo na pa tayo nga gina-workout sang DA, especially diri sa Region 6, kung paano ina ma-resolve kag matagaan kinsa nakakaigong atensyon kag ma-direct personally, no, sa mga beneficiaryo sa nasiling nga fuel subsidy, Bomberlin. Okay. Bomberlin, may dugan rin nga payag sa ton ang OIC Regional Technical Director for Operations ng Department of Agriculture Regional Office 6 na si Sir Albert Barogo. As of today, so ang isa nga ginhadol sa Department of Agriculture was to get exemptions from the COMELEC para maipadayon ini or mag-continue ini pang-distributan sa farmers naton. And luckily, gin-grant man sa COMELEC ang aton nga request nga ma-exempt ini siya. Right now, gina-facilitate ang pag-encode sa MIS ang 713 ka foreign farmers naton. So, after sinima-encode ini sila sa MIS or sa ABMS nga namon nga MIS, the bank will use that data sa pag-release ng mga allocations para sa ato nila 713 ka farmers. And then Maayong aga sa aton tanan, sa aton mga kaabiyanan, sa especially sa mga corn farmers naton. So ang office or sa ICTS naton. So right now amo na Bumbo Andro ang gina-workout ginamon subo nga ma-iron out sang together with BAFE, yung Bureau of Agricultural and Fisheries naton sa Manila. Gina-workout din sa pagkaayos ang ABMS para ma-encode ni totally ang mga data sa farmers diri nga So amo na siya subong Bumbo Andro. So if ever nga matigayo na ini nga ma-forward na sa bangko ang records ng mga farmers recipient naton, automatically ang farmers naton mag-receive sang OTP number nila para to inform them nga available na ang cash or ready na ang ATM nila to be given sa ila. Actually, kung ang iadlaw naton ang corn areas naton dira is on the northern part sang Negros naton kag sa southern part, so sa Chicks area naton. Daw amo na dira ang madamo nga mga farmers naton nga may 1,000, for example, may 1,000 farmers dira nga allocated sa Negros. I-undergo pa na sila sa validation, which ongoing ang validation naton. So definitely it's either ma-plus or minus pa na dira ang after sa validation naton. Okay. Kay may mga issue kita in terms of sa farmers kay ang machinery nga ginagamit nila amo na siya ang isagid nga gina-validate naton kung tuod gid man nga may sila nga may mga machinery sila nga ginagamit. And idugang ko na lang nga kahigayunan Bumbo Andro, hindi ini siya cash ang i-provide sang naton sa subsidy naton. This is totally a cash card ini ang i-release sila, and then pagkuhaon nila ang subsidy nga ini in the form of fuel gid, either diesel or gasoline. Amo na siya ang naton. Alimpyuhan gid na amo na subong kay
there are may isa ka challenge diri kami nga naatubang kay manining mga farmers naton some of the farmers wala sing kaugalingon gid nila nga cellphone numbers. Okay. So ang ginagamit nila is ang either iya number sa municipal agriculturist naton or iya ni kapitan. So paghaboy namo sa Manila nakita ini sang bangko nga hindi kay ga-duplicate ang number. So once nakita nila duplication sang numbers, hindi na sila mag-issue sa OTP dira kay there are multiple numbers may isa ka number sa multiple farmers nga nga recipient naton. So amo pa na siyang isa ka issue actually today nga namon pagkakaayuho namon. Actually ang naton ang sa fuel subsidy ni naton sa master list man siya naton ginabasihan at the same time ang mga enrolled na balasar is base A naton. Okay. So amo na siya ang ginakuhaan namon sa data and then ginakonduct namon validation sa site, then that's the final namon ma-generate na namon ang final recipient after the validation. So most of the endorsed man initial ng LGU through the municipal agriculture naton. For our corn farmers, this is the corn farmers ni naton luyag namo pangabayon just in case nga kung may mga gamay kamo nga mga pamangkutanon, try to go with the municipal agriculture naton kay inasaran sila gid makasabat ang inyong pamangkutanon kag kung paano pa maagi nga maka-avail kamo sa tining subsidy naton. Okay, Bombo Franz. Bomberlin. Ang OTP, mag-swipe dito sa may machine sa fuel station? Actually, siguro Bomberlin, amo na siya ang one-time PIN bala. Oo, but I mean, when ina siya gamiton? Yes, Bomberlin, no? Amo na siguro ang ilang kung saan pabalag PIN gid nila. Kaya mo na ang ila itong gamiton para makadin sa bala, no? Para maka-swipe sila dito kag mag-credit ito sa specific gas station. Kung di ba sa Bomberlin, magkakuha sa ilaning mga gatong o kung mga Bomberlin, mga gasolina o kung mga diesel sa Bomberlin. Oo. Tita, niway na lang nila naging butang nga muna nga requirement kay nakaibalo man ng Department of Agriculture. Hindi tanan nga mga mangunguma may cellphone na Bombo Andrew. Dapat ang program sa nga to na gobyerno inang na-set man bala based sa ilang client, kumbaga. Di kon mga mangunguma, ang iba na draw ay giman sila yasang cellphone. Di kon ang ila to nga fuel subsidy card, ma-require pa sang OTP. Dason iba nang hindi pa kamurot, hindi pa kakita, mga amo na bala Bomboandro, hindi sila nakabasa sa gagmay nga mga letra. I-enter mo na dito ang OTP. Di ba la? Dito sa machine nga na ginaswipan. Ti kuway cellphone, ti pasensya na lang gid. So, kung sa mga farmers, pwede man siguro dira ang cellphone number sang bata nila ba? Oo. Kung may or anyone na mga kabataan sila. Nagkakapot sa cellphone, sa Oo. Ina ko may mga kabataan sila. However, iba na dira nga mga mangunguma, hindi gina sila kaintindi mas kanon ng OTP nga ginatawag. Ti makahatag na sila isang number kung sila lang to nga gamiton na nila. So, maski niya sa mga apo nila dira pwede gid inang madala nila bala magbakal sang sang fuel sang diesel abe Bomboandro. Pero kung pwede pa man lang dira nga sa ining pantawid pasada card sang Department of Agriculture wala na lang OTP. Babakita na lang sang ID kag ining card dalon dito ya sang bearer. Dalon niya dito sa fuel station dala lang siya ID niya just to prove nga ang ginang nagaprocess sang fuel subsidy card, same person sa nagapresentar. Kaya timayara siya sang valid ID Bomboandro. Correct po, Bomberlin, no? So, muna gani, we understand kay Bomberlin kung ano ang situation sa aton ng mga mangunguma. Kaya siyempre, Bomberlin, may edad na, isa pa, hindi kisla Bomberlin expose sa amunin ng mga sahi, wala sang mga teknolohiya, no? Kag may mga mo palibig ang mga pasikot-sikot balahan, no? Amo gini, para hindi gani kaintinding iba niya nga nang nagaobra Bomboandro. Yes. Ano na siya mga OTP nga naman? O gani po, Berlin, mayo lang balatan kung, for example, ito, no, na nakuha mo bingi mo nga cash card bilang isa ka mangungupama ng beneficiaryo, mas nami gindi mo, Berlin, ikaw may upod, no, nga mas nakaintindi bala.
Correct. Para matudloan ka kag maka-guide sa bala sa imo. Di kung ikaw lang karon nga wala ka pa cellphone, tapos may mga amo pa ni nga mga pasikot-sikot para maka-avail ka sa fuel subsidy Bomberlin, do medyo alang-alang gid naman no? Sa akin nga mga mangungumang nga nagkakinanglan Bomberlin. Para mas mahapos, pwede gid na nila mapaagi na lang sa LGU. Yeah. Kahit yung iba na darabang buwan doon nga mga banwa, tamaran na mga fuel stations magpa-credit. Ti karon for example, abiyara kaya sa Kawayan. Reason why dito isang fuel station nga accredited sa Department of Agriculture nga pwede makabasa sinang pansang fuel subsidy card. Ti kayo sayang lang sila mabaton sa mga mangunguma, makadto ka pa sa kabangkalan, okay lang kung sa kabangkalan dira may accredited man. Pero kung wala, kung bisa may accredited pa dira, amo man ang binitbit nila sang pila ka galon mumuandro. Para lang nga magbakal sang diesel. Okay. Kapag ito Berlin. Na ito no kay imbes tani nga mangin matawhay man tani pala Berlin ng pagpangabuhi man sa ato nga mga pangunguma. So dara ka dikos nga nagabot na ang gabuling pero galing Berlin sa mo naman nga mga pamagi ito medyo komplikado na gid ko. Nangin mabutay man para sa ila nga imbes tani. Do relasyon. It's complicated. It's complicated Berlin no. Sakto gid. So, panibagin nila sa LGU, hapos man na bombuandro. That's right. I-download sa LGU ang pondo, dahil so nihatag nila yung cold cash sa mga makahatag nila proof nga inang nagagamit siya sang diesel. Correct. Tapos po Berlin, no? Kaya total, abo na lang na gusto man din nga magbulig man. So dapat ipaano pagit bala po Berlin, ipa-improve pagit daw po sa nyugon pagit rapi ang nasilining nga bulig man. Sa ato nga mga mangunguma, no? Kung para ma-accommodate na conforme sa mga sa mga ATM cards being for the fuel subsidy. Para man may mga valid IDs man po Berlin, no? Kung sinadabing mga eligible na nila nga mga himata, no? Nga mag-upod sa ila kag ipakita trabing isa sa mga beneficiaryo na nasiling nga fuel subsidy. No, para maka-avail sila po Berlin kay subong siguro gani ang iba ni po Berlin because sa kabahal sang presyo sa produktong petrolyo. So nagpaiway lang guno aguro anay sa pagpangumaman no. Wala nang planay ni nagbalik sa ila ning normal operation kay because alang-alang gid no ang pagbakal bala sang kinanglan especially ang muli ang mga produkto sa petrolyo po Berlin. Iba na dirang kapanguma sila para na lang sa konsumo sa pamilya nila. That's right. Tikwan kalaban na dirang mga mangunguma amo na lang desisyon nila. Ano pang malabot sa aton nga mga merkado, Bombo France? Correct. No? Kaya sa panan mo Berlin, wala mangunguma o way kitay butang sa lamisa naton. No? Sila kinayadaan ang nagahatag sa aton mo Berlin sa atong kalanon. So dapat araman na mismo mo Berlin sa sistema sa gobyerno kung paano nila tagaan sa importansya no ang mga individual na nag-provide sa aton nga pagkaon po Berlin. Okay, sige. Thank you, Bombo France. Yes, po Berlin, para sa pagpangalagad sa bombuhan ay big time ini sa Bombo France at Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France and Burgos. Kung pwede malangad mas mapasimple pagdating sa Department of Agriculture ang ining ayuda para sa mga nagatanom sang mais kag sa mga fisher folks naman sa part naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mas maayo gid kay abo nang isa sa mga nagapa-discourage sa mga mangunguma magproseso sa mga programa o mga loans na ginatanyag sa gobyerno especially kung maglabayad dira sa bangko kay iba na dira nahuya sila nga nagachinelas lang sila inang goris na yung bayo nila hindi sila gani kapanghinaw kay ti mapas mo kapoy na kag inang kunahaw-ahaw man lang bala, no? Kulang-kulang ang imo sa nga tinunan. Bisan pag gani magbasa dira sa mga papel nga sa mga kagagmay, inang hindi sila kamurot, hindi sila kabasa bala, hindi sila kakita na mayo, kaya maskin antipara, hindi na sila kabakal. So, kung pwede pa balang dira kung mas mahapos yung pagi sa mga LGU, ang ayuda ihatag na lang bala in cold cash. At kung nakaisa ganina dira, ang iban na okay lang ni kung inang ma-withdraw ka lang yan sa machine. Pwede ka makasugo sa mo dira nga po nga tiyabi, withdraw ko to anay. Pero kung masiling yan ka kinanglanon mo pa dira yung cellphone number, di padala pa dirang PIN,
Pag swipe dito sa imo fuel subsidy card, i-swipe dito sa machine sa may accredited nga fuel station, mapadala sang OTP sa imong nga cellphone number nga ginhatag. Dason i-enter niya na dito sa machine ang OTP. Okay lang ni para sa aton yung mga tech savvy kita balaya. Kag makaintindi kita sa proseso para sa online na ang mga banking, ang mga transactions, kaya nag-require ng mga OTP para sa mga online nga mga banking transactions. Kaya mo manigaling na require dahil sa may fuel subsidy program sa Department of Agriculture. Imbes ka maka-avail diri mga mangunguma, sunod na sila pabayin na lang natakaan kung sa proseso. Di ba bombolet? Sa manang naton sila mabasol kung nag-resort sila sa mga Indian nationals nga mga nagapautang, mga nagapaalili, mga naga-5-6, mga amo na bala. Kaya gusto nila hapos na lang gid. Ti kung ikaw isa ka mangunguma, ay mo nga na natapusan, kaya in fairness, sa muning kalabanan naton sila nga mga farmers, high school sila or dugay na sila nakagraduate, ibang dira elementary graduate, hindi naman sila kabasa Mayo, iwis nga magbasa patuso sa mga kadamo, mga purbas, mga pilirmahan to, hindi na lang sila kaya nga kalawig kakakomplikado sang proseso. Imbes ka mayarad na pondo ang ginatag ang gobyerno hindi na lang sila mag-avail. Kaya nga aso sa pagkabudlay, kagkalawig pa sa proseso. Siling nila to, especially sa mga rice farmers, ma-avail man ko tani loan, nag-proseso ko sang loan, why pa ko kaparado. Igo ni-aprobahan na nga kon loan, nagpa-tracer na ko na tapos na gani na donut ng uhot. Dito na lang ko syempre sa mga nagapaalili, di ba, mamoleds? Dito na lang ko sa nagapaalili. Maskan 200, magsakas ang 1,000, sige lang, batuan na lang yapon, kahit ini, mas barato na diri. I'm just hoping, kuya personally, I'm just hoping mas matagan sang dugang pagiging atensyon sang gobyerno ang sektor sang agrikultura. Kaluluwig sa mga miyembro sang agriculture sector, kay hindi sila bala matatapa, no? Hindi sila matagan sang atensyon sa ato na gobyerno nga lipod sa aton sining pag aton nga consciousness kumbaga. Kung ni sila subong pala nga tama na kamahal ang mga utanon, tama na kamahal sa mga agriculture products, mabakal na to, agricultural products ang bakal na to sa mga merkado. Basi maabot ang tiyempo nga badulaan na balaya sang paglaom ang mga Filipino nga mga farmers, and they will decide nga kung may duta man sila ginapanagyahan ang ilang i-cultivate nga duta, bisan hindi man lang nakabugusan gid sang kalaparon sang duta nila. Matanob sila, let's say, humay nga para lang gid sa konsumo sang pamilya nila. So, okay to yung konsumuhon sang pamilya nila, but kasi why na sang maabot ng mga agricultural products sa aton nga mga merkado. Kati masiling malang manadira ang pila ka mga mangunguma, ati kamahal na gid subong niya sang krudo, ati masabog lang kitaya sang sang paraya sa aton konsumuhon. Ti why na sila sang ipadalawat dira yang sobra sa konsumuhon nila, kay ang gintanom nila na pangutanga naman to ganin nila hustuhan na to sa konsumo nila. Ano pa beng ipadalawat nila kag mag-alabot sa ato na suniya nga mga merkado. Sige, 35 minutos sa Banwa ang nakaligada sa taknang kalas 9 sa aga. Kahapon sang aga, mayara sang na sapuan, ginapahayag biktima sang salvage or ining summary execution dira sa may syudad sang Himamaylan, pero taga-barangay Estefania ini. Although ang salvage meaning sinanti para nga salbaron ka kung is-save ka bala, no? However, sang tiyempo pila nakatinuweg ang mga nagliligad para sa mga nagasuffer sang summary execution, ang salvage na ang ginagamit. May biktima naman kin salvage na naman to. So, ini siya daw kwanagid siya inang accepted na gid bala ang ining termino ay ining gina-salvage. So, gin-salvage dira sa may syudad sang Himamaylan
sa kahapon sang kagahon ini o kahapon sang aga ini siya nakita. Kung malantawan na to ng ining litrato, nakabaklid ini siya, nakaputos ang iyang ulo. So baklid ang ining biktima, ginhigtan sang packing tape ang iyang sining mga kamot, and then ang iyang tiil. Ang presumption na tundre is basigin patay siya sa ibang nga lugar, kag dira lang niya ginbilin sa Barangay Agisan, syudad sang Himamaylat. Kaya ang biktima nga si Levi Ortega, siya ang pumuluyo gidya, naga-istar sa Purok Villamar, Barangay Estefania, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Ang placard kung nagbalik naman may mga placard na bala sa tupad sang bangkay, mayara sang placard naging butang sa kilid o kung sa tupad sa ning bangkay nga nagasiling Kap Makoy. Nasa iyo pala si Bebot Murillo at Boy Tapang. See you next time. By JJ. Amo ning nakasulat dara sa may placard. Ining si Kap Makoy, siya maning punong barangay dara sa may Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan, nga nagapadalagan bilang kongresista sa 5th Distrito. O kon sa may 5th District sang Negros Occidental. Pero subong ang nagagwa sa investigation sa ngaton nga mga kapolisan dira sa may Himamaylan City Police Station. Do kanami pa agi sa ning nagasulat no? Karami ba sang agi sa ning nagasulat sang placard nga nakita kapon dira sa tupad sang bangkay sining ni Levi Ortega. Adong latest investigation sa Himamaylan City Police Station, agilaban sining pagpaking-angot diri sa may Bacolod, ang Estefania Barangay, kuan siya gali Bacolod Police Station 4. Bacolod Police Station 4 headed by Police Major Richie Gohe adra sa may Bacolod Police Station 4 sang ini banwa ang nasapuan kati for sure meron na sang coordination na sa tunga dari sang Himamaylan City Police Station kag Police Station 4 dari sa may syudad sa Bacolod para nga malantaw banwa kung ano man gid bala ang mga nagaguluwa dara sa mga criminal records sining ni Levi Ortega. Kati kalabanan diri nga mga ginapang halid o kung ginapang wigit sa isa ka area nga way na sang kabuhi, it's either dira man sila ginpatay but laban-laban na diri, ginpatay sila sa ibang nga lugar and then dira sila ginbilin. Ginbilin lang sila dira sa area kung sa diin na sila na sapuan. Kag ini siya ang naangot amo gining kalabanan sa mga illegal nga droga. Illegal nga droga ang isa sa mga ginalantaw ginasama-sami sa ngaton nga mga otoridad. Amo ning isa sa mga ginatutukan na sang aton sining mga otoridad da banwa kay basta may kang tanan ni ganin sa illegal nga droga. Inang wagid sa matumod sa mga suspects, no? Wagid sa matumod ng mga suspects ang aton nga mga otoridad. Kahit ipilan na ka mga pinatay dari sa may syudad sa Bacolod and other parts of Negros Occidental nga siling, nagagwa sa ilang initial investigation, inisya yara sa drugs watch list, inisya na bypass na ninamon, inisya nagagwa nga pangalan niya na angot sa muni nga drug group, naanggot sa morning nga drug syndicate o kon mga iban pa dara nga basta anggot bala sa illegal drug trade. Why gid sang suspetsado ang mga kapulisan. Bisan pa gani mayroon sang footage nga makuha o kon may CCTV camera nga makakapture sang insidente, why gyapon sang may makuanagid bala ma-identify nga siya gid na yan nagpatay kay nga makasuksok ka lang yung face mask subong kabudlay na para sa mga witness nga i-describe sa mga kapulisan ta for the cartographic sketch. Or masuksok lang sila helmet, especially para sa mga riding in tandem, why na? Amo lang ng kasimple, amo lang ng kapos na gobra sang krimen. Anong pinakauling investigation sa Himamaylan City Police Station kag Bacolod Police Station 4, Bombo Carla May Defensor sa report. Come in. Yes, Labo Farling, napadayon ang investigasyon sa Himamaylan Police Station regarding ni sa nasakwan na patay sa may area sa Barangay Agisan, Abo Farling kagahapon.
So ini ang biktima ni si Levi Ortega nga ni Bongo Arlin. So kay Police Captain Romulo Gipilanggo Bongo Arlin at ipadayon na ila sining investigasyon no regarding sa pagpatay kay Levi bangod nga identity pa lang ang nakuha nila sa pamilya Bongo Arlin. So sa subong nga adlaw kung subong nga aga magapadulong ginulat nila kay tungod nga magapadulong dito ang pamilya ni mismo ni Levi Ortega at isa po rin makakuha magiging sila sang dugang pagiging impormasyon ni kay Levi Ortega Bomporlin. So regarding naman niya sa placard Bomporlin at mayara dito nga nakabutang nga si certain na Pap Makoy. So ini Bomporlin kinumpirmar ini ni Police Captain Romulo Gipilanggo Bomporlin nga amo ini ang isa ka barangay captain ni nga nagapadalagan congressman sa area sa Himamaylan City Bomporlin. So ini wala pa ini nila na Ano ganang ang ilang ngalan gid sina mo Carl? Bomporlin Ni Makoy. Anong given name niya gani sina? So Bomporlin na amo nang ginatag ni Police Captain Romulo Gipilanggo Bomporlin. Gipilanggo. Si Makoy Habilosa Bomporlin. Anong given name niya? Makoy Bomporlin. Makoy lang. Anong first name niya gid ya? Amo pa ni aton nga gid Bomporlin no kaya sa information ng Makoy ang aton sini nga nakuha kaga nagapadalagan ini siya dira sa area sa Himamaylan Bomporlin. Pero incumbent gani subong nga po ng barangay. Bomporlin amo pa na aton sini nga no kay wala pa ini nakapadulong ining si Kap Makoy sa area sa Himamaylan Bomporlin Police Station. Okay. So Bomporlin na mo na pag hindi kumpirmar nga siya ini kada Pwede posible ba na yung gamit-gamito lang yaso niya ang galan na Bombo Carl. Taga Kwan man siya taga Bacolod. Bisan makaboto pa ni hindi man niya makaboto si Ortega dra. Abogid gani Bombo early no. So amo ni subong ang ila sini nga investigahan kita Bomporlin kung paano ini nakalambot si Levi Ortega sa area sang Himamaylan Bomporlin kag nga amayara pagid sang placard nga nabutang sa iya sini nga tupad Bomporlin nga Kap Makoy yan dito. Yes Bomporlin. Sila nga dali Kap Makoy nasa iyo pala si Bebot Murillo at Boy Tapang. See you next time. Yes. Sino ni si Boy Tapang? Amo ni si Ortega? Amo na ang wala na na baluan na Bomporlin no kay hindi pagid matungod sa mga kapulisan kung sigugid ining tumod sa placard na Bomporlin amo pa nang ginahulat naton nga result o kon update sa mga kapulisan Bomporlin kung sino ni si Bebot Murillo pag ining si Boy Tapang Bomporlin kay si Bebot Murillo layo nga siya mag Levi Ortega kay Bebot Murillo amo gid ang iyang ngalan Bomo Carl. Si Boy Tapang pwede nga maging code name lang. Code name sang any male nga lain man iya balay nga ngalan gid nga tudtuon. Yes. So amo na Bomporlin no ang hulaton naton sa mga kapulisan kung ining si Boy Tapang ani nga nabutang sa placard amo ining si Levi Ortega. So hindi pa gid ma-confirm gid Bomporlin no ang regarding sa placard no o kung sino pag ini ang may gimuan sa biktima Bomporlin. So Bomporlin pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Romulo Gipilanggo. Bali sa ining adlaw makadtod yung iyang pamilya. Bali ang nag-identify ni siya ang iyang bata pero wala ko pa man kuha detalye sa iyang bata. Kaya balang sa investigador iyang bata ang nag-confirm. So paano ni nila kung sir nahibaluan sir? Bali nag-coordinate kami sa Station 4 dira sa Bacolod kag nagpabulig man kami post sa mga social media account nga kagaluyan man na kalabot sa iyang pamilya. Sir, ang address gini sir ni Levi, diin gid ni sir? Bali dira na siya sa sa Estepania. Okay, amo na ang address na ginatag sa bata niya. Oo. So sir, ano na subong sir ang inyong investigasyon sir regarding sa victim? So para identity pa lang sang victim ang nakuha naton, wala pa man naton sa background check. Base karon mag-abot ang iyang pamilya, maklaruhan pagid kita kung anong sitwasyon nila. Ang placard, nakabutang dito a certain Kap Makoy. Base sa investigasyon namon, ini siya si Kap Makoy, running for congressman sa 5th District. Wala pa namon na kung ano isa. Okay.
Tapos sa side ni Kapakoy, wala pa naman naman sa istorya. Kasi wala pa man sa kapalapit sa station. Di ining biktima, may kaangkanan, mandira kay Kap Makoy, sir. Possible. So, ining, confirm na ini, sir, nga ining si Kap Makoy, nga ni amo ni si ang kapadalagang congressman subong, sir. Oo, ma'am. Oo. Bakit naman ang mga tanong sa Barangay Agisan. Amugin man na ang pangalan ni Kapakoy. So, sir, salvage gid ini, sir. Oo, ma'am. Okay, punong barangay Anthony na siya mo Carl. Punong barangay Anthony, tawagin na sa niya dia Kap Makoy. Havelosa. Havelosa, oo. So, gapadalagan bilang independent candidate para sa pagkatiglawas sang 5th District of Negros Occidental sa Kamara. Yes, Bombo Arlene. So, nagkapadalagan din siya bilang congressman na Bombo Arlene. So, amo pa nino, ato siningay baloon kid sa kapulisan sa Himamaylan City Police Station, Bombo Arlene, kung nga abalara sa nakasulat no ang pangalan ni Kap Makoy, no? Certain Kap Makoy sa placard na Bombo Arlene. Kung sino ning duwa ka mga nasulat nga pangalan sa placard na Bombo Arlene. Amo gani ba na kay ang kalabanan na dara nga mga nagabilin sang placard balabo mo Carl kung may angot sa illegal nga droga. Subong pero nabi drug pusher ako no sa una gito bala nag-uso. Drug pusher ako, wag tularan or mga drug user ako, wag tularan mga muna bala. Subong may nadalahi gadring nga pangalan sang isa ka kandidato. Yes, amo gid gani Bombo Arlene may nakasulat gid no nga pangalan sang kandidato sa placard sang ini nga nasapuan nga biktima Bombo Arlene. Kung interpret naton mo ba Carl, nakasulat sa placard Kap Makoy na sayo pala si Bebot Morillo at Boy Tapang. See you next time. Diba siya napatay na ni or may ginaplando naman ni kay Bebot Morillo. Dason si Boy Tapang yun na ma-establish kung siya ni si Levy Ortega. And then, ang next target is Kap Makoy, Bombo Carl. See you next time. Abo gid gani Bombo Arlene kay may nakabutangan ti sang by JJ, meron nakabutang sa ibaw nga see you next time. So amo ni nga ton sini nga. Sino na si JJ nga ini? Yes, sino ni si diba? Yes, Bombo Arlene. So ang pandam nila si Bebot Morillo kag si Boy Tapang. It's either Tuludason. In Dason, ang next is si Kap Makoy mismo. Gani may Bombo Arlene kiti may see you next time, no? So amo ni nga to nga paghahulaton na sa investigasyon sa mga kapulisan na Bombo Arlene kung ano gid ni bala, no? Si ano gid bala ang kung diin ang kaangkanan si Bombo Arlene, no? Kung amo ning ginimo sa biktima Bombo Arlene na ginbacklead ini siya, inita ng kamot kagang tiil, butangan pa sang punit ang ulo, and then palibutan pa sang packing tape pa Bombo Arlene. Amo gani. So, ano nagagwadra sa investigation sang Police Station 4? Ano record sa ilan ni Ortega? Yes, Bombo Arlene, so nakigangot kita sa area sang Police Station 4 kay tiamo ni ang ginatag nga address sang bata niya nga sa area sa sang barangay Estefania naga-star Bombo Arlene. Susunod kay Police Major Richie Goke, Bombo Arlene na wala sang record ang Police Station 4 sa sining biktima no upon kay Levy Ortega. Kag ang ila sining information ti may ara lang sila nagikan sa barangay Bombo Arlene nga may reklamo no nga ginasakit nga iya sining asawa pero bulagay na ini sila Bombo Arlene ti may ara man sang kabataan ining si Levy Ortega Bombo Arlene. So muna aton information na nakuha kay Police Major Richie Goke Bombo Arlene. So Bombo Arlene pamatian nato na bayag gikan kay Police Major Richie Goke. Gin-verify ko na to kay nanawag tama na panawag. Pero according kay Kap, purok prutas, yan ano ka mandalagan. Pero i-verify lang to naman nanay sa purok chairman na pamangkot naman kung amon gitla area na orang sa mandalagan. Wala do according sa barangay to. Lag na uno sa asawa, according sa Prok Presidente sa Prok Prutas, tulag sa asawa, may duha na siya ka bata, tapos ang bata ay nang asubang daw ay nang gatinar sila balay. So hindi ko nakagwanta na ang
asawa mo nang gibulagan. Barangay do may ara guro kay nagtigo yan na asawa. Okay. So, ang kaso Yes, niya Abong is domestic violence. Yes, Abong Abong Carl. Berlin. So, ang record din niya ara sa area sa Police Station 3, Abong Berlin, no? Against violence against women, Abong Berlin. So, as area, amo ni Abong Berlin man ang iya sini nga asawa nga ginabayaan siya bangod nga ginasakit niya iya sini nga asawa, Abong Berlin. So, iba no, sa pagdili Abong Berlin, no? Sa gabi, basi mamalabot mo dira si punong barangay Havelosa, Anthony Cap Macoy Havelosa, sang barangay Agisan na Himamaylan, kay tinabutang ang iya dito nga pangalan na somehow this will serve as a threat sa iya, ha, Mamukarl? Yes, amo gid gani Abong Berlin, no? So, amo ni aton sini nga tinguan man nga malabot ini si Cap Macoy Abong Berlin kung kuan man aton sa sang iya sini nga mambal, no? Kung pati sa placard ara iya sini nga pangalan, Abong Berlin. Okay. Sige. Thank you, Ged, Mamukarl. Abong Berlin naman ang report gikan sa patrol ni si Bumbo Calamita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Madamong nga salamat kay Bomo Carla Maya Defensor. Tiguan ta na karon nga makuha na diri sang pahayag si punong barangay Anthony Bebot Macoy Havelosa, si Bebot niya sa kay Murillo ni gali. Si punong barangay Anthony Havelosa alias Cap Macoy dira sa may barangay Agisan, syudad sang Himabaylan. Subong siya ang nagapadalagan bilang independent ang candidate for representative sa 5th District sa Negros Occidental sa Kamara de Representantes. However, may mga pangalan na padre ng mga naulamid, abo ni si Bebot Murillo, and then si Boy Tapang, i-determine tapanin kung si Boy Tapang ay ni amo man siya ang ang ginpatay nga si Levi Ortega, pero somehow ining placard nagaserbe man nga pamahog para sa kaya Velosa ay nagasiling nga daan nga base siya man ang masunod kay siling sa nagpatay nga si JJ kuno base dari sa placard. See you next time para kay Cap Macoy. 7 minutos sa Banwa ang nabilin antay sa ngalas sa Diaz sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo dari sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Delegate lamang sa matudod nga numero 1. Updanay kita sa Lunes sa maman sa gyapon nga oras sa aton nga The Vote 2022 Countdown. 14 dias na lang gid Banwa. Duha na lang gid ka semana eleksyon na. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Daw ikaw ang gusto niya, Damon, ah. Hamak mo?
Ang Astra mismo ang nagapamilit nga magpabilin sa loyo mo. Apang paano kung isa lang ini kapag pakuno-kuno? Paano kung siya mismo ang mahalit sa imo? Hindi. Wala ko sang malain nga puhaton sa imo, Demon. Hindi ko ikaw mahimong halitan. Hindi, Demon. Kalawig na sang biyahe namon. Sa diin gid pala kami mapadulong man. Makita ko sa gwa. Madulom na. Apang madamo sang bituon sa kalangitan. Kag salamat. Salamat sa perpekto nga vision ko sa gabi nga ini. Kagkaina ko lang natulupangdan. Nga daw nag-triple ang kaatag sang kasanag sang akon panulok. Apang wala ko lang ginapasatom sa mga kaupod ko. Kag wala ako sang amo sina ang kinaiya, antes ako nadakpan sa mga kriminal. Kag kun ini, epekto sang pag-eksperimento sa mga slayers sa akon. Hindi ako sigurado. Kagluwasin na. Nahadlok ako sa nabatyagan ko nga kauhawa. Apang wala ko inaginabatyag sa to. Ano gid bala ang ginahimo sang kriminal sa akon? Magluwas sa pagkadula sang akon kinaiya. Ano pa gid ang nangin epekto sang mga pag-eksperimento nila sa akon? Bah, may nagapanawag sa cellphone mo. Matuon. Hello? Demon, Din na kamo. Anong kaimtangan ninyo? magpamati ka. May ihatag akong instruksyon sa imo. Alin sa aton mataas. Sige, tandaan ko ina. Bye. Ano kuno, Demon? Hindi na naton kinahanglan yung magpanago sa ginkaisahan nga lugar. Nakigangot na ang aton leader sa ibang nga grupo nga ari lang sa palibot sang syudad. Kag suno sa iya. Nagpadala sang pila ka mabaskog ng mga tinawang elders. Agud sugataon kag iskurtan ang ibang nga mga vampira nga nakaluwas gikan sa shelter zone sa pagsaylo sa ibang nga kuta. Nagapadulong ng iban sa kaiping nga syudad sa diin. Nahamtang ang isa ka grupo. Kaghanda nga batunon ang mga vampira nga mag-istar dito. Nga ang dako nga porsyento naghalin sa shelter zone. Kag suno kay Arlo, madamo ang napatay sa aton grupo. Ilabi na ang mga bag-o pa lang nga naging vampira. Bay, apang may iban man nga nabihag sa mga kriminal, ganigin bag-o niya ang meeting point nila. Kagano, Demon? Sa tion ko nga mabutang na naton sa safe nga lugar si Paula. Kinahanglan ko na nga makikita sa ila para maplanuhan kung paano maluwas ang mga nabihag naton ng mga kaupod. Ano ang buot mo, Silingon? Hindi siya gusto nga dalon sa among nga kuta si Paula? Oo, Sixto. Kag paano si Freya? Siya na kunong bala pagbalik niya nga hindi na maabtan si Paula.
Ari na kita sa hotel nga dayunan naton sa temporaryo. Makigatubang kita sa mga mortal nga matubang naton dre. Mahapos lang ina, Sixto. Panaso naton sa ila kaisipan ang presensya naton. Pananglit magduda sila sa aton. Damon, kinanglan ko nga magamit sang CR. Sixto, opti siya. No! Ikaw ang gusto ko nga magupod sa akon, Damon. Paula, magpamati ka sa akon. Ikaw ang gusto niya nga mag-upod sa iya. Ikaw na. Hindi ka man pagpagwaon sa CR. Kaya nagasuksok ka sa bayo sa babae bilang disguise. Ikaw na. Dasiga. Kibasi ko manimaho kita diri karon sa sulod sa salakyan kung maalangan siya. Hulag na. Kaya ginagutom na ako. Halin dire. Madiretso kita sa isa ka fast food dire. Ay, salamat. Makakaon na gid man kita sini ba? Paula, Karika. Uyatan ko ikaw, ha? Damon. Ang duha ka salakyan nga nagdulog sa unhan. Iya ina sa mga slayers. Delikado kita sini. Dali, magsulod ka mo ni Paula sa sulod, Sixto. Kag dito ka mo mag-agi sa employees exit, agud magpalagyo. Hindi. Ikaw ang mag-upod sa iya. Ako ang mapatalang sa ila. Lakat na. Mabalik ako sa aton salakyan. Makig-angot ako kay Damon. Pagis akong kaisipan. Damon, maghalong ka mo. Paminsara nga kaupod nato ng Astra. Hindi tama kay Nusinti pareho sa pagpati naton. Duda ako nga natutulan naman kita sang mga kriminal pareho sa natabo sa aton ginhalinan nga kuta. Gingamit ko ang akong kaabtik. Ganit nakalusot kami sa exit nga ginaagyan sa mga empleyado sa mga fast food. Hindi ko man gusto nga bayan si Sixto nga isanon nga makigbato sa mga kriminal. Abang mas prioridad kong kaluwasan ni Paula. Bisan pa nga nagasugod na ako sa pagduda sa iya. Gintawgan bala niya mga slayers sa nagsulod siya kaina sa CR. Ganimhapos kami nga natultulan sa mong. Pariyo man sa natabo sa shelter zone tungkol sa tracking device nga ginbutang sa lawas niya. Amo na ginbala ko sinikabuang nga nagpati ako sa pagtraidor niya sa amon. Malayo na kami sa ginhalinan namon nga kalanaan. Diri, mabantay ako sa taxi diri. Masakay kami. Si Damon. Kaina pa siya nga wala huluhambal. Ni wala man lang gani siya nagatulog sa akon. Do kadalom sang ginapaminsar niya. Nalimta niya nga may kaupod siya. Siguro nabalakas siya sa mga kaupod niya nga nabihag sa mga kriminal. Sigurado nga nabalaka man siya kay Sixto. Nga isahanon nga nagaatubang sa mga slayers para lang nga maluwas ako. Ay, kinakonsensya ako. Kag hindi ako makahibalo kung paano ko mapahagan-hagan ang ginabatsyag niya. Ay, Damon.
Wala siya makabati. Chino? Ba? Anong siling mo? Anong panawag mo sa akon? Ha? Aragay! Hindi. Kaugod sa pag-uyat niya sa braso ko. Ano ba lang? Shit! Gusto ko si Arlo. Ispiya kagin matuod sa mga Slayers! Wala ko makasugod sa imo sa akong codename sa Silver Zone. Sikreto ina sa amon. Kaya paano mo yun naibalan, ha? Paano? Ha? Aragay! Kinayugyug niya nga baga ko. Kinasakitan ako, Demon! Gusto gid ang mga kaupod ko. Ngod ka nga gintugyan sa amon para masugid mo sa ina kung di na nga mong puta. Damyo! No! Hindi matuod na, Demon! Tungod sa imo! Halos katunga sa mga kaupod namon sa shelter agit pamatay sa mga kriminal. Isa ka ka-espiya! No! Hindi matuod na! Hindi ako espiya, Demon! Nagtulog sa amon ang taxi driver. Meg, wala yun isang problema. Mag-concentrate ka lang sa pagmaniho mo. Asawa ko siya. Kuna mo sina ipatag sa akon. Kung nyagin pabayaan ka nga mabuhi sa mga Slayers. Kung wala na ang amay mo, ano pang pulos mo sa ila? Hapaw la? Magluwas sa paggamit sa koneksyon mo kay Freya para makasulod sa grupo. Kag traidoran mo kami tanan? Palihog! Magpumati ka, Demon! Hindi ako espiya! Pagkatapos ang ginhimo nila sa pamilya ko, sa akon, ginapaminsar mo gihapon, nabuligan ko sila. Kinahanglan makumbinsi mo ako dayon, babae. Tungkol kung hindi, hindi ako mangilin sa pagbalik sa imo sa ila. Piece by piece. Chino? Hindi ako magtawgas sina! Sorry. Hindi nila ako espiya. Kag wala ako makahibalo. Kung nga ang nasundan nila kita, wala ko sila ginbuligan. Kung mo sina, paano mo naibala ng code name ko? Ha? Kung wala na ginsugid sa mga Slayers sa imo, paano? Nakahibalo sila sa akong background. Amo man kay Sixto. Tugod ba isa ka soldado nga nadakpan sa to? Kag tugod gin-torture nila siya. Ginsugid niya ang bahin sa amon. Pila ka tuig na ang nakaligad. Paano ko pala sabtun man? Paano ko akuon sa iya? Paano ko isiling sa iya? Nga siya mismo ang nagsugid sa akon. 5 ka tuig nang nakaligad. Si Paula. Makita mo kakadalom sing iya ginapaminsar. Sa piyak siyang paginual sa mga tao diri sa sulod siyang amusement tent. Samtang nagalantaw sa isa ka babae nga ra sa tunga. Pero hindi na magahulag tungod sa katambok sang lawas niya. Ari kami diri. Tungod makigitaan kong isa sang amon kaliwat. Nga amon magatudlo sa amon sa malason namon niya kuta nga katuan. Sa luyag ko kag sa hindi, kinanglan nga dalon ko siya. Kung matuod nga espiya siya sa mga Slayers, kinanglan hibaluon namon ina pagi sa iya. Hibaluon namon ang ilang mga plano. Kaya kung hindi man siya espiya, hindi ko man siya gyapon mahimong pabayaan nga nagahisanon lang. Tungod ako ang sukto ni Freya. Kaya basi kung sunugon niya ako nga buhi. Ba? Naghibi si Paula? Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan.
Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon gatag para mati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagininaghanin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Silva. My best friend siyang inago lang naton kay Ace. Likom kay Ace, madugay na nga maginatago nga baratyagon si Silva sa iya. Gani amo na lang ang kasubo nga ginbatyag sini sa makahibalo nga mapakasal sa Ace sa iban nga babayi. Diri sa bahin magasugod ang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. As my life goes on, I know I will love someone new. On, kalaslon ka na?
San o? Sa June siguro. Kay balo ka, gusto ni Pearl nga mangin June bride eh. Oh my. Gusto ko na lang nga mapatay subong mismo. Ati, congratulations ko na mo. I'm happy for you. Salamat. Ikaw gid ang una ko nga ginsugiran nga mapakasal na ako eh. I'm so flattered, BFF. At least, ako dayon ang una mo nga gintawgan. Ay, kinahanglan ko na nga magtawag sa punerarya para ipapick up ang bangkay ko. Siyempre naman. Kay ikaw man lang ginakabi ko nga suod ko nga abyan nga babayi eh. Abyan nga babayi? Lord, kuha na lang kuha. Oo, ti. Saan ka mo mamalayi? Nagaplano ako nga magkanto sa balay nila ni Pearl next week. Makitaay kita ha? Magimi kita. Sure. Inaman lang gali. Good. Sige ha. May briefing pa kami sa grupo ko eh. Manawag na lang o galing ako sa imo. Okay. Bye. Ay, hindi ako makibalusong buhaton ko. Feeling ko, dugin bungguan ako sang 10-wheeler truck. Ha? Ano? Nga napinsaran mo man nga mag-abroad, Chay. Sa naibalaan ko, wala kaya sang handom nga mag-ubra sa gwa. Sang una subong niya lain na. Sigurado ako nga may mabugat gid nga rason. Si Ace bala? Ay, kalaslo na siya, Layla. Oh, ha? Oh my God! Paano mo nahibalaan? Saan ko no? Nagsugulanon bala ka mo? Sa diin bala siya subong? Nagtawag siya sa akon kagabi. Kaginbalita nga mapakasal na siya. Ari bala siya diri? Ato pa siya sa Cebu. Pero sa banason na sila nga si Mana mamalayi. Ginhagad pa gani niya ako nga mag-gimik. Gimik? Ote, kaya mo? Siyempre hindi Basi kung malipong na lang ko sa atubang niya. Kung magkita ay kami, mas makahuluya. So, tungod lang nga mapakasal siya, nagdesisyon ka na nga mag-abroad? Ano pang buhaton ko diri? I mean, sa sobrang kasakit na batsyagan ko, kinahanglan ko na gidya nga magpalayo. Hindi ako gusto nga makita sang pamilya ko nga depressed ako tungod lang sa isa ka lalaki. Ay, kay ikaw man abi mo. Sa tanan nga lalaki sa kalibutan. Sa soldado ka pa iya naluyag. Gani ara, kundi nag-crying lady ka? Nga ahaw. Sang saan ulang bala pwede nga matudloan ang kasing-kasing? Kun amo, padayunon mo gid gali ang paglakat sa abroad? Oo, Layla. Dayunon ko gida. Ma-abroad gida kuya. Kadasig lang magligad sang panahon. Kag makaligad ang 2 ka tuig, nakabalik ako diri sa Pilipinas. Kag matambong ako sa kasal sang utod sang amiga ko sa abroad. Kag sa kampo sang military pahiwaton. Ay, kung wala lang ako nahuya kay Daisy, hindi gid ako magtambong.
Apang hindi ako mahimo nga magbalibad. Tunsod ko siya nga abyan sa abroad. Ay, mahimos na ako ka maglakat. Kibasibil akong malate ako. Kag ako pang mangin center of attraction. Di na pala si Daisy man. Silva? Oy, salamat. Ari na siya. Ay, salamat kay nakita ko ikaw, Daisy. Kadamo nga daan sang tawo. Ay, kay ambot sa palaman nun sa magulang ko nga ina ah. Dogin imbitar niyang tanang soldado. Buang mo eh. Hindi man siguro magsumula ngayang banas na mo ni Asteria. Ah, sige daya. Dali lang. Kantuan ko anay si Manang. Okay. Ay, masugod ng kasal sa hindi madugay. Silva? Ba? May nagatawag sa ngalan ko. Balikton ko. My God! Si Ace? Ace? Diyos ko, hinali lang ang naglingin ng ulo ko. Manguyat ako sa likod ng pulungkuan. Ba? Okay ka lang? Alalayan ko ikaw nga makapungko. Pasensya ka na ha. Jet lag lang ini Saan ka lang nagabot? Kahapon lang. Kamusta ka na? Kaseryoso sang dagway niya. Okay lang ako Nag-abroad ako. Kagamo palang nakapauli. Nakita ko nga nalingaw kang dito. Jutayan ko lang ikaw nga wala makilala. Oh? Ay, wala ba nagbagong itsura ko Paano nga hindi mo ako makilala? Nagdugang na gid ang kataho mo. Siguro madamo ka na sang ginpahibit, no? Sinong upod mo? Abyan ko si Daisy. Silva? Daisy? Siya si Jester. Siya ang inasiling ko sa imo nga mangin partner mo subong. Hi. Nice meeting you, Silva. Si Ace gali abyan ko. Kilalahi ka mo nga duwa ni Silva, sir? Madugay na kami nga kilalahay. Nga sir ang panawag mo sa iya, Jester? Upper class ko siya. Ahead si sir sa akon sang 3 ka tuig. Ikaw galing mangin partner ni Silva? Gin-request lang ako sang pakisa ko, sir. That's good. At least, may maasikaso kay Silva. Sige Mabalik na ako sa mga kaupod ko. Silva, see you around. Sure. Paano ka mo nakilalahay? Abyan ko siya. Sadto pa. Okay na si Sir Ace. Maayos siya opisyal. Nakaupod ko na sa Mindanao. Among bala? Husto ka. Maayos siya nga tawo. Liga pa maipay na ang wedding coordinator. Masugon ang seremonya.
Wala ko na makita si Ace. Wala na siya nagkadto diri sa reception. Siguro, kinahanglan pa niya nga pagkikitaan si Pearl. Ari naman. Ginasakitan naman ako. Ay, hindi ah. Ari ako sa Pinas agad magbakasyon. Hindi agad ba tiyagon liwat ang pilas nga tugas ang likom kung nga balat tiyagon sadto. Ano? Nagkita ay ka mo? Oo, Lay. Grabe man kung maglahog ang kapalaran ba? Si Ace ang gusto mo nga likawan sa pagpauli mo diri. Pero siya pagaling una mo nga nakita. Amo gani. Himali ko man nga matambong manggari sa kasal sang utod ni Daisy. Siyempre, mataas ang probability nga magkilalahay sila sang napamana sang utod ni Daisy. Kay pareho sila nga ara sa military mo. Ginapamansar ko man nga mahimo nga kilalahay sila. Amo gani nga nita niya ako mangkadto eh. Ugaling nagapamilit gid si Daisy. Ay ho kali. Aringin tugon mga blouse kag makeup oh. Ay wow! Thank you gid amiga ha. Pero anay ka bala? Mabalik kita kay Ace. Abi ko anay kung dito na siya na destino sa Mindanao. Abi ko man gani eh. Pero obviously, diri na siya na destino sa aton. Siguro, para makaangkon siya sang oras sa iya pamilya. Wala mo bala siya ginpamangkot? Kung kamusta na si Pearl? Wala. Kay wala gid man kami nagkasugulanon sang maayo eh. Feeling ko pati siya. Do nasawahan man sang sitwasyon. Oy. Amiga, basi kung maghibi-hibi ka naman ha. Oy, hindi na kuya gusto nga masugpunan pang paglalaw mo nga 4 ka tuig nang nakaligad ha. Tama na nga daw telenovela ang kabuhi mo. Tama na nga drama girl. Hindi na Hindi na ako maglalaw no. Ang maayo pa. Makadto kita sa mall Malantaw kita sa Tagalog movies. Kay miss ko nang maglantaw sina. Mayo pa. Tadali na. Wala man ako sang ginapaabot nga bisita. Sino pa na nagapanuktok ngayon niya? Buksan ko na lang gani Hi. Uy, si Jester? Ay, paano ka nakaibalo kung di na ako nag-a-star? Ginatag ni Daisy ang address mo. Gapos mo nang ganit pagkitao, no? Ay, amo bala. Dali. Magdayon ka Salamat kita. Dali ka. Magpungko ka Salamat, Liwat. Mapungko man ako Kamusta ka nagali? Nakapamasyar ka man? Wala lang. Napensaran ko lang nga duawon ka. Wala man kita makasigilanon sa maayos ang kasal eh. Kadamo abis ang tao.
Base kon gin-request ka ni Daisy, nga kadtuan mo ako diri. Aba wala. Kabubuton ko gid ang magkanto diri. Nga Gusto ko lang makigabyan sa imo. Kung okay lang. Kung pagpakigabyan lang, wala sang problema. Salamat kita. Kag bilang panugod sa aton nga pag-abyanay, gusto ko ikaw nga agdahon sa isa ka dinner, boss. Dinner? Mhm. Sa diin? Sa isa rin ka paborito ko nga karanan. Manamit ang pagkaon nila dito. Pwede man nga sugatan ko ikadari mga 6 siguro, para mga 7 dito na kita. Sige. Excited na ako makatilaw sa ginasiling mo nga manamit nila nga pagkaon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a life sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang
pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphone